Kabombo nga antes pa man, wala na kay balo si Lola Aurora nga ang nagwapuhan niya nga nagpangayaw sa ilang nga basketball player. Ahay, amo na tong isa sa mga lalaking nagsulod sa ila balay. Mga kabombo, kag nakapangawat gid man pero jutay kay nabulabog wala na dayon. Very interesting kind of a true story, mga kabombo. Padala man kamo sa inyo si mga true to life stories agon nga makuha naton sa leksyon kay inspirasyon, maka-entertain no sa aton si mga pinalangga nga mga kabombo samtang nga naga pulo pamati kita diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang. The lighter side of DYWB Bombo Radio Bacolod's programs. Philippine Standard Time, 14 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Magabuya ako anan sa pila ka mga panumdom. Magabalik ang ato si palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gid lamang sini. Mapa-birthday celebration, wedding receptions, to town fiestas, makita gid ang lechon baboy. Kung Christmas, sa may mga ang lechon with its shiny reddish brown skin on top of the table, ginafiestahan sa bilog na pamilya. Family members, relatives, and friends would troop over and start getting their bits or pieces. Syempre, ginauna ang tuman ka crispy nga panit. Ini ang ginaserbe with a thick liver sauce or a soy sauce and vinegar dip. Ang leftovers ni, syempre, ginahimo naman nga lechon paksiw. Amo ina nga extended ang Pasko bangod sa madamo nga mga pagkaon kaangay isang mga leftover foods. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman home bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw
adlaw nga tanan agud nga makaangkon ang aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan. Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas. Sa takna ang alas 2, pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Hanggang kailan mo sasaktan? Grabe no, ang aton sini nga mga background music, mga kabombong, aton sini iya nga mga instrumental songs, produkto man ina sang Bombo Music Festival. Mga kabombong, ginapabugal tagi. Antes kita magbasa sang continuation sang life story ni Nanay Aurora, 74 years old, sang Ilog Negros Occidental, sa mga Ilognons. Good afternoon sa inyo, no? Ang inyo si kasi Manwa si Nanay Aurora nagpadala sa iya sini nga kasaysayan. Hindi lamang kasaysayan nga simple, baw puno pa ya sang aksyon, sang thrill, no? Pertikag sa subongyaran kita sa rom-com, romance comedy, romance ng galia, no? Sa kasaysayan ni Nanay Aurora. But before that, ari anay home. Sa aton sini kahapon lamang Today in History. Kabahin sa aton siniyang pagpanumbalik liwat, no? Kung kaisa mambal kita nga, how I wish that I could turn back the time. Hindi pwede, kaya pwede lang natin mabalik, mapanumbalikan ang aton si nagliligad, ang aton siya past, pinaagi sa pelikula, di ba? Damo na kita mga pelikula nga, ang ilas nga setting, may isa nga nagbalik dito sa mga nagliligad na, nga mga tinuig, mga kabombo. Pero diriya sa aton siya pagpangabuhi sa siningang kalibutan, hindi pwede, mga kabombo, no? Pero pwede man, kaangay man sa mga pelikulang ginihimo, iniya, daw kalabanan, mga fiction, mga kabombo. Diriya sa aton si kahapon lamang Today in History, matutuod ng mga kasaysayan sa mga nagliligad naton, no? Kung basahon naton sa pila ka mga pinanid sa maragta sa aton siniyang kalibutan kag Pilipinas. Kung may dalag ko mga kabombo, ti aton ina ginapanumbalikan. For your information, FYI, sa aton siniyang mga bagong henerasyon. O nga ma-appreciate nila ang aton siniyang kung ano ka madinuagon, kag kung ano ka mapuslanon, mapuslanon, very colorful, kag helpful mga kabombo, no? Agod nga ma-appreciate naton kung ano man iya ang inagyan sa aton siniyang tagsa kapusod, no? Kaga nagyan sa aton sa kalibutan. Di kahapon, gindulong naton sa inyo mga kabombo, ang pag-celebrate sa World AIDS Day. No, importante gid na. Tagsa ka entrada sang bulan sa Disyembre, World AIDS Day gid na. Dako ina nga selebrasyon for the 2 years na nakaligan nga ti virtual subong ti may mga face-to-face celebration na mga kabombo. That was yesterday, December 1, no, ang World AIDS Day. Very serious kind of celebration, mga kabombo, nga ginapanawagan gid sa buang ang pagbinuligay sang bugos nga kalibutan. Kay ti antes pa man yan nagrenabuab ka nagduging ining pandemic nga ni sang COVID-19,
ang AIDS kag ang HIV AIDS nangin ano na iya nangin una na iya nagpandemic kasang uli di na matamat man kag asa subong yan nangin problema ina mga kabombo. Base sa statistics aging pagwa sa World Health Organization, madamo kita sa gyapon sa mga kauturan na naga-suffer sang HIV hasta nang nga mag-eventually it will turn into AIDS na mga kabombo nga amo gid ang makamamatay sa tanan, no? So, yesterday World AIDS Day, so subong kahapon seryoso, subong ari ay ho. Igaano ko sa inyo, no? Ilabinigin sa mga pamatanon, I'm sure sa mga bago, sa mga anuman, mga may edad na, makakilala sini. Let's go this time mga kabombo sa World Entertainment, no? Mag-aulo-unwind kita sa makadali, pero tutuod niya nga istorya, tutod nga kahapon lamang mga kabombo sa patag sang entertainment sa bugos ng kalibutan. Sa mga bagong henerasyon, hello, I'm sure nga makarelate kag paborito gid ninyo ini. Kay subong adlaw sa kaangay nga petsa subong adlaw Disyembre 2, subong nga adlaw ginakabig nga importanteng adlaw. Sa inyo sini nga paborito nga before no giningadlan ini siya sang bataon pa siya kag bag-o lang siya nagsugod bilang Princess of Pop. Kumayara kita sang King of Pop, the late Michael Jackson, si MJ. Kaya kita sa ginatuwag Princess of Pop nga si Britney Spears nga amo ang nag-influence sang revival sang teen pop sa tong late 1990s kag early 2000s mga kabombo. At least no may baluan naton sa liwat kung ano ang humble beginning ni Britney Spears. So iya sini nga kahapon lamang matudtod nga kahapon lamang kasaysayan man sa iya sini iya nga pagkatawo, no? Kay sa kaangay nga petsa subong nga adlaw mga kabombo, no? Disyembre 2 sadtong tuig, no? Kung sa diin siya ang mga kabombo ang ginbunag, no, sa sini nga kalibutan, no, sa aton sini nga kahapon lamang today in history. Sa kaangay nga petsa subong adlaw Disyembre 2, no, sa tuig 1981. Magulang nga gidi ako gali di ini kay Britney ho. Ako iti mga 69 ako yan bunag bumbo Michael. Si Britney 80s gali, no, 1981. Si Britney Jean Spears sa matuod sa Spears sa matuod sini nga ngalan kag kompleto nga ngalan. Birthday gali subong ni Britney Spears mga kabombo, no? December 2 kay nabunag siya sang 1981, no, sa iya sini iya nga nangin dutang natawhan mga kabombo, no? Ang dutang natawhan ni Britney Spears sa Macomb, Mississippi, no, sa estado sang Mississippi sa Estados Unidos, mga kabombo kag ang iya sini iya nga mga ginikanan amo sanday Jamie Spears kag Lynn Spears mga kabombo. Ang kasaysayan ni Britney Spears ka very very heartwarming man. Kay ini siya mga kabombo ang nabunag sadtong December 2 of 1981, no, kung aton isipon ti 41 katuig na ang nakaligal. Ikadua ini siya nga bata sa mag-asawa nga James or Jamie Parnell Spears and Lynn Irene Bridges. Ang iya sinigali nga maternal grandmother amo si Lillian Portel, isa ka English nga isa iniiya ka English nga nabunag sa London. Kag ang iya sini isa man ka maternal great-great-grandfathers ang Maltese, no? Amo nang rason ko nga adaw kay pinasahi sang itsura ni Britney Spears kay ti kun iusuyo na iya sini nga origin sa bahin sa iya sini mga lolo kag lola, no? Combination ini sa mga English people kag taga Malta man iya sini isa sa mga great-great-grandfathers
mga kabombo. Di kay bangod kay second child ini siya sa mag-ululutod, ay sa mga utod sanday Brian James Spears kag Jamie Lynn Spears, isa man kasikat no, nangin sikat man mga kabombo sa world of entertainment. Di nabunag ini siya mga kabombo sa Mississippi no, sa ginakabig ning lugar ni nga Bible Belt mga kabombo no, ang Mississippi kay diri iya mga conservative evangelical Protestantism ang partikular nga makusog nga relihiyon diri mga kabombo nga naga-influence sa mga pumuluyo. That is why gin-baptize ining si Britney Spears sa Southern Baptist mga kabombo. Isa ini siya ka Baptist kag nagakanta ini siya sa bilang bata pa ni siya ano na niyang sininga tingog kay kanami-nami siya sininga tingog. Isa ina siya ka church choir soloist mga kabombo, no? Kag sang nag-adult na siya, nag-eskwela siya sa classes sang teachings balang ginakabig Kabbalist teachings, no? So sang August 5 of 2021, ginano siya ini ni Britney Spears nga nagpa-convert na siya sa Catholicism, no? From Baptist to Catholicism. Amo ning rason ko nga angati ang iya siniiya nga nangin mga pagdesisyon sa kabuhi, ti nagbag-uman kay very conservative aya si maginikanan, no? She has a very good voice, pero ti hindi gusto aya si maginikanan nga kuntani nga ti mag-amo ni siya. Although nga okay gid magkanta, pero sang ulihiti daw na ano siya bala, nalikop siya sa ginatuwag, nahubog siya sa ginatuwag bala nga pagkasikat niya ang fame and power and money mga kabombo. Rason man nga ti sang ulihi daw naging controversial ang kabuhi, ang paglakat sang kabuhi ni Britney Spears mga kabombo. Pero sa gihapon hindi mapana sa iya sinidako nga kontribusyon sa patag sang musika, no? Isa ini siya na makabig nga very famous nga American singer kag nami man ni siya magsulat, mag-compose, no? Just like pwede gini siya kung just like for example si Britney Spears diri sa aton, o siguro dugay na niya nag-entra sa aton sini nga Bombo Music Festival because she knows how to compose and she knows how to sing, no? At the same time, dancer pa ini siya, nami ni siya magsaot. Mga kabombo, ti dumduman tagid ang isa niya, ang duha sa isa niya ka ginpa uso, ginpa famous nga bahanon, ti amo ni Baby hit me one more time, kag oops, I did it again. Diba no? Ang mga bahanon ni Britney Spears, duha sa mga nangin greatest hits niya nga bahanon, ang Baby hit me one more time and oops, I did it again. Kuha Bombo Michael. Tuyo-tuyo mo si Bombo Michael. Doon si Britney Spears man kuha, no? So amo na siya ang duha sa mga nangin famous, no, nga ambahanon ni Britney Spears mga kabombo, no? Ti sa iya sini nga dako nga kontribusyon sa patag sang musika. That is why amo ini siya ang kay ang genre niya pop, just like the late Michael Jackson, no? Ang genre sa iya sini iyang mga musika pop. Amo ning rason ko nga agin refer siya before as Princess of Pop. And she is credited with influencing the revival of the teen pop during the late 1990s and early 2000s mga kabombo. No? Sang tarong pa ang iya siniiya nga pagpangabuhi kag naka-focus siya sa iya siniiya nga career bilang isa ka singer, dancer, and composer mga kabombo. Pagkatapos niya sa pag-appear sa stage production kag television series, damo ni siya nga ginintrahan nga mga production na numbers and of course ang iya siniiya nga stage productions and television series mga kabombo. Si Britney Spears ang una gid iniya nga naghatag sa iya sang exposure sa patag sang pag-record no sa mga matahom nga ambahanon sa nagpirma ini siya sa Jive Records atong 1997 at the age of 15, no? Imagine, nanging choir soloist siya sa ila sinisimbahan bilang Baptist dito sa ila sang gamay pa siya. Nami na ni siya magkanta
no sa ila sini nga simbahan. Sang ulihi ti sa iya sini iya nga career bilang singer no sa Hollywood. Kagamo ni ang iya sini nga first signing sa contract sa Jive Records sa 1997 at the age of 15. Ang iya sini nga una nga duha ka mga studio albums amo ni ang Baby One More Time, Hit Me Baby One More Time sa 1999 kag ang Oops, I Did It Again sang 2000 kag amo ini ang among the best-selling albums of all time mga kabombo nga nahimo ni Britney bilang best-selling teenage artist of all time at the same time, no? Sang primero pa lang niya siniya nga career ya sa pagtimbuok sa iya siniya career mga kabombo, tarong pang iya siniya career. Grabe ni ang iya siniya nga nanging kontribusyon mga kabombo, no? Bilang best-selling teenage artist of all time, no? Kag iya siniya first week sales over 1.3 million na copies. Sang Oops, I Did It Again ya nga album mga kabombo kag amo ini ang record no para sa ginakabig fastest selling album sa isa ka female artist sa maragtas no sa sining entertainment world sa bahin sa music industry mga kabombo dito sa Estados Unidos. Sa sulod sang 15 ka tuig no na dominar ini ni Britney Spears no bilang amo niyang fastest selling album sa isa ka female mga kabombo dito sa Estados Unidos sa sulod gid sang 15 years. Kag si Britney Spears ang nag-adopt sang ulit syempre nag-mature naman siya, more mature and provocative style no daw naging sexy man sa mga kunusuyo naton ang career sang aton siniiyang nga mga famous nga mga singers and artists. Sa bisan diin lang, una-una pa 3 times, right, no? Sa ulihiti, mga na nila, kahit nag-edad sila, may mga pa sexy and everything sa mga actresses naton amo man na. So amo ni, sa ulihi, nangin more mature ka provocative style na ang ginapakita, ginaportray niya sa nga mga next albums kaangay sang Britney sa 2001, at ang In the Zone sa 2003, kag kung sa diin ini siya ang nangin starring sa 2002 nga film Crossroads. I saw this. It's very interesting kag kanami ni sa iya sini nga pelikula nga Crossroads mga kabombo, no? Si Britney Spears nangin executive producer man sa iya sini ikalima nga studio album nga ginatiguluhan Blackout sa tung 2007. Kag refer ini ang iya sini iya nga Blackout nga album referred to as her best work ever, no? Best work ever. Following a series of highly publicized personal problems. Dili na naamat-amat ang mga problema ni Britney Spears sa iya sini iya nga love life, no? Sa uli kitin man naman na siya sa iya sini nga married life. Sa relationship sa iya sini nga mga ginikanan mismo. Sa uli dako gid ang nanging controversial ini ang iya sini nga nanging relationship. Iya sini nga mga parents, no? Nga ti sadto sila gid niya nagauyat no sa kay Britney Spears as ang iya sini parents amo ang iya sini nga mga managers. Pero sa uli nanging problemado ini mga kabombo, no? Nanging highly publicized ang iya sini nga personal problems ang pag-promote sa iya sini nga album nanging limited and Spears was involuntarily placed in a conservatorship. Amo ni ang dako ni nga issue ang conservatorship. No sa uliti ginhatag naman gani sa iya, no? Since then, ang iya sini gin-release nga chart-topping albums ang Circus sa tung 2008, ang Femme Fatale sa tung 2011, kag sang uli nangin most successful era of singles in the US charts ini mga kabombo. Ang sini nga pinakaulihi nga mga ginhimo nga mga albums mga kabombo. Britney Spears embarked on a 4-year concert residency. Ang Britney Piece of Me, Planet Hollywood Resort and Casino in Las Vegas, agud nga ma-promote Free Britney movement
Agsang 2001, 2021 sa nakaligan nga tuig mga kabombo, diri man mismo no ginpalupok sa Bombo Radyo sa entertainment scene no sa aton siniiyang nga entertainment diri nga ginhatag nga mga balita. Una diri nabatian sa nagligan na tuig ang conservatorship niya gin-terminate pagkatapos sa sini nga public testimony no kung sa diin akusar niya ang iya sining management team kagaya sining family bilang ang iya sining pag-akusar gin-abuse siya mga kabombo no. She accused her management team and family of abuse. Grabe no. Ang iniing ginakabig man nga pop icon nga si Britney Spears ati kadamo gid sa iya siniiya nga mga nabaligya no. Over 100 million records worldwide. Kalakip na diri ang iya sini nga 70 million records mga kabombo no sa Estados Unidos alone, making her one of the world's best-selling music artists. Grabe si Britney Spears no. Isusubong daw nagapanumbalik siya, nakapamana na ini siya hasta nakaangkon siya sa mga kabataan sa kay Featherline. Kaangay man niya ti amo man ini ang nangin sikat man mga kabombo no sa iya siniiya nga mga nangin bana ni Britney Spears hasta nga ti nagkaanak siya mga kabombo. 1992 hasta subong ti nangin aktibo na maliwat si Britney Spears. Ang sini nga mga nangin bana una-una si Jason Allen Alexander no. Pilala niya ka binula niya nag-divorce ini sila mga kabombo no sang 2004 ayan sini nga first husband daw ano lang niya daw spur of the moment pakasal sila dayon ni Jason Allen Alexander sa 2004 no tapos nag-divorce sila. Ang next nga husband si Kevin Federline no sa tung 2004 sila nagpakasal ka nagdugay-dugay ini sila no sa 2007 sila nag-divorce mga kabombo kag amo ni ang iya sini duha ka mga kabataan sa iya sining second husband nga si Kevin Federline no ang famous man no nga artist man no dito sa may Estados Unidos sa bugos na kalibutan si Kay Fed bala no American former backup dancer ni Britney Spears mga kabombo nga nangin iya sini second husband kamayara sila sa duha ka mga kabataan. Kag syempre pa mga kabombo nagpakasal pag ni si Britney Spears just this year no kung sa diin nangin controversial man kay ti may mga issue nga hindi gusto mag-attend na yan si mga kabataan etc ya family tipo nagpakasal siya sa iya sini nga third husband sa karon nga si Sam Asghari. Ti makita naton sa iya sini nga social media no sa TikTok, sa iya sini nga Instagram. Ti amo niyo in love naman si Britney Spears no. Very sexy subong si Britney Spears. Ayan sini nga Iranian American model, actor kag fitness trainer nga si Sam Asghari. Ayan sini nga third husband. Damo sa mga awards nga nabato ni Britney Spears mga kabombo no. Ang iya sini nga awards grabe gid no. Kag gin-induct na ini siya sa gani sa Hollywood Walk of Fame at the age of 21, making her the youngest artist in the recording industry to be awarded a star. Mga kabombo. Isusubong adlaw birthday ni Britney Spears. She is now 41 years old. No? She is celebrating her 41st birthday subong nga adlaw. Ang ginakabig Princess of Pop or Pop Princess Britney Spears. Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Ario, it's time naman na. Antes kita magbasa sang kasaysayan ni Nanay Aurora, yari anay mga kabombo, it's time para sa aton sini nga afternoon delight. Aton sini na look forward to see and to hear that beautiful music. Ang aton sini iyang one of a kind nga ginhimo sa Bombo Radio Philippines nga video since nga ti naggrabe na subong aton sini nga Bombo na Christmas countdown. We have only now 23 days to go before Christmas. Timing gid ni samtang nag-countdown kita to proliferate ang aton si pagpalapnag sang positive spirit of Christmas. Yan mga kabombong aton sini iyang one of a kind video
sang Bombo Radio Philippines with a very heartwarming nga Tagalog song, mga kabombo, ang O Pasko Na. Together, let's hear this and let's watch this. Nung tayo bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal.
sa radyo Bombo. Number 1! Wow, ka-heartwarming mga kabombo, no? Nagaka-LSS man ka mo, last song syndrome, no? Bombo Macy, nagaka-LSS man ka mo, Bombo Cherry, no? Kanami, no? Bombo Michael, no? Katahong gid, pati si Bombo Lito, gani kayo yuhum-yuhum, ano? That spirit of Christmas lain gidya, pinasahi, no? Dili sa Bombo Radio Philippines, no? May ara kami ya. Amuning amon sila share sa inyo pamaskong handog music, kag ini ang pagpasalamat manamon sa inyo nga upod sa aton si panuwagan nga magpadala sa inyo sa mga videos and photographs nga sa mga Christmas nga hindi ninyo malipatan. Ti ginatugyan man na namon o ginahalad ina namon sa inyo kay ti ara man dira ang inyo sini nga magipadalaman nga mga videos sa mga Christmases ninyo nga hindi nyo gin malipatan. Very special. So gapasalamat man kami sa inyo, no. This is our family together upod man sa family sang Bombo Radio Philippines nung aton siniiyang one of a kind, no, nga video presentation that reflects the values of every Filipino all over the world and how Christmas is uniquely celebrated by Filipinos who bring and share the Filipino tradition to every corner of the world they go. So amo nang rason kung nga may ara makita sa Christmas around the world plus New Year around the world, no? Kaya mo na siya mga kabombong aton sining pamaskong handog music. Ang O Pasko Na gin-perform na de Melvin and Amabel Castro, no? Kaka-LSS ko, O Pasko Na, O Pasko Na, O anong saya, ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal, ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko, lahat ay batiin na maligayang Pasko. Hindi pwede nga iban lang ang aton sining nga iga-greet, kundi tanan kamo. So, from our Bombo family to yours, advance Merry Christmas! 23 dias na lamang nabilin, kag magainop danay na makita sa adlaw sang Paskwa. Yari na mga kabombo ang aton siniiyang continuation sa pagbasa ng kasaysayan ni Nanay Aurora, no? Si Nanay Au, Lola Au, sang Ilog, 74 years old, together with with her husband, no, nga si Ezekiel, mga kabombo. Yari na ang aton siniiyang sulat sa sininga hapon ang continuation sa true to life story ni Lola Aurora. Nga una-una nangin suspense thriller, no, kagrabe ang aton sininga daw kubak-kubang dughanta. Labi na gisang-gisaka ang ila sini nga balay, apat sila sa sulod sang balay, Tres Maria sila nga mga mag-ululutod, balo ng ila sini nga iloy, ti apat sila wala na sang lalaki sa ila sini iya nga panimalay. Bangod kay ti may ara-ara ang ginikanan sadto ni Nanay Aurora, no, kag may tiyangge sila ti daw nangin anugid sang mga malain nga elemento, mga kabombo, no? So dito na kita sang may ginhiwat, no, nga liga, basketball league sa ila sini iya nga barangay, sa ila sini lugar dira sa may ilog, no, masadya ang amo nga adlaw, no? Kag ang basketball gid amo to ang gilantaw, no, sang magpakaisa kay damo mga nagbisita sa lugar, damo nagpamiesta, kalakip na ang mga cousins ni Lola Aurora that time. So, nagkadto sila, si Lola Aurora, wala gidhilig maglantaw sina, pro napilitan siya, naglantaw siya sang basketball. It's because ang una nga game sa tunga sa ila sini nga basketball team sa ila sini nga lugar nga ginporma, kag batok sa mga nagpangayaw nga mga basketball teams sa naglain-lain man nga mga sudaran kag kabanuhanan diri sa probinsya sa Negros Occidental, mga kabombo. Ti didto na do nakilig man ang nagapaidaron pa lang sadto nga 39 anyos si Nanay Aurora. Nakilig man siya kay may nagwapuhan siya nga isa ka basketball player sa nagpangayaw, no, nga grupo sa ila siniiyang lugar sang naghiwat sila sang fiesta.
Hasta na lang ati nagaulikid ya si Nanay Aurora mo, no? Sa iya sininga Iloy nga ti masako ang ila sininga Tiangge, amo nang rason kung nga aman nga ti nagpuli siya. Isa sadto ka ka panahon sa amo na nga adlaw, uy didto baya nagkaon ang grupo sa mga basketbolero sa ila siniya nga Tiangge nga may ti palamahawan man at the same time. Didto nakit-anay sila, no, sang amo na ini karon ang iya sininga nanginbana si Sir Ezekiel. Bangod kay si Lola Aurora kung sa ano pa daw huluyaon, no? Ay sa edad nga 39 anyos daw medyo laun-launo na siya. Pero may ara siya sa isa ka suno pa sa iya sinigagin na hambal diri. May ara siya sang love story man, no? May ara siya sang inagihan sa patag sa pagigugma ngati wala nagmadlagon rason man ngati daw wala na siya sang gana pa. No nga maghatag sa iya sini nga chance to love again, mga kabombo. Amo na nga ginasunlog siya sa iya sini Iloy ngati laun-launo na siya. Ginaduso siya sa iya sini Iloy pagkatapos to nga ginsaka sa mga kawatan na ila sini balay kati wala lalaki, impapuli lang gani ang manghod nga utod sa ila sini nagtaliwan nga amay. Agud lamang nga may matawo sa ila may maupod sa ila nga lalaki, no, ang iya sini nga tiyo nga laon, ti amo na ginatulod siya nga ti magpamana ka na, Inday Aurora, suno pa sa nanay niya, magpamana ka na, agud nga may tao man diri sa balay, diri na lang kamo estaro, lang tuwa bala kay apat lang kita diri lunsay mga babae. Tiya mo to, Miss Ja, sang time nga nagakaon-kaon to mga basketball players, nagambal si nanay niya, ikaw to gwaho, ikaw to amuma, ikaw to entertain. Pero si Nanay Aurora, hindi na huya. Siling gintulok siya gani ni nanay niya nga daw kahikay balati siya niya ako lang diri maka-share, ako lang diri iya maduhol kung anong ila sini nga order. Tiya mo to huya-huya, pero ti syempre may ara nga ti makitaan siya da sagwa. Dili naman makitaan, nadumduman ko lang kahapon naging correct ako. Ari naman na malipat naman ko ho. Karon dugay-dugay si Ma'am Zoraida Nieves Falorina kay si Vergara, Casas Vergara Padilla aton si Bombo News and Bombo International News Correspondent sa Hong Kong nga maga-share si sini nga Christmas celebration dito sa Hong Kong, mga kabombo. Magahambal naman di sa akon nga nato gani love, okay. Nadumduman ko na love to look, ashamed to talk. Tido amuna. Nagpalamulagid si Nanay Aurora ang sini nga guya kag ti syempre uya-uya gid siya sini nga guya nagpalamula kay nauya siya kay gatulok-tulok sa iya. Ining na-crush siya, naging kiligan niya sa nagalantaw sila sa basketball. Ang ining nga basketball player kay hagay katulog sa iya with a very smiling eyes. Ti duging kulbaan kag daw nahuya si Nanay Aurora. No? Ti diri nakita mga kabombo, no? Kag sa pagpadayon sa kasaysayan ni Nanay Aurora, sa iya sini pagsiling, Dear Miss Jazz. Miss Jazz, samakon mo nga naga-blush ako. Nagapalanginit ang guya ko sa kahuya ko kay dugay-dugay ako nga ginatulok sa akon sini nga nanamian man to nga basketball player nga nangayaw sa amon sini nga lugar. Hagay siya sa pulupasiplat sa akon kag kanami sa iya sini nga mata kay ka smiling eyes gid, Miss Jazz. Medyo hindi man masiling nga ti amo na ang aton sini nga ACS Manufacturing Corporation. Okay, dali lang get, no? Nagpasayod lang ko to, no? Tiya mo na, Miss Jazz, ang time nga nagatulok-tulok siya sa akon, no? Ti syempre, galalain man ko, daw kilig man ako, Miss Jazz. Di ko amo man ni siya ang nanamian ko nga basketball player kaina sa nagahampang sila kay kasagad gid sa iya, Miss Jazz. Aya sini pang idaron, hindi man sa nang kami, Miss Jazz, daw tubo-tubo man kami, mga mid-30s naman siya. Kang silingkod, ti amo niyang pang idaron, may nobya na ni. Pero sa pagtulok-tulok niya sa akon, singkod, kasi may nobya ni kag puluhampangan niya ko siniti. Siyempre, gapagwapa-gwapa man ko, Miss Jazz, Pero nahuya ko.
Sa uli, sa naglakat na sila, ang akon sini nga iloy, ba ang iloy ko ni Kuter man ni. Sa naglakat na sila, Miss Jazz, ang akon sini iloy, gintawag niya ko, Inday aw, dali balaanay diri, no? Sining sa iloy ko, may luyag nga magpangilala sa imo. Nagpabilin, Miss Jazz, ang amo nga lalaki. Kag dito, ginpakilala kami sa akon si iloy, siling niya, by the way, good afternoon, ako gali si Ezekiel. Na isa sa mga naghampang sa isa ka banwa nga malapit man sa may banwa sang ilog kung sa diin ini sila ang tubo or native ni Nanay Aurora. Dito, Miss Jazz, nagkamusta siya sa akon, ara imo nga dogin pala mugnaw ang akon siya kamot, kagindastan sang pagpalanginit. Sang dito na, sang napitay na kami, kang nagpakilala siya, ang akon siya nga iloy, bo grabe man, gayuhum-yuhum man. Dito ko gid, Miss Jazz, nagtampad gid sa akon, ang iya siniiya nga, tuman ka, tahom nga smiling eyes, Miss Jazz. Ara balang iya sinimata, balaya, bisan wala gakadlaw, daw nagakadlaw. How much more ako nagakadlaw siya, Miss Jazz? Grabe na gid, ka-cute-cute gid sa iya siniiya nga mga mata. Dito, Miss Jazz, nagsugod ang amon sini nga pagkilalahay, nagpakilala siya nga siya si Ezekiel. Ay, insakto gid ko galit, Miss Jazz, aya siniiya nga edad, amugid sa akon. No, magulang na siya sa akon, isa ka tuig, 40 anyos na abi subong sa amot nga panahon si Ezekiel. Kag sa subong ti 74 na ko ang bana ko, nangin bana ko siya, nangin 75 na subong si Ezekiel. Miss Jazz, ang nangin bana ko na sa uli. Amo nang rason ko nga angati wala untat na to kay why man problema baya sa akon sing iloy, kay daw siya gid ang nagatulod sa akon nga mamana nako. Ti kundi, Miss Jazz, sa masami na to, nga sang time nga ti, sa tutod lang naging champion to yung amo nga basketball team mo sa amo sini nga lugar, sang nag-ara na sa finals, Miss Jazz. Ti naperde to ya ang team, no, sang nagpangayaw to, nga isa sa mga naghampang amo si Ezekiel. Pero natapos ng amo si nga fiesta, natapos ng tanan, sadya ang tanan, damo sa mga may nagpangilala, damo man sa mga maging pangkilala man abi, sabahin sa mga nagpangayaw to nga mga basketball players sa among lugar. Di kundi amo na to, natapos na. Di sang ulihi, Miss Just, nakibot kami. Kay may nagkadto sa amon nga lugar, nagpanuktok sa balay. Isa sa to ka hapon, Sabado to, Miss Jazz, may nagpanuktok na kibot ko. Sa gate pa lang, ang amon siniiya nga ido na amot to gyapon niya, Miss Jazz, sa ido namon. Pero sa ulihi, Miss Jazz, napatay gini ang amon sini nga ido to nga dogin balagi pakaon sang mga kawatan to the time. Nga gipakaon nga natulugan. Sa ulihi, Miss Jazz, sa tudtod lang, amo manigyapon ang ido. Kaya wala to siya na anong ido namon sa amon siniiya nga gate. Sa wala, kung magsampot ka sa amon siniiya gate, sa amon balay. Oy, pagkadto to, Miss Jazz, sang akon siniiya nga, may nagtagbalay, nga ti, ako ang ginapangita. Ang ido namon, Miss Jazz, grabe, gidyang iya siniya pagtaghol. Di siling namon, amugin man ang ido namon mo, kay ang amon sining ido ya, once gani nga stranger ka, no, grabe ginang taghol niya. Pero kung masami ka da galabay, no, lang sa, wilik-wilik lang na sa, nagagurob-ngurob, pero wala gina siya grabe, wala na siya grabe nga pagtaghol. Pero ato yung time, once nga, pirmi ka da sa amon nga lugar, ato yung time is just, grabe gidyang iya siniiya nga, pagtaghol nga daw, grabe gibla nga daw, kilala niya ang amo nga lalaki nga nagpagita sa akon kag nagdala sang bulak kag may bit-bit man nga pagkaon. Miss Jazz, isiling namon kay ti syempre laka lang na di siya, si Ezekiel amo nagtampad sa akon. Nagpamasya sa akon kag nagpangaluyag. Wala na durog gamo nagpaano dahil sa iya sininga feeling sa ako. Pero sang ara na kami sa sulod, Miss Jazz, kay siyempre ginwelcome ko siya, ara siya sagwa, ginhadlukan siya sang amon sininga ido. Daw makitaan ko bala, Miss Jazz, nga daw may kahadlok gid sa itsura ni Ezekiel, nga ti smiling eyes siya. Pero daw nagpangibabaw ang iya sininga kahadlok. Tiyan mo to gani nga gin saway kong amon sininga ido, nga ti maghipos na, kay ti siya nga daan niya,
pangayaw mo ti may rason nga ti taghulon gi siya sang ido namon. Pero konpermi ka dati ano man lang na ang amon sing ido daw medyo buot-buoton man. Pero ti amo to ya samtang nga are kami sa sulod nga gaistorya ti lipay nga akon sa Iloy siya gid ang nagapreparar sa amon siniiya nga palamahawon. Hasta yara kami sa sulod mes ja sa ido namon grabe gid iya sini nga pagtaghol. Doon na tingala kami gani nga grabe gid ang pagtaghol ya. Hasta na lang nga nagpauli ining si Ezekiel kay ti sini mapauli na sa hapon na. Pero ang taghol sa amon sini ido mes ja wala gid untat. Natingala lang gid kami nga wala untat ay sa pagtaghol. Pero sa uli wala naman ang to, wala naman nagtaghol ang amon sing ido, may nagalabay lang ti maano lang na siya kaga mangurob-ngurob pero ti kung kilala ka na niya, wala naman siya nagataghol. Wala man naman na namon to yagin bali mes Jasi. Hasta na lang ati nangaluyagid si Ezekiel sa akon, kag hasta na lang nga sa malipot nga pulong mes Jas gin sabat ako ni Ezekiel. Ano ang next nga move? Ano ang natabo? Kag nga ang nga nabukaran naman ining sa liwat ang grabe nga pagtaghol sa ido. Sang san-o baloan ni Nanay Aurora nga isa to si Ezekiel sa mga nagkadto ka nagsulod sa ilabalay. Pero aton may twist na da mga kabombo no ining si Ezekiel. Lantawon ta kung siya gid man to sa apat nga mga nagsulod sa balay ni Nanay Aurora ka plano gid nga mangawat nakasulod na gani pero nabulabog. Pero may isa didto sa gwa nga nangin lookout nila kag sa pulupunta may tricycle na ginsakyan nila getaway vehicle nila. Rason man nga wala gid sila iya. Sa tutuod lang mes Jas suno pa sa kay Nanay Aurora wala gid to nakilala ang mga suspetsado nga to nga nagsulod sa ila balay. Paano na hibaluan ni Nanay Aurora nga isa ini siya gali sa mga nagsulod sa ila balay kag san o ano ang dalagan sa ila sini nga relasyon sa pagkabalo ni Nanay Aurora nga nag-ako siya no sa totoo lang nag-ako ining si Ezekiel sa ulihi no sa ila si pag-istoryahanay buwas sa last part sang kasaysay ni Nanay Aurora aton inatapuson mga kabombo kay wala rin kita sa panahon. It's already 10 o'clock in the afternoon or 10 minutes pagkatapos nga nakatangko kita sa tak na alas 3, no? 10 minutos na kalipas sa tak na alas 3, mag-say bye-bye na kita. Tomorrow, the last part of the true to life story of Nanay Aurora, 74 years old, sang Ilog. Aton inaigadulong sa inyo mga kabombo. It's a date. Wala kita sa panahon, padala man kamo sa inyo si makasaysay ni email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, in small letters, email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Before I say bye-bye, yari anay aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of sa aton sining mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. Ang aton siniiyang Bible verse sa sining hapon. This is taken from the book of Romans, chapter 10, verse 9. Dala nagasiling sa New International Version or NIV version sa Holy Scripture sa Ginoo. Grabe ano sang mensahe, klaro, simple, klaro, pero amo lang niya ang aton sining himuon. Bilang kita nga mga sumulunod kag tumuluo sang Dios. In order for us to be saved, mga kabombo sa ulihi, kon magyara na kita sa ginatawag balang pag-judge sa aton sa second judgment. Sa diri pa lang nga mensahe, hindi na kita magkadlok sa ginatawag balang naton nga second judgment kay kapos ng gid ang pamaagi sa Dios nga kita ang masalbar. Rason man ko nga ang ipadala niya iya si bugto nga anak sa tagsa ka 25th of December ginadumdum na naton, gina-commemorate naton. Kaya sini pagkaridi sa kalibutan nga amo na siyang aton sini nga Lord and Savior nga si Jesucristo. So Romans 10:9 dira nagahambal, if you declare with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart
that God raised him from the dead, you will be saved. Ang duwa di ka senaryo, it's Christmas, and then sa aton siniiya nga Holy Week, mga kabombo. Ginadumdum naman naton ang kamatayon kapag kayab sang Diyos diri sa kalibutan, mga kabombo. No? If you declare with your mouth Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. Romans 10:9. Amo lang gina ka simple, mga kabombo, hindi na marikot kay gin tapos na naiya sang Dios nga amay pinaagi sa pagpadala sa iya bugto nga anak ka si Jesus for us to be saved. Declaring in our mouth that Jesus is Lord and from our heart, no, we believe no nagatuo kita kadagapati nga siyang aton siniiya nga Ginoo kag manluluwas. Nga nagkayab siya sa kalibutan sa mga patay, nagkayab siya and He reigns forevermore. That is why we have a very good and bright future. Salbar na kita yung mga kabombo. It's because of that one particular night sa December 25 nga dumdum naton ang pagkaridiri sa aton si mahal nga Ginoo kag manluluwas nga si Jesus. Advance Merry Christmas! Wala kita sa panahon, ini sa gyapon ninyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Ang Pinoy style spaghetti top with hot dogs and cheese. Special man nga ginanda ni nanay para sa Christmas. Kada Pinoy makashare gid sa ila spaghetti memories. Ang Red Sauce Pinoy Style Spaghetti ang matulatamis, made of tomato sauce and banana ketchup. Kaupod ang iban pa nga mga ingredients kangay sang ground pork or beef, minced garlic and onions, and sometimes diced carrots, milk, and others. And the toppings, hot dogs and grated cheese. Yummy! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
Isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal. Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas sa takda alas 3 hapon. Antes kita magpadayon, no? Magpawati sa matahom naton nga mga drama, mga kabombo. Yari anay ho ang mas matahom pagido nga panghatag naton temprano pa nga regalo, no? Disyembre 2 pala kita pero aton sini mga regalo yaw ginapanghatag naton nga mga papremyo sa aton nagaparehan nga 1-2 panalo promo part 21 sang Bombo Radio kag Star FM mga kabombo ko sa din nagadangat sa 6 milyones ka pesos nga worth sang kasyahan aton sini nga panghatag sa inyo mga kabombo with 1 million pesos nga grand prize naton mga kabombo. No, prepara na kamo, agud kamo ang magmangin milyonaryo. Padala sa madamong entries kay isa diri sa nagpadala sa madamong entries. Amoy ning aton sini nga second winner for today. Sa aton sini nga daily draw, ikaduwa nga winner naton ang aton sini second winner gin lawag kaina ni Bombo Daniel Lecciones without much ado. Yara sa aton sini nga linya, no, si Bombo si dali di mga kabombo dali lang gid no sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalawati. Okay, si Bombo Cherry Grace Santillan ara sa aton sa Studio B together with our winner si Anisita Fihidero. Bombo Cherry with our winner, take it away. Just live kita diri subong sa Studio B kag kaupod na naton ang ikaduwa nga tigdaog naton sa Day 5 sang 1-2 Panalo Part 21 Bombo Jazz. So kaupod naton diri subong siya Ma'am Anisita Fehedero sang Block 3 Pahanukoy, Bacolod City, Bombo Jazz. So ini ang iyang proof of purchase is Nescafe. So yari na diri sa atubang naman Bombo Jazz ang 1,000 pesos worth of prizes. Okay na.
500 pesos cash prize kag 500 worth of gift pack Bombo Jazz. So kaupod nato diri subong si Ma'am Anacita. Mama yung hapon kamusta subong ma'am? Okay naman, maayong hapon sa inyo. So ma'am, paano mo nabalaan nga ikaw ang nagdaog subong adlaw? Nabatian lang ako sa utod ko. Ang utod ko nakabati sa paglawag kagina. So ano pa gid ang iban mga proof of purchase nga ginhulog sa mga boxes naton ma'am? Nang urukan kag Nescafe cream wine. Anong pangalabuyan mo ma'am? Nang maski lang da. Medyo general. May bana ka na ma'am? Oo. May ara na. Anong obras ang bana mo ya ma'am? Bisol sa Linding. May bata? Pinakabilog yung bata ma'am? Isa lang. Bali, isa lang gid kabilog. So ready ka na ma'am? Okay. So Bombo Jazz, na ipaghatagon na natin ang premyo kay Ma'am Anacita. So una hatag 100 pesos. Ikaw na mo! 200 pesos. Ikaw na! 300 pesos. Ikaw na! 400 pesos. 500 pesos. Bote, mainit-init yun nga 500 pesos sa kamot ni Ma'am Anacita Bombo Jazz. Kagari pa yun 500 pesos worth of gift pack. So ma'am, anong mambal mo sa Bombo Radio Bacolod nga kag Star FM kay ikaw ang nagdaog sa 1-2 Panalo Part 21? Madamo gid nga salamat sa promo 1-2 Panalo Part 21 at sa Bombo Radio sa Star FM. Madamo gid nga salamat. So ma'am, mag-invite sa mga tigpalamatiin naton kag para sila naman ang magadaog sa rason nga papremyo. Kamo da nga pamati, ma-intra man kamo pa, basi kamo naman sunod ang magdalaog. Basta Radio? Basta Radio Bombo, number 1. Number 1. So, Bombo Jazz natin nabatunan na ni Ma'am Anacita ang iyang mga papremyo, Bombo Jazz. Bombo Jazz, live diri sa Studio B ni si Bombo Cherry Grace Antillan para sa Pambansa Radio ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Cherry Grace sa Santillan, mga kabombo. Live and direct ka sa ato sa Studio B. Tiara na bato na sa ato sining winner si Ma'am Anacita Federos ang Block 3 sa may Panukoy, Bacolod City. Aya sini iyang premyo, mga kabombo, bilang aton si second winner for the 5th day sa aton sini iya nga paghiwat sang 1-2 Panalo Part 21 promos ng Bombo Radio ka Star FM, mga kabombo. Gali nagapak lang una nga hatag, no? Grabe, no? Ang pagka-enthusiasmo bala naton, especially sa kay Bombo Cherry. Nagayo man si Bombo Michael. Una nga hatag, gamo na diyang aton siniya nga pag-award ja kay ti perti ka init nga daan, no? Mga kabombo sa aton si premyo kag without wala iniya sang hocus pocus, mga kabombo. Kay ara ang aton sini nga FDA representative nga naga-supervise ng aton siniya nga pag-draw, mga kabombo. Padala na kamo sa madamang entries. For the more entries you send, the more chances of winning and the more chances to become a millionaire. So prepara na kamo, mga kabombo, sa masunod naton nga drama ang tuyang Emetanya katapos gilamang sining mga pila ka mga pahanumdom. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot.
Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahumpagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahum na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848
2008. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898,
wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita kag drama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Una lang to sa suba ha, kay mailis lang ko di.
Ate, sige Hindi lang ko yaman ko ba kay bason ko lang nga kung bayo. Oo Sunod ka dayon, Samson, ha? Oo Ato na. Kadasig maglakat sang unano nga to, hay. Madali-dali ko ba, diri Wala makaibalong unano nga to. Nga hindi ko ya maluyag nga makita niya nga nagauba ako. Kay may katol ko ya sa buli. Wow! Dali ka, Samson! Kanami isang tubig! Kabugnaw! Oo, ara na! Tagaliog lang ni Unano ang tubig. Bot silingon, tagatuhod ko lang. Gusto na nga palaliguan. Matamba-tamba lang ko Nagdala ka lugod? Oh, aso! Kadamo di ba to? Madala pa ko lugod? Malumpat na ko Kadalom! Kadalom! Tabang Unano! Hindi ko makaibalo maglangoy! Hindi ko makaibalo maglangoy? Nga wala ka magsilinga kadalom sa tubig! Wala ka man namangkot! Nagatungtong ko yan sa mataas nga bato. Tamba-tamba lang, Samson. Pariyo bala sang ido. Saging gutom gid ko sang lakat ba? Ang may pamakadto ko sa kusina. Basi may baho pa tong nabili ni Matan. Wala ka sang uya. Ba? Si Matan ni na. Kag daw may ginaakigan siya? Katamaran si mo. Uy. Wala ka sa niya mo. Kundi lakat lang. Kagbabang chicks. Hasta maghapon. Kaon lang ang bisyo mo. Akig si Matan? Sino ginakigan niya man? Kung gutomon ka, matindog ka lang sa imo'y ligdaan. Ka magtuki isang pagkaon sa lamisa. Hindi ka mapuslan, bisan malakob na lang ilaga. Ayos to. Kay mangita na lang ko sa iba niya ko rin. Ang tingog sang kuring daw nasubuan man ba? Wala ka na ako sang kinanglan si mo. Hoy, Matan! Nano na? Makaluluoy man ang kuring? Ay, chutagoy. Maluoy man. Kita yang makaluluoy. Kag nga man? Ginobo sa ilagait ang aton brief. Kag samtang ginait sa ilaga ang aton brief. Ginalan, tao lang sang kuring. Tinga nga wala ka magsiling dayon? Kung tani ako ang nagpalaya sa iya? Orle, kayo hagin ha.
Doa bala ka botilya nga whiskey ang pusta ko sa imo. Ladies and gentlemen, in this corner, Orly Sungi. Maano mong sing mo na? And the blue corner, ang ginatawag sa iban nga, The Funniser. Ano nga na ko? Uy, ikaw gali si Ungi. Sa akon raw to ka lang hasta. Masik mo hindi ka malamutan minuton hakon. Aring imo, ha? Ang aring manamalos ko ay. Ari man ang akon, ha? Ari pagido, ha? Ako naman, ari manamalos ko ay. Agay. Ako naman masumbag si mo. Balos-balos ang taya, sis. Mapasilong lang anay ako diri sa may kahoy. Do medyo madulom ng palibot sang kahoy nga ini. Ay, diri lang ko mapasilong Para nga daw hindi lang mabalaan. Man, ang panit ko. Kagang kolor sang kahoy. Daw amo-amo man. Ay, matulog-tulog anay ako sang makadali Bah, may babae kag lalaki. Nagasuhot sa madabo nga hilamon. Ay, abaw! Do sa may maayo sila nga himuon, haw? Kung hindi ako magsala, palipas ni sila sang kaumol sa tagsa-tagsa. Oy, dili na lang kita. Oo, diri lang kita. Hindi na kita diri makita. Pagusto kita diri. Amo matuod? O sige na, ipagwa na. Uy, daw sa hindi naging makahulat ang babaye. Oo, ari na. Buksan ko ng zipper ko. Wow! Kadako-dako, gali pa. Ay, abaw! Kaswerte sa imo, day. Oh, sige na. Isulod na sa baba mo. Ha? Ay. Basi kun madunlan ko. Ay, paisti-isti pa. Ako, gusto ko na. Uy, naglinong. Ay, abaw! Kanamit-namit ba? Ugaling! Kadamos
duga? Ay, kung hindi ako magsala, maputi ang duga. Aragoy! Uy, naigo ako sang pakaw sang mais. Ay, nga ginaboy mong pakaw sang mais, haw? Nga ginaboy mong ginakaon mo, haw? Ti ano, Gid? Wala naman to. Unod. Ay, ang mayo pa. Malakat na kita ah. Nabusog na ako sang isa ka bilog. Te, hambal ko gid mo. Nga hindi ka maginulsol sang mais lakon. Ay, ang puta! Mga buwisit! Naisahan nila ako. Wala na ako may nakuha nga kayuhan. Nahabuyan pa ako sang pakaw sang mais. Pa mga animal, gid! Mahalin na lang gani ko dire. Ang maayo pa. Mapuli na lang ako. Kag ilibod ko na lang ang akon. Utan! Samson? Nano kay Mel? Do ka subo sa imo, haw? Ginbasted ko ni Corazon. Ikaw ginbasted? Oo. Hindi siya kunusakon. At ano kung hindi siya, haw? Hindi man lang siyang babae, ah. Kung hindi man siya sa imo, tsansingin na lang, ah. Tsansingan? Sa ano nga pagi, Samson? Amo nay, magpakuno-kuno ka nga maluyagon ka sa bata. Oh, anong labot sa bata? Dako eh. Anay ka, maluyagon bala si Corazon sa bata? Oo Permi na niya ginakugos ang hinablos siya. Maayo ko na mo. Kung magkugos ka ni siya sa hinablos siya, magpalapit ka, kaguguson ang bata. Pagkuha mo sang bata, dala ko mo sang dughan niya. Aha, kumusol kong lugan niya. Oo. Di ba siya kigan niya ko? Ay, diskarte mo na lang na sa rason. Dapat ang rason mo, among makapapati siya nga nasalapay mo lang, kag wala mo ginungod. Nakahatilaw ka sina Samson now? Ay, sus. Oo eh. Amo na nga akong sikrito. Kag sa imo ko lang naging sugid. Do sa gago gabi mo. Kita mo ko? Wala ko yagyapon ng asawa. Kay okay lang na iya. Basta sundan lang ang ginsiling ko ah. Bata lang ibalibad. Kay piho. Madamo kasang chicks nga matyansingan. Buti sige, mapauli na ko. Kay gutom na ko. Ay, matuod ang ginambal sa ako ni Samson. Ati ko na mo, sundon ko siya. Paayo kay Ari ka na ika. Ay gaaman migadura. Kaina bala? Sang isahanon palang ako diri? Ang lalaki nga ina bala ho? Wala sang pahuway ang tulok niya sa akon. Interesado sa kaayo sa akon. Kung sa bagay, hindi man makatilingala, kay ti, matahuman ako kag sexy.
kasi nagatulog sa akon. Di siguro, nakita yung pag-abot ko eh. Ha? Nga Kilalahay ka mo nga duha? Oo. Bana ko na, si Kulapo na. Hasta na lang sila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang fruit salad, anuman nga pamaagi sang pagluto. Importante, sa tion sang Christmas, may dessert nga salad. Makita mo ang containers sang buko pandan, fruit salad o kon buko salad sa refrigerator o kon freezer. Subong pa lang makita na ang dalagko nga mga fruit cocktail sa mga supermarkets. Ang salad nga matamis, very colorful, perfect gid bilang dessert during Christmas celebrations. Inihimo sa canned fruit cocktail, cream, and condensed milk. I-mix ka lang tanan kag i-chill, okay na. O kung hindi gani, agod mangin extra special pagidini, butangan sang cherries, more nata de coco or cheese, pasas, kag iban pa nga mga prutas. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pass field. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan.
Provincial Jail. Makig-upod kita sa ina pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ina kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namon nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa atong panatuntunan Provincial Jail. Bahin sang nagligad. Nakabugtaw ako sa akon katulugon, sa tuman nga kakibot. Tungod tuman katunog, sang pagpatukar sang kasiningan na naisuset. Gani akig ako nga ginkantuan ini, kaginhambalan. Pagkaaga sina, nagdesisyon ako nga hindi magpauli, upod sa bana ko. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Ay nag-ano-ano kay imo iya. Babagutok-gutok ka di sa balay sang bata mo? Hipos puldo ah! Kinahanglan ma-establisar ko ana ang sitwasyon sang akon mga apo diri. Buhu! Doon nagsaka kitang dugo ko kagabi. Ay, nagpangaway ka naman? Mayo kay imo ya? Kay wala ka makabugtaw sa katunog sang pagpatukar sang agi sa piha ka balay? Man, daw mantika ka patunugon? Kung sa tubag sa balay, may traidura nga putot. Sa kilid naman sa balay, may agi nga iskandalusa. Ano? Amo nang natabo kagabi? O, day. Dawagin ko ba gani ko? Kay si mama, grabing kaakig niya. Mayroong gani kayo kaayo mo lang sa agi ba nga nagpatukar? Digin pahinay yaman dayon. Pagkatapos, nagpangayo mo sa pasensya. Amo gali. Kung amo sina, wala man sang problema eh. Amo man gani ga. Pero ginakabalakaan ko lang, posible ko lang nagihambal sa kaingod daton diri. Kaya ginsulo namon sa kagabi mo. Hindi Hindi man na sila maakig Natural lang mareklamo si mama. Kay ti, nadisturbo gid ang pagpatukar niya mo. Pero hindi siya magdumot sa aton diri. Gabaguhan lang kita diri Pagkatapos, nagareklamo na. Don't worry ga. Hindi na sila magpaminsar sang amo sina. Kagdulaay na sa pensar mo Kay wala na sang kaso. Oh, ari ka na? Abi ko mapabilin ka pa dito. Nainit ako. Wala mamati sa akon si Suset. Nga ahaw, ano naman ang ginmandar mo sa anak mong himuon niya? Hindi na niya mandar. Nagapangabay lang ako nga masaylo sila sa ilistaran. Kay hindi ko na namian ang ginsayluhan nila nga balay. Ikaw lang yang wala na namian. Siya iyan na namian. Gani pabahiin na walang bata mo. Pabahiin siya sa pangabuhi niya.
Wala ko yung bala nagapailabot kung nakita ko nga maayo lang niya puldo. Pero hindi gidya maayo. Ha? Sa una pa lang nga impresyon, failure na sa akon. Aba, failure? Amo na guro nga barato lang ang baligyanan sa inangabalay kag duta. Kay man, ang nagaista dito, daw ginagatdan sa iya mga kaingod. Pero, hindi kaya mag-untat, tub-tub hindi magalin si Suset dito. Hindi kaya gusto nga mabutang sa malain nga environment ang akon, mga apo. About environment. Oh, Nara na. Naplastar ko ng tulong-tungan sa mga maluto ng inasala. Boss, pwede na ako makasugod sa pagsugba-sugba diri? Good morning. Oh, bye. Good morning. Dara ko gali nag-istar sa tubang nyo lang wa. Ako gali si Ramona. Asawa ko ang nakilala sang asawa mo sang nagligad nga daw. Oo. Nakapanugin si Suset sina sa akon. O, kamusta pre? Ako gali si Jojo Jo, bata mo ng duha ka babae nga gampang, oh? Oo. Maayo ba? Anong obra mo ya? Nagahimo ako sang stall para sa barbecue, Mabaligya ako sang inasal diri nga baboy. Maayo, sige, kay sigurado isa gid ako sa mangin suki mo. Bote salamat kita. Musulod kita na yan. Sige lang pre, may kantuan pa ako Ma-istorya lang taliwata, ha? Ate, sige. Sige. Kaayo mo na saya ba? Nagsala si mama sa pagpaminsar, ngay di maayo mga kaingod na amon diri. Ay, tapuson ko na ginaubra ko ngayon niya. Dapat may opening celebration ang pasugod mo sang imo nga negosyo. Ano ginapaminsar mo gaaw? Amo na Gusto ko daw may opening ceremony para bala nga iblis ang imo pagnegosyo, ha? Do ka huluya man sina. Aw nga nasal nga barbecue business ko. Mapa-ceremony gid kita. Hindi ka magsiling nga ahaw ga. Any business, basta legal, dapat proud ka nga magpahibalo. Madamo bala sa nagmanggaranon tungod sa negosyo nga inasal. Wow, kasagad gid sa asawa ko mag-encourage Ate sige niragani Kung ano gusto mo, masunod na ako Ka-very good gid sang bana ko ga. Nagaplano ko nga i-invite naton ang mga neighbors naton. Bali, daw isa ini ka pa maagi nga makilala naton sila. Kag makabanding naton sila Ate, sige ka. Dumayo nga ideya na. Sukot ko ta. Si mama kasi papa kinahanglan imbitahon naton Of course. Masunggod ina kung hindi naton pag-imbita ron. Ginplano ni Suset nga pagsugod sang ilang nga negosyo, mahatag sila sang jutay nga selebrasyon, agod makatipon ang tanan nila nga mga kaingod, kag makilala nila ini. Sa pagpadayon ko pagid. Pre. Sanamit sang timpla mo. Patod nga mapatog ang negosyo mo nga ini nga barbecue. Matuod, pre. Ate, salamat ko na mo sina. May magaling timplada ako. Oo, pre, kanamit. Kahumok pa sang unodo. Hindi pa rin sang ibandra nga maganit. May manabing ako ng supplier, pre mo. Preska gid nga baboy yung ginadulong nila sa akon. Matuod ka, pre? Sino supplier mo? Matuod, pre, kilala na sa akon nga ugangan. Ang may bala ni Suset nga asawa ko. Daw na sa pangilala mo. Bauti mayo Jo? Oh, nga ay? Kuan,
Biyaan ko na ka mo. Makuha lang ko sa soft drinks, ha? Sige, pre. Oh, nano ka? Nga daw, nagakuriit ka? Nagkurinot agtang mo, nano ka? Ga, wala pa balagi hapon sila ni Mama kag Papa. Kaina pa nagsugot ang party, tao. Ay, amo matuod, no? Basi ko nagsunggod naman ato sila, ga? Ha? Nga masungkot sila, ha? Dalipat ka ba na? Hindi si Mama magpabilin dire. Kay wala niya nagustuhan ko nung kaingod naton dire. Ay, hindi Sobra naman na si Mama. Kung amo sina nga hindi siya magkadto dire. Wala mo sa riging tawag ganaw? Kaina pa ako nagatawag. Wala siya nagasabat. Subong gani, out of reach na Ate, wala na. Nagsunggod na gito. Ay, sus Nga nagapamilit kagig nga nagsunggod si Mama, yahaw. Kanegatibo, gidya bala sa imo mo. Okay, ano pa abing rason nga wala sila subong? Basi kung may natabo sa ila Basi kung nagapakadto sila dire. Kag may kung ano nga natabo sa ila. Ay, Jo, buligi man ko nga makontak sila ay. Na, ikaw ang negatibo. Sobra ka pa sa akon. Wala sa may natabo kay Mama kag kay Papa, Patiha ko bala. Nagsunggod na to sila daw. Jojo, susi! Oh, Te, anong siling ko sa imo, ga? Ay, Pa! Ay, salamat nga, Rika. Di niya si Mama? Nagsunggod to. Te daw. Anong siling ko sa imo? Amo na nga nadugayan ako. Nga makaabot dire kay man. Naayawan ko ulo-ulo siya nga mag-upod sa akon. Bo, hindi gid. Ito pa? Ano pa? Babailan ng iloy nyo Kabalo ka naman kay Mama nyo. Abi, hatagi ko na anay sa makaon. Kay nagutom na ko. Dali pa. Dali kita sa may lamisa ho. Parang makakaon ka sa mayo. Ay, tani ko na rin pag si Mama, no? Kung matuod. Baho do ka damo sa imbitado mo, Oo, pa. Ang iba na sa ila gani naglabay lang. Tingin hagad na lang namon ni Suset. Total mga prospect ba na nga manugbakas ang inasal namon tiya. Ay, Ote, kamusta ang inasal? Mayo man? Ayos gid pa. Nanamitan nga rin sila sa timpla ko. Kapila na gani kami nag-refill. Kay kadasig mo ubos. Daw mangihi ko haw. Masulod ko anay sa balay Mangihi ko to. Jojo, masulod ko anay sa balay nyo ha. Sige pa. Ay, salamat. Nakapangihi. Nagidman ako. Babalik na ko sa gwa Oh, nano na? Do ang mga apo ko man ina? Diin sila man? Bibay! Sinsyen! Ay, Lolo! Loko! Wala, Lolo! Nano nang itsura ninyo? Puno sang make-up kag lipstick ang inyo guya? Look! We're so beautiful, Lolo, no? May ano nga beautiful? Do sa mga pampam ang mga tsura nyo, ho? Ano ng pampam, Lolo? Uy, may nagwa sa kwarto. Agi? Hello, sir. Sino ka? Nga ari ka din sa kwarto sa mga bata? Bisita ka bala nila ni Jojo kag Suset? Ay, oo, sir. Ginimbitar nila ako ni Susit kag Jojo. Ako gali si Richie. Ikaw ang lolo ni Shenny kag ni Bibsy? Anong siling mo? Sino nga Shenny kag Bibsy? Amo na amon nga lan sa buong lolo. Oo, Lolo. Ano? Ay, amo nang tawag ko sa ila, sir. Si Shen, amo si Shenny. Si Bibay, si Bibsy. Parang daw cute ba lang? To, sino ngalan mo gani? To? Richie, sir. Richie? Sir?
Hindi pagtawgas ang amo sina nga ngalan ng mga apo ko, ha? Kay okay na sa ako ng ngalan nila. Kag palihog lang, ha? Palihog gid lang. Hindi sila pag-make up kay hindi kami sila gusto. Ay, sorry gid sir ha. Pasensya gid. Ano abi kay nag-close kami ni Bibsi eh. Ay ni Bibay gali kag ni Shen. Nanamian sila nga butangan kuman sang lipstick kag make-up ang ilang mga guya. Bisan nanamian sila kay hindi kami gusto nga magbutang sila. Kay mga bata pa na sila. Hindi naman nami sa ila panit kag sa hitsura. Oy, mga apo, dali ka mo dire. Panghilamos ka mo. Kaya mga pantasma ang mga itsura nyo, ho? Ay! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! It's Christmas season na mga kabombo. Kag basta gani lagawan ng paghahambalan, hindi gid madula sa destinasyon sang mga bakuludnon ang kilala nga Yoyoland Christmas Village sa 18th Street, Bacolod City. Halos kada tuig, nagkalain-lain nga disenyong makita sa sining nga duog. Mapunugid ang mga mata sang bilog nga pamilya sa mga Christmas decorations and lights nga nagapalibot. Sa subong, syempre, yara ang Belen, Candyman, Angels, Santa Claus, pila ka mga Disney characters kag madamo nga iban pa nga nabutang sa atubang sang malapalasyo nga puloy-an. Dugangan pa sang matahom nga Christmas songs nga ginapabati samtang nagalibot kag naga-enjoy sa pagtan-aw ang mga bisita. Initanan, libre nga makita bangod sang wala sang entrance fee. Pahanumdum lang sa pagsulod sa Yoyoland Christmas Village, maghalong sa gihapon kag sundon ang health protocols kontra COVID. Enjoy, mga kabombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong duham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kaniya. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary.
Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, naglisensya ako kay Ate Carmen nga magpauli. Ginbalibad ko lang nga base kong ginapangitaan ako sang akon boss. Apang ang matuod para nga makalikaw ako kay Ambi. Tungod na huya ako kung makita ko siya. Apang wala gid ako maglaom nga kilalahay gali sila sang akon amo. Sa pagpadayon ko pagit. Nano kanini, nasa tuman ko nga daw hindi ka pirmi mapahamtangaw? Kwan, wala boss Mayong adlaw. Hindi. Uy! Ari naman siya. Migo! Ari ka man? May kinanglan ako sa imo. Dali, dito kita sa sunod, oh. Ano ba ang transaksyon ngayon, na? Medyo makapayo ini sa aton nga duha. Ate, sige, dari ka. Dito kita. Hindi. Close pagali siya sa boss ko. Patod, isugid giniya sa amo kung natabo sa akon dito sa Puerto Princesa mo. Nga bala nga doon ginasunlog ko sa kapalaran niya man. Kundi na nga ako nalikawan. Amo pa nga nagapalapit sa akon pirmi. Nga doon sa nahuya ka sa ako ni Aw, may sara ka? Kakwan, wala boss, kilalahay ka mo gali ni Engineer Ambi? Oo, madugay na. Natural nga magkilalahay kami nga duha, kay pareho ang linyada sa obra namon. Oo man. Kagabi mo, may nasugid sa akon parte sa imo. Dito sa Puerto Princesa. Amo gali. Jitayan ka lang kuno malumos, kagindala kanila sa ospital. Oo. Matuod din na, boss. Kuhan, di malas gisa ako ng adlaw nga ato mo. Mayong adlaw ni. Bay, ikaw naman? Kuhan, madali lang kahit tawagong ko si boss. Hindi si arkitek ang akong kinanglan subong. Ano man gali? Ni, pwede ko ba ikaw nga magda sa pagpanyaga? Ay, salamat kita, pero nakapanyagan ako. Kung namong sa iban nga adlaw, okay bala sa imo? Masako ako pirmi. Kung namong sa madason pagid nga adlaw Ay hala, wala gikuguro tiyempo. Masako kami pirmi mo. Salamat na lang sa imo pangagda Madali-dali ko Basi bala kung maabta naman ako ni Ambihaw. Mahubusan kita ko sinisang balibad sa iya mo. Mayong adlaw ni.
Ikaw? Ginbantayan ko ikaw, Dre. Para makasiguro ako nga hindi ka na makalikaw sa akon. Nga, haw? Anong kinahanglan mo, haw? Maluyag lang ako nga makigabyan sa imo. Di, mag-abyan naman kita. Agdaon ko lang ikaw nga mag-snacks na kung pwede. Kuhan, hindi gani pwede. Nagadali ko mo. Sige ha, mauna na ako sa imo. Kaulian nun, gibalas ang tao nga ato mo. Hindi makahangop nga nagalitaw na ako sa iya. Mayong adlaw ni. Ikaw naman? Pasensya ka na kung natublag ko ikaw, ha? Pero luya ko lang ikaw nga makita, eh. Nga gusto mo ako nga makita, haw? Tungod sa una ko palang nga pagkakita sa imo, naluyag na ako sa imo. Ano? Ay wala ko yung maluyag sa imo, no? Sige lang, wala kaso. Pero hindi ko yung maguntat sa pagpangaluyag sa imo. Ambot sa imo. Masako, kuya. Sige na halin na. Ate, sige. Mahalin na ako. Pero mabalik ko yan. Balik ako mabalik ka Apang hindi ka magpaabot, nga usikan ko ikaw sang tion. Ginaisturbo mo ako. Isa pa, hindi man ni akon opisina, no? Nagaobra na ako diri. Ate, sige. Mahalin na ako. Pero mabalik ako diri buwas, ha? Ambot sa imo, Nga aakig ka sa iya. Utang mo sa iyang imoy kaduha nga kabuhi. Oo man. Ay, pabayi lang Paminsaron ko lang ina kung magkitain na kami liwat. Pero ambot ko nga akig ako sa iya Yudi ha. The more you hate, the more you love. Nini, nagaano ka da? Nga nagapalipod ka sa may aparador? Shhh! Hipos! Sinong ginapanaguan mo? Ara naman sa gwa si Ampi. Amo ina nga nagapanago ako diri. Kung matak-an na siya sa paggulat sa akon, mahalin naman lang na siya Kagkabigo niya ako nga wala nag-report sa obra. Amo gali. Ayaw gali. Nagpamangkot siya sa akon. Nagsiling ako nga, ari ka sa sulod. Ano? Kuha na lang siya Booking na kita. Manugid siya kuno sa boss mo ay. Pahama kagid bala mimi mo. Napilitan ako nga gwaon si Ambi. Mangod ginhambalan siya ni Mimi nga nag-report ako sa akon obra. Sa pagpadayon ko pagid. Ay, salamat. Tungod na nagpasugot kagin man nga mag-upod sa akon sa paglagaw-lagaw. Buwas, mapamisa ako. Mapamisa? Para sa ano? Pasalamat kay natapos na gid man ang akon pag-antos. Husto ka na gani dira ha? Amo ina nga wala ko nagasapak sa imo. Kay pulos ka lang yung lango-lango. Nabatyagan ko nga
Amo na ining suguran sa ngaton malipayon nga kabuhi ni. Ara naman siya, ho? Saan o pa ako untatan sang tao nga iniyaman? Bisan sa diin ko manago kag malagyo, makita magihapon niya ako. Sa tanan nga nagapangaluyag sa akon, siya gidyang maasab. Mimi, si Ambi, nagpahayag na sang iya paghigugma sa akon. Uti, ano pang nahulat mo? Kwan, nabatyagan ko abi nga hindi kami bagay nga duha mo. Kadako sa na magulangan niya sa akon. Sobra na pulo ka tuig. Kag ako iya, maputi. Siya ya, maitom. Ay, nga hindi siya mag-itom. Kaya nagapatial siya sa init. Ina gani. Madamo sang buta nga magkatuhay kami. Kag base bala kung hindi kami mag-vibes nga duha, haw. Pila na gani katuig nga itong relasyon nga duha ni? 3 nga haw. Gusto na ina siguro kalawig para nga makilala mo ako sang lubos. Kag magpasugot ka na nga magpakasal kita nga duha. Ambot sa imo, Ate ko na mo, mapakasal na kita eh. Ambot gani sa imo. Oti, siling mo. Hindi ka mo bagay nga duha ni Ambi. Nga nagpasugot ka man nga magpakasal sa iya. Sino man abing hindi magpasugot man? Mi, matuod gali ang ginasiling nga wala sa mabakod nga birhin sa wala untat nga pagpangamuyo, no? Kuna mo, natdala ka gid sa iya pangamuyo. Sino man abing nga babayeng di mahulog ang buot sa iya man? Tama sa iya kapasensyoso, matyaga, kadason, understanding pa. Amo ina nga nahulog ang akon buot sa iya. Kag natun-an ko naman siya nga palanggaon. Bart, amo nagali si Nini nga ako nasawa. Hello? Wow, di mo nakita si misis mo? Ha, Bart? Sa dalom dagat. Agoy. Pero amo nang matuod, Bart. Sa dalom dagat kasi nakuha. Kag wala ako nagalahog. Ikaw ha? Kaayos ang pamangkot sa amigo mo. Nalangulango mo. Pero amoy nang matuod Una ko ikaw nga nakilala sa dagat. Atong nagasarurot ka na sang masagop ko ikaw. Amo gani. Pero anong laumon sang tao nga ato? Base bala masiling siya nga. Kataw ko haw. O ti anong malayan tina? Para sa akon, ikaw ang diwata sa talon. Kag kataw sa baybay. Ano karon ang masiling mo, ne? Hindi ka magsiling nga naghinulsol ka. Mahinulsol gid ako kung wala ako magpamana kay Ambi. Lin, palangga giniya ako. Kag ang tanan nahimo niya para lang nga malipay ako. Kag para sa akon, siya ang pinaka the best nga bana sa ibabaw sang duta. Wow! Ano ini?
Red roses? Nalipat ka na bala nga Valentine's Day, subong? Kagin padala ini ni Ambi sa ako, no? Si Ambi? Tisiling mo. Wala siya diri. Ato siya sa iban nga lugar. Oo. May project siya dito eh. Pero bisan diin siya nga bahin sang Pilipinas, wala siya nagakalipat sa pagpadala sa akon sa mga bulak. Kung mag-abot ang adlaw nga ini. Wow ha. Do akong ginakilig Kasweet kidya sa inyo nga duha. Ambi, nagaubo ka? Wala sang kaso ini. Trangkaso lang ini. Paimnon ko ikaw sang bulong. Siguro, nagpatama kag isang painit, no? Kag pabalhas. Ambi. Ne, hindi ko magipi. Hindi ko ikaw pagbayaran. Kun amo, pilita nga mag-ayo ka, Ambi. Para na lang sa aton anak. Mag-aayo pa ako. Wala sang kaso ini. Hindi ako maluyag nga madula ka sa akon, Ambi. Galing palihog. Pilita gid nga mag-ayo. May ihambal ako sa imo, anak. Ano ina, pa? Kung wala na ako, hindi mo pagpabayan si mama mo, ha? Pa, hindi ka magambal sa musina. Mabuhi ka pa. Nakaibalo ako nga hindi na ako magdugay, anak. Luyag ko nga hindi mo siya pagbayaan. Oo, pa. Kinapangako ko na sa imo. Hindi ko pagbabayaan si mama. Promise? Ambi, nagsiling ka nga hindi mo ako pagbayaan. Nagpangako ka. Ma, gusto na, ma. Gusto na. Kinbayaan na kita ni Papa mo. Kinbayaan na niya kita. Ari pa man ako, ma. Hindi ko ikaw pagpabayaan, ha? Hindi ko ikaw pagbayaan, ma. Happy birthday, Ma. Roses for you. Ay, anak. Salamat, kid. Ay, nadumduman ko naman si Papa mo. Amoy na ginabuhat niya. Tagsa nga may okasyon. Wala siya nagkakalipat sa ako na. Anak, namiss ko ng amay mo. Ma, hindi ka magibi. Si Papa kaupod gyapon naton. Amoy nang ginsiling niya sa akon. Happy Valentine's, Ma. Bay, anak, 3 ka pula nga rosas ang ginhatag mo sa akon. Halin kay Papa, I love you. Anak. Ma, wala na si Papa. Gani ako matuman sa mga bulato niya para sa iyo. Amoy nang ginbilin niya sa akon. Ambi. Ambi. It's true what they say about losing someone. Yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Slipped away. There's a longing in my heart
that just wouldn't die. To hold you close in my arms, not letting go for a while. 'Cause after all these years and after all this time, I find it hard to understand why. Until now, this heart could never say goodbye. Isa ka seminarya ng amon anak ni Ambi. Kagtag sa nga mag-amot ang bisan ano nga okasyon, ginahatagan niya ako sang bulak. Buta nga ginabuhat sang iya amay, sang buhi pa ini. Subong, wala ako sang nahanduraw, kundi ang amon malipayon nga pag-upod nga duha sang akon bana. Hasta na lang direng akon pagsaysay. Tubtob sa liwat Dear Diary, Nene. Amuyad to ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary, matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 20 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon, maayong hapon, mga kabombo Negros Occidental, syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Nagapalag na ang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sa Biyernes, Disyembre 2, tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, may nabilin 23 dias lang, Pasko na kagaron. Sa ato sa ring mga headlines, mga mataas ang napatay ng membro sa NPA sa enkwentro sa Kabankalan nagpadulong na sa punerarya. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 20 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 5 sa hapon. Dito kita sa ato sa mga headlines, bata sang consultant sa National Democratic Front nga napatay sa enkwentro batok sa mga soldado sa Kabangkalan. Naginyo sang bulig sa Commission on Human Rights sagud malocate ang iya nga bangkay. Department of Social Services and Development aminado nga nagdagsa naman ang mga badyaw diri sa syudad sa Bacolod subong nga Disyembre. Samtang presyo sang kada tray sang itlog nagsaka sa 15 pesos 50 sentimos sa ginsaka sa kada bilog sang itlog. Mga retailers ang firecrackers sa Banwas ang Hinigaran nagasugod na sa pag-display sa Disyembre 11. Ang presyo sa firecrackers nagsaka man bangod sa pagmahal sang mga materials. Mga nagabaligya sang Christmas lanterns nagalaom nga maubos ang ilang produkto isa ka semana antes sang adlaw sang Pasko. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 22 minutos ang nakaligad sa takna
nga alas 5 sapon. Kagkaroon mga kabombo, lito na kita sa aton sa ring mabalita, kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Glory Faith El Shario. Ako naman si Bombo Pon si Espino, ginkonfirmar sang Regional Director sang Commission on Human Rights nga naghingi sang ilang bulig ang bata sa ginilgara nga miyembro sang DUPI sa aming napatay karungan sang enkwentro batok sa mga soldado sa syudad sang Kabakalan sang Miyerkules sang aga. Ining kasunod sang aligasyon sang National Democratic Front nga si Erickson Acosta ang gin-pick up sa mga soldado kag gin-execute kaning indi enkwentro ang natabo batok sa 94th Infantry Battalion sa 47th Taiming. Sino kay Attorney Johnny Daboco nakabaton ini sang sulat sa bata ni Acosta nga gin-forward sa CSR Center Office sang Disyembre 1. Ang bata ang nagahinyo nga i-locate kag i-retrieve ang bangkay sang iamaya. Sino kay Daboco nakigangot na ini sa Philippine National Police kag Philippine Army agud mabulaan ko sa diin ang gidala nga bangkay ni Acosta. Sino sa CSR Regional Director nga nagpangayo man lang sang bulig ang bata ni Acosta ango sa bangkay sang iamay gani magapatigayon na lang amay ini sa investigasyon. Ipatagba ni Daboco nga bisan wala sa reklamo ang pamilya nagaparegan sa gapon ang CSR sang moto proprio investigation agud may bulaan kung anong matuod nga natabo ilabi na sa karon nga may issue nga nagatuhaw sa tunga sa rebelde kag sa mga soldado. Suno sa CSR official nga wala sila naghambal kung sino ang may sala sa karon bangod wala pa man sila nakatapos sa investigasyon. Suno kay Daboco magahatag sila sang patas nga kaygunan sa magtimbang nga grupo agud nga makatag sang ebidensya sa ila tagsa ka claim kag may bulaan kung ano gid ang kamatuoran. Ginsuguran na suno sa iya ang investigasyon apang hindi nila matumod kung saan ugid ini matapos bangod magadepende ini sa availability sang kuhaan sang ebidensya. Tagaan naton due process ang ginaligar nga nag-commit specifically in Philippine Army titagaan taman oportunidad nga mag-submit man sang ila ebidensya iti kung ginhambal nila nga legitimate encounter tagaan man sila sang oportunidad nga ma-prove ina. So part naman niya sang pihak. Although ang sa letter ni Mr. Acosta ang bata sang biktima daway pa man gito sang specific nga allegation nga ginsumarily execute ang iyang tatay. Ang kabahin sang pagpaag ni CSR Region 6 Director Johnny Daboco. Samtang aminado ang Department of Social Services and Development nga nagdagsa naman ang mga badyaw diri sa syudad sa Bacolod subong nga bulan sang Disyembre. So kay DSD Head Pasita Pero naghatag siya sang instruction sa mendicancy team nga lantawon ang vaccination card sa mga badyaw agud nga may baluan kung legitimate ang mga ini. Mayara na kunta ni isang hingyo ang DSSD sa Philippine Coast Guard nga hindi sila pagpasakyon sa barko halin sa Mindanao. Sang damlag lang, isa ka grupo sa mga badyaw ang gindulong sa Mindanao apang nakitaan ang pila ka mga ini nga liwat naman nga nagbalik diri sa Bacolod. Nagpanindugan si Tero nga hindi dapat magtener ang mga badyaw diri sa Bacolod bangon madamo man ang taga Bacolod nga dapat buligan. So kay Tero, dapat nga mahimo ang national government sa tikang agod nga mahatagan sang atensyon ang problema sa mga badyaw. Sa una, nga interview sa mga badyaw nga ginulong sa Mindanao ilagi payag nga hindi mabuhi sa ila dutang natawhan gani kinahanglan nila magkadto sa iban nga syudad. So sa DSSD Head dapat nga mahimo man sang tikang ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao agod nga mabuligan ang mga badyaw nga hindi magsaydo-saydo sang lugar. So kay Tero lain ang kultura sa kag tradisyon sa mga badyaw sa lugar nga ila ginhalinan gani mahimo nga ma-discriminate ang mga ini kun inisimpon sa iban nga mga pumuluyo. Dapat man nga paintindihon ang mga ini suno kay Tero nga ang nagatrabaho lang pagwaon kag ibilin ang ilang mga kabataan bangod kun hindi sila magsunod mapilitan ang city government nga magpatuman sa pagsundan nga sinaman sa gihapon ang mabudayan. Diba kita dito nagdulong gid sa ilagan sa Dumaguete para makasakay sila tapos ginkuha sila sang Barn region man para i-dulong sila sa Hulo-Sulo sa ilagit nga lugar. But then nakita namon nga may mga the same person nga gindulong namon nga ari naman diri subong. Gusto nila nga mapakig-istorya gan sa akon. Kaya ba ko hindi ko ya gusto nga diri sila. Si Bacolod City DSSD Head Pasita Tero. Nagsaka sang 15 pesos ang presyo sa kada tray sang itlog na ginabrigya sa Bacolod Center Market matapos na nagsaka sa 50 sentimos ang bilisang kada isa ka itlog. Sa interview sa Bobo Radio kay Joan Lariosa, manugbantaya sa isa ka balalagyan sa itlog sa Center Market nagligad lamang nga mainadlaw nagsaka ang presyo sa niya
Pinaka-mabakal amo ang 210 nga isa ka tray sang itlog. Suno kay Lariosa ang medium size nga itlog nga nagabili sa tiligdan sa 210 kada tray. Pangsubong nagabili na ini sa 225 pesos. Samtang large naman nagabili sa 240 per tray gikan sa 225 pesos sa presyo kung ang extra large. Ang nagsaka naman sa 255 pesos gikan sa 240 pesos. Ay sa itlog naman nagabili sang 7 pesos kag 50 centimos para sa small, 8 pesos naman sa medium, kag 8 pesos puto 50 centimos naman sa extra large. Suno kay Lariosa nagsaka sa 50 centimos ang bilis ang kada itlog walay sa payan sang iyang size. Paeg na Lariosa nga mahina na ang baligyan sang itlog bangod nga nagbahal na ang presyo sini. So, hina kita kay ano mo, mahal. Panubo namon ligad lang adlaw ano mo, 210 naubos. Ang kabahin sa pagpag ni Joan Lariosa ang magbantay sa balagyan sang itlog sa Bacolod Central Market. Padayon ang preparasyon sa mga manufacturers kag retailers ng firecrackers sa pagbukas ng mga balaligyan sa palupok sa Banwas ng Hinigaran sa Desyembre 11. Sa interview sa Bombo Radio kay Navarro Bailon, presidente sa Hinigaran Firecrackers Manufacturer and Retailers Association, yara nakapwesto sa Dalanon sa National Road sa Barangay Anahaw ang balaligyan sa firecrackers ukon palupok. 31 ka mga retailers kag 8 naman ka mga manufacturers ang man nakaproseso sang permit sa pagbaligya sini sa Banwas ng Hinigaran. Pahayag ni Bailon, may yara sang ginpatigayon nga seminar ang Philippine National Police sa pag-edukar ukon pagtudlo sa ilaangot sa mga palupok. Nagpanugyan si Bailon nga maghalo sa pagbaligya sang palupok kag pagbakal sini agud malikawan ang disgrasya. Tulad rin sa Hinigaran ang aton mga retailers, 31 kabilog ang retailers ta subong. Dagang aton nga mga manufacturer, 8 kabilog. Sa kasi tuig may aragid kita nga ginahiwat nga seminar o ginakandak kinasang Camp Crami upod sang Philippine Pyrotechnics sa nasyonal. Iban nga hindi pa namon maaabot kapag tudlo o pag-edukar sa kining industriya. So gina-invite ka mo namon nga magpalapit kita amon. Si Navarro Bailon, ang presidente sa Hinigaran Firecrackers Manufacturers and Retailer Association. Lauman nga magasaka ang presyo sa firecrackers sukod palupok sa pagsugod sa baligyan ay subong nga naganapit nga ang holiday season tubtob sa pagsugata sa bagong tuig. Suno kay Bailon, presidente sa Hinigaran Firecrackers Manufacturer and Retailers Association, magasaka man ang presyo sa palupok bangod sa mataas nga presyo sa raw materials. Ginabanta sa kapin sa 40% ang ginsaka sa presyo sa raw materials kaangay sang papel, karton, pulbura kag pabilo gani magsaka man ang presyo sa firecrackers. Sa karon isa ka gatos ka triangulo nga nagabili sa tiligdan nga 60 pesos ang nagabili na sang 100 pesos. Ang katay o kon gamay nga Judas belt ang nagabili sa 150 pesos nagikan sa 100 tubtob 120 pesos. Samtang puites naman ang nagbili sa napulo ka pesos nagikan sa 7 o kon 8 pesos. Ang nasabit ka presyohan ay ang para lamang sa direkta nga nagabakal sa Banwas sa Hinigaran. Ganila uman nga mas mahal pagid ini kon mabakal sa gina-retail sa mga kabanawanan nakip na diri sa sulod sa Bacolod bangod sa transport cost. Tuloy sa subong sa dugid ka taas ang mga materials, so ang mga produkto nato nagamahal man. Ang mga produkto or mga raw materials na ginagamit namon do sobra 40% ang nagasaka. So ang karon gid sa aton nga mga nagbakal, so makasaka gid ang aton mga produkto, so mga 40% gid. Ang kabahin sa pagpahayag ni Navarro Bailon, ang presidente sa Hinigaran Firecrackers Manufacturers and Retailers Association. Samtang nagalaom ang mga nagabaligya sang Christmas lanterns malapit sa Mandalagan Bridge diri sa Bacolod nga maubos ang ilang baligya antes ang ilang pagpauli sa Luzon agod nga magselebrar sang Paskwa kaupod ang ilang pamilya. Sa interview sa Bombo Radio kay James Barnashea, ilagin dugangan ang ilang trabahante nga sa karon madamo nagid ang ilang produkto. Pahayag ni Barnashea, masami nga gikan sa syudad sang Silay kag Bacolod ang ilang mga customer samtang may nagabakal man nga mga halin sa nagikan o kon nagikan sa iban nga local government units. So kay Barnashea, manami ang lakat sa negosyo halin sa alas 7 sang
tubtob alas 8 sa gabi kung sa di makitaan kag mas maapresyar ang manami nga disenyo kag suga sa mga parol. So diri wala sang pagbago sa presyo sang Christmas lanterns bisan nagsulod na ang bulan sang Disyembre samtang nagadepende naman ang presyo sini sa kadakuon sang lantern. Tubtob na lamang Disyembre 19 ang ilang pagbaligya sa barangay Mandalangan Bagud, magapauli man ang mga ini sa ilang pamilya kung sa diin lauman ang pagbagsak presyo sa mga parol bangod kinahanglan nga ini pa ubuson antes sila magbiyahe sa Bacolod. Medyo marami po kasing ginagawa kaya hindi po namin masikaso po lahat, magampanan po lahat ng trabaho na. Okay naman din po, maganda-ganda rin yung 8, 7 yun, 7 or 8 po ng gabi. Kapag ganitong oras, wala po. Ano lang po, madalang kasi po hindi po natin yung lights po niya eh. Ma-appreciate po yung lights kung maganda ba o hindi. Baka bagsak presyo na po yun ma'am kasi pauwi na po kami. Si James Barnachea nagahimo kag nagabaligya sang Christmas lantern sa barangay Mandalagan. 102,000 pesos nga balor sang illegal nga droga ang nakonfiskar sa isa ka high-value individual sa drug bypass operation nga gipagan sa Purok Siresa sa 2 Barangay 27, Siyudad sa Bacolod. Arestado sa operasyon si Ana Marie Suquinho, 52 anyos ka residente sa resabit nga lugar. Nakonfiskar sa iya posisyon ang kapinso sa 15 gramos sa illegal nga droga nga ginabanta nga balor sa 102,000 pesos kag sa karon yara na sa kustodiya sa Bacolod Police Station number 4 ang sospetsado. Samtang arestado man ang duha ka malalaki sa drug bypass operation nga gipregan sa Police Station number 2. Ginkilala ang masospetsado nga sanay Reynold de Guzman alias Tata, 41 anyos, residente sang Banwa sa Morsa kag Jason Miagao, 26 anyos sa residente sa Puro Coca-Cola, Barangay 7. Na-confiscar sa duwa ang kapin sa 5 ka gramo sa illegal nga droga nga nagabalor sa 34,000 pesos. Sa karon yara na sa kustodiya sa kapulisan ang masospetsado kag magapangatubang sang kaso kapag lapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kag sa katapusan nga balita para sa good news, tuman ang pasalamat sang ice cream vendor matapos nga magabutan balang winner sa daily draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo. So kay Antonio de la Pedra sang Barangay Handumanan, Siyudad sa Bacolod, ginpahibalo ini sang iya misis nga siya ang nagdaog bangod nakaabot na ini sa Talisay agud nga maglibod sang ice cream. Sang iya nabato ng tawag, gilayon ini nga nagbalik sa Bacolod agad nga i-claim ang iya nga premyo nga 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang gift pack. So kay De La Pedra, ang 500 pesos nga cash nga iya nadagaan na dako nga bulig para sa iya pamilya, bangod mainog pabalo na ini sa iya nga bata nga naga-eskwela kag mainog baka naman sang sobre. Una na hatag! 100. Ikaduha! 200. Ikatatlo nga hatag! 300. Ikaapat! 400. Bugas. Oo, bugas. Ikalima nga hatag! 500. Pangbalon sa isang estudyante. Madamo gid nga salamat sa sponsor sang Bombo Radio kag Star FM nga sa sini nga adlaw nagrasyan ako nga nakadaog. Dako na ni nga bulig. Si Antonio de la Pedra ang winner sa daily draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo. Samtang maswerte naman ang isa ka residente naging sa Siyudad sang Talisay matapos nga nahintagdaog sa daily draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo sa Bombo Radio kag Star FM kagabi. Temprano pa nga nagpadulong sa estasyon sa Bombo Radio si Joseph Andrew Espinosa agud niya makuha ang iyang premyo. Gimpaulit ni Espinosa ang premyo sini 500 pesos cash kag 500 pesos nga worth sang gift pack. Iyaga pa salamatan ng Bombo Radio Bacolod kag Star FM. Kasubong man ang mga sponsors nga nagpatigayon sa promo. Ini ang nanginuna nga beses nga nagdaog sa Espinosa nga para sa iya isa ka blessing. Such a blessings. Yes. Sir, anong dagon mo? Ang isa Gasari nga 500, kayong 500 cash. Ay, salamat gid sa Bombo Radio, ang Star FM sa 1-2 Panalo Part 21. Si Joseph Andrew Espinosa ang winner sa daily draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligid sa takna nga alas 5 sa hapon. Inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga daw sang Biyernes, petsa 2 sa bulan sa Disyembre tuig 2022. Kagami ang inyong mga tagbalita. Bombo Glorified Alciario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa papuro pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Kagkaroon sa ato sa ring Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May nabilin 23 dias na lang, Pasko na. Kag sa ato sa ring Bombo News Analysis, agin para sa mga detag para matis ang Bombo Radio Bacolod, nga ginbasa ni Bombo Daniel Elecciones may tigulo Christmas Party.
Bulan sang Disyembre nag-umpisa na. Bulan nga siling nila bugana. Damo nagapamalaklon sa mga bunos nga nabaton. Kasami nga sa imo paghatag, mayara ka man, dahoon. Apang ang ini nga bulan do bangungot man sa iban. Katulad na lang sa mga opisyalis nga sami ginadangpan. Hindi lamang sa mga pigado naton nga mga kuturan, kundi lakip na sa mga manugsulisit sa ila Christmas party may idugang. Mga opisyal nagaburo na ang pananawan. Sa tag-isa ka dangaw nga kadamulon sang solicitation nga ginatamdan. Ini nga mga senaryo ang hindi nagid malikawan. Kay man amo na ini ang naandan. Siling ginabawal sang gobyerno ang mga pagpangayo. Sa tanan nga mga insya kag departamento ini ang ginamando. Apang may pila ka departamento sang gobyerno ginasalig ang halos tanan sa pagpangayo. Sano pa maunta tang ini nga kultura nga mahilig kita magpabungga sa mga party nga aton ginabida nga ang halos tanan nga ginahanda politiko ang nag-ayuda. Ang ini nga panguna-una pananawan ang ginpadala ni Remedios Medalla sang Barangay Andumanan, Bacolod City. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sini nga simbahan, tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba. Ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian. Sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini
Gani ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa ka sahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition araw hunang Biyernes, Disyembre 2, 2022 sa ulo ng ating mga balita. At sa ating Christmas countdown, 23 days to go bago ang Pasko. Dating aktor at dating Quezon City Councilor Roderick Paulate hinatulang makulong ng mahigit 60 taon dahil sa kasong graft at falsification of documents ng Sandigan Bayan. Pero yung desisyon, umaani ngayon ang samot-saring reaksyon. Paglalabas naman ang resolusyon ng Department of Justice sa kaso ng mga nawawalang sabungero, inaasahan ng mga kaanak na magiging pamasko ni Justice Secretary Remulla sa kanila. 8 kadaver sa Bilibid, asahan na isasailalim pa rin sa autopsy sa susunod na linggo. At sa ating sports balita, si Heidelin Diaz, kandidato sa International Weightlifting Federation Athletes Commission. At mamaya may update tayo yung makukulit na gagandahang float at costumes ng mga lumahok dyan sa Parade of Lights at Street Light Competition sa Pasay City. Ating abangan! Good news naman, pagbebenta ng imported na mga isda gaya ng pampano at salmon na otorisado sa mga palengke, groceries at online stores, papayagan pa rin matapos isuspende ang implementasyon ng Fisheries Administrative Order 195. Sa ating balita sa iba, yung dagat, pagputok ng pinakamataas na active volcano sa buong mundo na matatagpuan sa Hawaii ay sinabayan ng isa pang bulkan. Pero sa halip na lumayo ay dinagsaho ito ng mga turista. At ngayon sa detalye ng mga balita. Napatunayan umanong guilty ng Sandigan Bayan 7th Division ang aktor at dating Quezon City Councilor na si Roderick Paulate para sa kasong graft at siyam na bilang ng falsification of documents kaugnay ng pagkuha ng ghost employees noong taong 2010. Hinatulan itong si Paulate ng hanggang 8 taong pagkakakulong dahil sa kasong graft at hanggang 6 na taon naman na pagkakakulong sa kada bilang ng falsification offense. Nagugat ang naturang reklamo sa pag-hire di umano ni Paulate ng nasa 30 ghost contractors sa kanyang opisina mula Hulyo hanggang Nobyembre ng taong 2010. Dahil dito, para magkaroon ng dahilan ang naturang kaso na umusad sa Office of the Ombudsman noong taong 2018. Kabilang naman sa mga kinakaharap niyang kaso ang paglabag sa Section 3 ng Republic Act 3019 o yung Anti-Graft and Corrupt Practices Act, falsification by public officer, falsification of public documents na 8 bilang at maraming iba pa. Dito mga kabombo at kaugnay nga ng graft case, kinakailangan
kailangan bayaran ni Paulate at ng co-accuse nito ang gobyerno ng halagang 1.1 milyong piso na may interes na 6% kada taon hanggang mabayaran ito ng buo. Kakailanganin din na bayaran ng aktor ang multa na 10,000 piso para sa kasong falsification by a public officer. Bukod pa ito sa 10,000 pisong multa na kinakailangan niyang bayaran para naman sa kada bilang ng falsification na case na inihain laban sa kanya at dinesisyonan ng anti-graft court. Noong dinidinig pa ho ang naturang kaso ay nakapagpiyansa ang naturang dating opisyal, kaugnay pa rin doon sa naturang mga reklamo. Paglalabas naman ang resolusyon ng Department of Justice sa kaso ng mga nawawalang sabungero, inaasahan ng mga kaanak na magiging pamasko ni Justice Secretary Remulla sa kanila. May pag-ulat si Bongo Gerald ulit. Umaasa ang ilang kaanak ng 34 na nawawalang sabungero na magiging pamasko na sa kanila ang paglalabas ng resolusyon ukol pa rin sa investigasyon ng Department of Justice. Ito ay para sa raunang batch ng mga reklamo na inihain ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group ukol sa kaso ng mga missing o mga nawawalang sabungero. Sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na hindi bababa sa 16 na kaanak ng mga nawawalang sabungero ang kanilang nakausap. Sinabi ni retired Master Sergeant Mario Velasco, ama ng isa sa mga biktima, na maganda ang naging pag-uusap ng mga kaanak ng mga sabungero at ng kalihim. Hiniling umano nila kay Remulla na gawing pamasko ang paglalabas ng resolusyon para luminaw ang kaso at makamit ng mga pamilya ang hustisya. Dagdag niya, nagsalita naman na si Remulla at malaki ang tiwala nila sa Department of Justice Secretary. Ayon naman kay Nita Bakay na mayroong 2 anak na nawawala, gubaan ang loob nila ng makausap si Remulla at sa ngayong Pasko ay may lumabas ng resolusyon. Sa panig naman ni Ginang Carmelita Lasco, itong ina ni Ricardo Lasco Jr. na isa sa mga nawawalang sabungero, nagpapasalamat sila dahil nabigyan sila ng pagkakataon na makapunta at makausap si Secretary Remulla. Anya mismong si Remulla daw ang nagsabing tututukan na ang kaso ng mga nawawalang sabungero para magkaroon ng hustisya. Kanina nga nang nakipagdialogo si Justice Secretary Remulla sa pamilya ng ilang nawawalang sabungero sa tanggapan mismo ng Department of Justice. Sinabi ni Remulla na kasama rin sa pulong ang National Bureau of Investigation o NBI at ng Philippine National Police o PNP. Ito ay para ma-brief siya sa mga impormasyon kaugnay sa nawawalang mga sabungero. I cannot promise anything that I cannot control, but I can urge them to resolve it in the soonest possible time. Matatandaang matagal nang hinihintay ng mga kaanak ng mga nawawalang sabungero ang resolusyon ng investigasyon ng Department of Justice. Pero ayon kay Remulla, kung mayroon ng resolusyon ay agad nila itong ilalabas. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Inanunsyo naman ng Bureau of Corrections o Bucor na 8 bangkay pa ng mga inmates sa Eastern Funeral Homes ang inaasahang isa sa ilalim sa otopsiya sa susunod na linggo. Ayon sa mga opisyal na kasalukuyan hong nasa 42 ang bangkay ang nasa Eastern Funeral Homes, kabilang na mga preso na pumanaw noong Disyembre 1 at yan ay dagdag pa ni Villanueva ay kinakailangan. Karamihan daw dun sa mga bangkay ay pumanaw noong Oktubre, ngunit natagalan ng pagproseso. Samantala, tinatanong din kung natanggap na ng Bureau of Corrections ang pahintulot ng mga pamilya ng nasabing mga dating inmate na pumanaw na. Agit pa ng Department of Justice, ang Bureau of Corrections ang magsasagawa ng nasabing proseso. May kabuuan ho na 140 persons deprived of liberty o mga bilanggo sa 176 na mga bangkay na naiwan sa Eastern Funeral Homes. Ang tanging accredited na funeral homes kasi itong mga kabombo ng Bureau of Corrections ang naihatid na sa huling hantungan.
Kompleto na ng Commission on Elections si COMELEC ang pag-imprenta ng mga balot at iba pang plebiscite form upang pagtibayin ang conversion ng munisipyo ng Baliwag, Bulacan sa isang component city. Ang poll body, katuwang ang National Printing Office, ay gumawa ito ng mahigit 108,000 official ballots hanggang alas 10:59 ng umaga kanina. Sinabi ni COMELEC spokesperson Rex Laudianco, magsisimula na ang sheeting at cutting at pagkatapos ay isa sa ilalim ang mga balota para yan sa verification para sa kalidad at dami nito. Isasagawa ang plebisito sa 27 barangays doon sa Baliwag, Bulacan sa December 17. Ayon pa sa Office of the Deputy Executive Director for Operations, mayroong 591 na itinatag na presento at 200 clustered present naman para sa plebisito. Magkakaroon din ng 26 voting centers sa December 17. Ang Republic Act 11929 na naging batas noong July 30 ay nagtadhana para sa conversion ng bayan ng Baliwag sa lalawigan ng Bulacan sa isang component city. Muna tayo ng mga update dyan sa Kamara de Representantes dahil may ilang mga opisyal sa Kamara, partikular na ho itong ekonomistang mambabatas, ay may pagtitiyak na hindi magagaya doon sa One Malaysia Development Berhad Scandal ang panukalang 275 billion pesos na Maharlika Wealth Fund. Alamin ho natin ang iba pang detalye mula dyan sa Kamara, si Bombo Anali Soberano. Tiniyak ni House Ways and Means Committee Chair at Albay Representative Joey Salceda na hindi magagaya sa 2016 One Malaysia Development Berhad Scandal ang panukalang 275 billion Maharlika Wealth Fund na isinusulong ngayon sa Kamara. Sa isang panayam, sinabi ni Salceda na may sapat at safeguards ang kanilang inilagay para maprotektahan ang pondo sa anumang iligal na paglusay ng pera. Ang Maharlika Wealth Fund ay priority measures ng Pangulong Bongbong Marcos. Sinabi ng mambabatas sa target maipasa ng Kamara ang House Bill 6398 o Maharlika Wealth Fund bago mag-Christmas break ang Kongreso sa December 17. Ayon sa Economist Solon, itong MWF ay makakatulong para mas mapalawak ang investment opportunity ng pamahalaan. Paliwanag ng mambabatas, mas malaki ang inaasahang kikitain ng gobyerno kung ikukumpara sa individual investment at pinapasok ng government financial institutions gamit ang kanilang mga investable funds. Pakinggan natin ang pahayag ni Albay Representative Joey Salceda. So, dahil sigurado naman po ito ay garantisado ng gobyerno. In fact, ito po alimbawa, bigyan ko kayo, ang yield po ng SSS is only 5.7%. Ang GSIS is only 5.6%, and 5.8%. Ang Land Bank is 14.7%. Ang BBP po, ang kanilang yield o dun sa investable funds na tinanong mo kanina is almost 6%. So, by investing here, in fact, it will enhance their capacity to pay higher dividends. So, iba naman po yung, kasi saan ba manggagaling yung pambayad ng mga pension? Kundi doon po sa ininvest na pera, kung saan ininvest po ng SSS, GSIS, yung pera po ng kanilang mga miyembro. So, sigurado ka na and you can participate in the upside by investing your funds in higher. Kasi ito, halimbawa, samantalang dito, simple-simple, garantisado ng national government, pero makakapag-participate sila dahil pag mas malaki yung pondo, mas makaka-invest po sa capital-intensive in projects katulad ng dams, grids, renewables, na hindi nila magagawa because may mga restrictions na they can only invest up to 10% of. So kung ang buong kabuuan po ng project is 500 billion, so obviously hindi nila kakayanin. Samantalang dito with 250 billion, hindi pala 25%. So yeah, basically, so by pooling the resources of the investable funds of the government financial institution, they can invest in highly capital intensive and
high return national projects. Samantala, pinawi naman ni Salceda ang maling paniwala na mayroong conflict of interest sakaling si Pangulong Bongbong Marcos ang uupong chairman ng Board of Directors. Muli, pakinggan natin si Representative Joey Salceda. Mas maganda nga yun kasi kanina sabi ko nga sa kanila, isa low level bureaucrat who was essentially nasa baba on a fourth layer. Dito, nasa taas. Number one, there's a board of directors. Second, there's an advisory board composed of the economic manager. There's a risk management unit, and there's a joint congressional oversight committee. So the Maharlika Fund has several layers of accountability, including it is COABOL. Now, the other safeguard is that in this case, so yung sovereign wealth fund sa Malaysia issued government guaranteed funds to capitalize itself. Dito, only the government financial infusions, yung galing po sa GSIS, SSS, and Land Bank and DBP, are government guaranteed. So debt issued to other parties will not be government guaranteed. And number three, the president is the chair of the board and the head of the largest GFI is the vice chair. The fund is created by law, not created by DOF. Unlike Malaysia. Ang pahayag ni Representative Joey Salceda. Mula Kamara, Bombo Anabi, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Alamin natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang update dito kay Heidelin Diaz dahil kandidato raw pala ito sa International Weightlifting Federation Athletes Commission. May ulat ang Star FM Bacolod. Sisikapin ni Tokyo Olympics gold medalist Heidelin Diaz Naranjo na makuha ang isang silya sa importanteng grupo sa International Weightlifting Federation or IEF Athletes Commission sa paparating na halalan na gaganapin sa 2022 World Championship sa Bogota, Colombia simula Disyembre 5 hanggang 16. Ang 31 anyos na weightlifting star ay magbabalik sa aktibong partisipasyon sa mga qualifying competition matapos ang pagwagi nito ng unang gintong medalya ng Pilipinas sa Tokyo Olympics at ilang buwan lamang matapos ang pagpapakasal nito sa kanyang strength and conditioning coach. Merong 21 kandidato na kumakatawan sa lahat ng kontinente at kasarian na maglalaban-laban para sa 6 na posisyon. Nakataya ang 3 sa IWF Executive Board at 3 bilang voting member ng IWF Congress. Ang Zamboangueña weightlifter na si Heidelin ay kasama ng 2 pang Asian mula sa Iran na sina Behad Salimi Kordashiabi at Fares Ibrahim Akbar ng Qatar. Sa exclusive interview naman ng Star FM Bacolod kay Monico Puentevilla, presidente ng Samahang Weightlifting ng Pilipinas, sinabi niyang marami pang mga pangalan ng Pinay weightlifters ang dapat abangan. Wala Gold, Sarno at si Heidelin Diaz. Sa Colombia ang bakbakan sunod. Sa Colombia bantayan Heidelin Diaz, Vanessa Sarno, Cristel Macrohon, Elrin Ando, Rosie G. Ramos, at may bago kami, si Lovely Inan. So, 6 na babae. Ang lalaki, 3 yan, pero ang isa ex-Olympian ko, pero okay lang yan. Ang importante, mga babae, yan mo bantayan. Yan ang balita. Mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ang sports news ay inihatid sa inyo ng Cherry Pearl. Sa Raydag Pambalita, naglunsad ng e-travel online registration platform ang pamalaan para ito sa mga biyaherong papasok sa bansa, kabilang ang mga Pilipino. Ito ang inanunsyo ng Office of the Press Secretary bilang bahagi ng pagpapaliwag ng proseso sa pangongolekta ng mga datos ng mga pasahero. Ayon pa sa ehensya, simula ngayong araw, December 2, ang Health Declaration Checklist ng Department of Health Bureau of Quarantine ay maaari nang ma-access sa pamamagitan ng e-travel portal. Ang mga pasahero naman na dating gumagamit ng onehealthpass.com.ph
ay direktang mapupunta sa e-travel domain sa oras na i-click nila ang lumang platform. Nabatid na simula December 5 ay hindi na rin ma-access ng publiko ang lumang One Health Pass website. Makikita sa e-travel platform ang electronic version ng paper arrival card ng mga biyahero na isusumiti nila sa pagdating ng bansa para yan sa immigration clearance. Lahat ng mga biyahero ay obligadong magbigay ng arrival information at health declaration sa pamamagitan ng e-travel portal kung saan libre naman ang registration. Nagbabala rin ang Office of the Press Secretary sa publiko laban ito sa pakikipagtransaksyon sa anumang entity, website o platform na nanghihingi ng bayad o fees na may kaugnayan sa e-travel. Ang e-travel platform ay magkatuwang na inisyatibo yan ng Department of Information and Communications Technology, Bureau of Immigration, Bureau of Quarantine, Bureau of Customs, Department of Tourism, Department of Health, Department of Justice at Department of Transportation. Inihayag naman ni Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Felipe Medalla na tiyak na tataasan ng Monetary Board ang policy rate sa susunod na linggo. Alinman sa mababa ng 25 basis points o hanggang 50 basis points. Anya, maaari rin na magpasya sa isang terminal o peak rate sa loob ng unang kalahati ng 2023. Kasunod yan, kamakailan ng mga pahayag ng US Federal Reserve at pagbaba ng bilis ng pagtaas sa interes. At pagtatapos naman ng apat na jumbo 75 basis points na increase. Ito ay nagpapalawig na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay nagpatupad nito, maaaring lumampas huyan sa 6% sa unang quarter ng susunod na taon. Kasabay nito, ibinunyag din ni Bangko Sentral ng Pilipinas Chief Medalla na marahil sa ika-4 na quarter ng taong 2023, ang Monetary Board ay maaring magpasya na simulan ang pagpapaluwag doon sa mga policy settings nito at simulan din ang pagbabawas ng overnight borrowing rate. Ang pagtaas ng rate ng Bangko Sentral ng Pilipinas ay para kontrolin ang inflation at para na rin matiyak na magiging stable ang exchange rate. Sa ngayon kasi mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang halaga ng piso kontra sa US dollar ay medyo na-stabilize na sa 56 pesos level. Ang pinakamababang rate nito ay pumalo ng 59 pesos noong Setyembre 29. Sinabi pa ni Medalla na may mga araw na bumibili ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng US dollars kumpara sa mga nakarang buwan na pagbebenta. Muli ring iginit ng Bangko Sentral head na sa kabilaho ng mataas na inflation at mababa naman ang halaga ng piso, maaari pa rin gumanda ang ating ekonomiya sa 2023. Abangan mamaya sa international news yung pagputok ho ng pinakamataas na active volcano na matatagpuan sa Hawaii ay sinabayan pa ng isa pang bulkan. Alamin natin ang mga update dyan mamaya. Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ilang mga makakatanggap ng kanilang 13-month pay, ibinahagi kung saan nga ba nila ito gagamitin ngayong nalalapit na ang Kapaskuhan. May pagulat si Bombo Chill Emprido. Mga kabombo, ibinahagi ng ilang mga makakatanggap ng 13-month pay kung paano nga ba ang tamang paggamit at saan nga ba mapupunta ang kanilang matatanggap na bonus. Una rito, sinabi ng ilang financial advisor na dapat umano-limitahan ang paggastos at matatanggap na 13 months sa mga gagamiting panghanda, pangregalo at iba pang gastusin. Ayos lang din daw na bigyang reward ang sarili pero hindi dapat na maubos ang perang hinahawakan. Sa nakuhang panayam ng Bombo Radio Philippines, sinabi ni Kuya Alvin Ramol na sa pamilya lang din daw mapupunta ang kanyang pera na matatanggap. Wala daw mas mahalaga pa kumpara sa ibang bagay.
Si Kuya Jose naman, isang merchandiser, hindi pa man natatanggap, nag-iisip na daw siya kung saan ito gagamitin. Matik na rin kasi na maraming mamamasko kaya di pa niya alam kung saan ito dadalhin. Samantala, si Ate Tracy Joyce naman, sa kanyang baby daw niya binuhos ang kanyang 13-month. Natanggap na rin kasi niya ito, hindi pa man dumadating ang buwan ng Disyembre. Pakinggan natin ang magkakasunod na pahayag nila Kuya Alvin, Kuya Jose at Ate Tracy sa panayam ng Bombo Radio. Sa ngayon po ma'am, wala pa po. Ngayong buwan po. Iabanggo ko po sir para sa pag-aaral ng mga anak ko po para sa future nila po. Kasi po, mas maganda pong maghanda po para sa pag-aaral na sa pagdating ng panahon. Hindi pa po sapat yun sir, kailangan po mag-ipon po. Yes po ma'am, malaking tulong po yung 30 months sa amin po. Para sa mga anak ko po sa pag-aaral na pagdating ng panahon. Wala pa po. Kahit anong kung pwede namin kunin. Kaya lang, hihintayin pa namin yung siyempre yung pag malapit na yung tatabi ko muna. Pag-isipan ko muna kung ano. Pali marami. Maraming namamas ko minsan. Pambili lang ng konting salo-salo, mga pagkain. Dam ko kulang na kulang yun sa mahal ng bilihin ngayon. Hindi sapat. Okay lang basta may matatanggap. Siyempre, pinambili ng needs ng anak ko. Tapos yung iba, pinantulong din. Tapos, pang Noche Buena na rin. Ay, hindi po. Kasi tumataas din yung bilihin. Kaya kulang din. Kaya mas maganda yung, parang pandagdag lang siya. Kasi syempre may sahod ka, di ba? So, parang okay din. Mas unahin po nila yung kailangan nila. Syempre, kung may anak, unahin nyo po yung anak nyo, yung kailangan ng anak nyo. Tapos, parang pangalawa na lang yung panghanda nyo. Maghanda lang kayo yung kasya lang sa pamilya nyo. Ganun po. Para mas merry yung Christmas. Mga kabombo, mahalaga pa rin na tayo ay may nahuhugot lalo na kapag dumating ang emergency. Hindi rin masama na maglaan ng pera sa business o investment upang magkaroon ng oportunidad na mas mapalago pa ang perang ating nahahawakan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chillian Prido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Kabombo at Ka-Starring Nation, ngayon ating alamin sa pamamagitan ng ating Bombo International News Correspondent sa Belgium na si Luis Baterna, taga Iloilo City at may 30 taon nang naninirahan sa bansa kung paano pa ipinagdiriwang ng Belgium ang Pasko. Voilà, à tous les Philippins, partout dans le monde entier, je vous souhaite un très joyeux Noël cette année et j'espère que vous allez bien et que je vous souhaite de très bonne santé avec votre famille, passez un très bon moment avec les gens que vous aimez. It was just a wish that, I wish Filipinos all over the world a very Merry Christmas, and I hope that you spend this time with your family. I also wish that you have good health and that you spend more time with the people that you love. Ang Belgium, opisyal na Kingdom of Belgium, isang bansa sa Northwestern Europe. Ang bansa ay napapaligiran ng the Netherlands sa hilaga, Germany sa silangan, Luxembourg sa timog silangan, France sa timog kanluran, at North Sea sa hilagang kanluran. Ito ay may populasyon na higit sa 11.5 million at ika-22 bansa na may pinakamakapal na populasyon sa mundo at ang ika-6 na bansa na may pinakamaraming populasyon sa Europa. Ang mga reliyon na kinabibilangan ng bansa ay 60% Christianity, 54% Roman Catholic, 6% other Christian, 31% walang reliyon, 7% Islam, at 2% ibang reliyon. Time difference, nauna ng 7 oras ang Pilipinas kaysa Belgium. Inihayag ni Bombo International News Correspondent at Belgium na si Luis Baterna. Taga Iloilo City, ngunit may 30 taon nang naninirahan sa Belgium, na pinakamalagang tradisyon ng mga Belgians tuwing Pasko ay ang Christmas lunch,
kasama ang immediate family. Mabagal sila mag-prepare. So parang sa kanila last minute, no? Unlike sa atin na excited tayo. So dito, ang kanilang preparation is of course, dapat may decoration sa bahay. At saka may decoration din sa labas. Yung difference of course sa atin, yung posibilidad na magkaroon tayo ng fresh Christmas tree. So karamihan ng tao, pinipili nila yung fresh Christmas tree na ilalagay nila sa bahay nila. So nagde-decorate sila doon. Pagkatapos nagsasalo-salo sila with family tulad natin, yung kanilang Christmas lunch or Christmas dinner, mahaba yun, matagal. In general, it's only the family. So it's the immediate family. So yung parents, tapos yung mga anak or yung mga apo. Kung pag-uusapan naman ang kanilang special food, narito ang paliwanag ng ating news correspondent. Oyster pala ang pinakapaborito na handa sa Pasko ng mga Belgians. Menu nila or the regular menu, I would say, is usually the first, so it's a 3-course meal. Ano sila, you have a first course and then you have a main course and then you have a dessert. But of course, before that, you have the aperitif. So during the aperitif, meron kayong iniinom na champagne or cava or something bubbly. And then you have little things to eat na pwedeng tinatawag natin ng mga canapes. Tapos, so iinom kayo for maybe for an hour and then uupo na kayo. Tapos merong first course. Usually ang first course, it's seafood. And oysters, yun ang pinaka-favorite nila na ihahanda sa Pasko. Kung hindi seafood, yung foie gras. So yung taba ng duck, or ng goose. So, yun, siniserve yun with a sweet bread, tapos may jam ng figs, toasted yung bread. So, these are mga first course. And usually for the main course, it's either meat. So, pwedeng roasted lamb, pwedeng roasted beef. We don't do chicken kasi syempre, sometimes chicken is parang ordinaryo na ingredient. And then for dessert, meron kaming tinatawag dito na Christmas log. So ito ay para siyang nagmumukhang yung tinapasang kahoy, no? Pero cake siya. Pwede rin siyang, para siyang Christmas roll. Actually, yun ang tawag natin dyan, Christmas roll. Para siyang ceremonias. Kasi ano yun may mag-uumpisa kayo sa aperitif, tapos upo, kakain ng first course, main course, dessert, hanggang sa tinatawag nila na after dinner drink. Merry Christmas, lalo na sa mami ko. She's 86 years old. Sa mga panahon na ito, lalo na pag Pasko, New Year, birthday, doon ako hirap kasi malayo siya. Malayo ako sa mga kapatid ko, pero alam ko na naiintindihan niya yung choice ko na andito ako ngayon at malayo sa kanya. So, itong Pasko, lalo na sa mga, at saka sa mga Pasko na hindi ko siya kasama, doon ako nalulungkot. At I guess, hindi lang naman ako nag-iisa, karamihan din sa mga Pinoy na nag-abroad, na nakatira na ngayon sa ibang bansa, talagang naaalala namin yung mga taong naiiwanan namin dyan sa Pilipinas. So, yung aking pinaka-wish is of course na mapagbigyan pa si Mami ng ilang taon at makasama pa siya namin at makauwi pa ako na makita ko siya. So, Merry Christmas, Mami. I love you very much. At sa mga kapatid ko, Merry Christmas. And of course, lalo na doon sa mga nag-aalaga kay Ma'am. Maraming salamat at Merry Christmas. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Balik tayo sa mga balita.
Alamin natin ang update. Makukulay at nagagandahang float at costumes ng mga lumahok dyan sa Parade of Lights at Street Light Competition sa Pasay City. Alamin natin ang ulat ni Bombo Marlene Padiernos. Nagpasiklaban ngayong gabi sa ginaganap na Parade of Lights and at Street Dancing Competition ang mga Pasayenyos. Yan yung mga tawag sa mga residente ng lungsod ng Pasay. Ito ay bilang bahagi pa rin ng kanilang pagdiriwang ng ika-159th anniversary ng Pasay City. Sa ngayon, Bombo Dennis ay nagpapatuloy pa rin itong kanilang isinasagawang selebrasyon kung saan pabonggahan ang mga float na pinalumitian ng mga bulaklak at iba pang magagarang disenyo kung saan ang ilan pa ay may sakay na diwata at mga mascots. Kanya-kanya namang pasabog ang mga grupong nakilahok sa street dance competition kung saan karamihan sa tema ay tungkol sa kalikasan at pagiging makabayan. Nagsimula ang naturang parada sa may kanto ng EDSA Tramo at magtatapos ito sa may bahagi ng Pasay City Hall kung saan isasagawa rin ang Christmas tree lighting sa pangunahan ni Pasay City Mayor Emmy Calixto Rubiano. Samantala, para naman matiyak pa rin ang kaligtasan ng bawat isa ay katuwang din ng lokal na pamahalaan ang Pasay City Police Office. Bombo Denise, Bombo Jane. Ito ba ay isang araw lamang na aktibidad o may mga kasunod pa na event, Bombo Marlene? Actually, Bombo Dennis, kahapon nag-start na silang mag-celebrate na itong ika-159 founding anniversary ng Pasay City. At ngayong araw, yung pinaka parang finale, yun nga ay gaganapin yung pinaka parang climax itong event na ito ay yung mismong Christmas tree lighting, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat at siguro kuha pa kami ng mga update sa mga susunod na pagkakataon. Thank you so much. Ingat kayo dyan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Pinadalahan na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng show cause order ang Grab Philippines. Ito'y may kaugnayan sa mga reklamo ng overcharging sa mga pasahero. Sinabi ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board Executive Director Attorney Robert Pieg na hinihinga na nila ng paliwanag ang kumpanya hinggil dito. Nakarating na anya sa kagawaran ang sumbong. Sa katunayan ay nakatanggap sila ng letter complaint. Ayon pa kay Pieg, itinakda nila ang pagdinig sa reklamong ito sa December 6 ngayong taon. Kuha naman tayo ng mga update. Yung National Farm Tourism Summit and Trade Fair 2022 ay ito ho ay binuksan na. Ano nga bang nakapaloob dito? Bombo Victor Liantino, please come in. Pinangunahan ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco ang pagbubukas ngayong taon ng National Farm Tourism Summit and Trade Fair 2022 na may temang Inclusive and Sustainable Farm Tourism na ginanap sa Clark, Pampanga. Nagsimula ang programa sa isang sayaw at awitan tampok ang tradisyonal na kasuotan ng mga magsasaka at nagtapos sa isang mensahe ni Senator Cynthia Villar na may hawak sa Komitiba ng Agrikultura sa Senado. Ang nasabing pagtitipon ay inorganisa ng Department of Tourism sa pakikipagtulungan sa Regional Farm Association at ng Department of Agriculture. Sa kanyang talumpati ay binigyang diin ito ang importansya ng pagsasaka at agrikultura sa ekonomiya ng bansa at tinukoy na isa ito sa mga prioridad ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Batay sa datos ng Department of Tourism, mayroon ang ahensya ng kabuang 228 farm tourism sites sa buong bansa. Umaasa ang kalihim na dadami pa ang accredited farm ng kanilang ahensya kagaya ng farm sites sa Benguet, Palawan, Iloilo at Bukidnon. Nagpahayag naman ng taus-pusong pasalamat ang kalihim sa mga magsasaka na patuloy pa rin sumusulong sa kabila ng kanilang hamon na kinaharap dulot ng nagdaang pandemya at iba pang mga kalamidad. At inikayat ang mga magsasaka na patuloy na bumangon anuman ang klima ng panahon. Tiniyak ni Secretary Frasco na tuloy-tuloy ang suporta na kanilang ibibigay sa mga magsasaka sa ating bansa. Narito naging parte ng pahayag ng kalihim. It should please you to know that agriculture, alongside with tourism, have been identified by our President as the top 2 priorities under his administration. There is no reason why our partnership should not succeed, because by his declaration of his prioritization of both agriculture and tourism, that
can also only mean the unequivocal support of national government and its relevant government agencies to ensure the full success of farm tourism in the country. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Iniba na ng pamunuan ng Quiapo Church ang titulo tawag para sa kapistahan ng Puong Itim na Nazareno sa susunod na taon. Ayon kay Alex Irasga, tagapayo para sa pista ng Itim na Nazareno, layo ng pagpapalit ng tawag sa pista ay para bigyang diin na walang mangyayaring pasanan ng imahe sa nasabing fiesta. Mula kasi sa dating traslasyon at taon kung kailan ito ginagawa, ay tatawagin na ang taunang selebrasyon ng Nazareno kasunod ang taon o sa puntong ito ay Nazareno 2023. Git ng simbahan na nais nilang alisin sa isip ng mga deboto na magkakaroon ng pasanan ng imahe. Punto ng mga ito, kompleto pa rin naman ang lahat ng elemento ng pista maliban sa tradisyonal na palik at traslasyon para maiwasan na magkaroon ng super spreader na event. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Inihayag ng Light Rail Transit Authority o LRTA na mas maraming beep cards ang naideliver para sa ikapat na quarter na maaring makapagpahina sa patuloy na kakulangan ng nasabing kagamitan para makasakay sa kanilang mga unit. Sinabi ni Light Rail Transit Authority Administrator Hernando Cabrera na tinutupad ng concessionaire na AF Payments Incorporated ang kanilang pangako na maghahatid ng 45,000 beep cards para sa Light Rail Transit Line 2. Layunin nito na makaagapay doon sa pagdami ng mga pasahero na gumagamit ng nasabing pasilidad at ito ay magiging madali upang matugunan ang pangangailangan ng mga sumasakay. Dahil dito, sinabi ni Cabrera na may mga panukala na bahagyang taasan ang presyo ng beep card na kasalukuyan naman ay nasa 30 pesos. Pangkasapi ng Transport Group na nagprotesta yan kaugnay sa napipintong 300% na terminal fee at karagdagang dispatch fee, hindi matanggap ang ipinataw na tripling singil sa mga motorista. May nakuhang impormasyon si Bombo J. Galvez. That's right, Bombo Jane. Mangiyak-ngiyak ngayon ng ilang mga transport drivers at operators sa kanilang panawagan at pakikiusap sa Park Solutions Incorporated o PSI na tripling patong at 30 na membership fee para lamang makapasok muli sa isa sa pinakasikat na mall transport terminal. May higit 1,000 public utility vehicles na kinabibilangan ng mga pampaserong jeep, shuttle services at UV Express vans ang tumigil muna pumasada para magbigay suporta sa protestang hindi makatao at makaturungang singil. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Mr. Benaventura Yambao, presidente ng Centenario Transport Services, hindi raw sila nakikipaglaban bagkus nakikiusap sila kasama ang iba pang mga transport units sa Park Solutions Incorporated na sobra-sobra na umano ang pagsingil. Paliwanag niya, sinimulan daw sila umano sa pagbabayad ng 50 pesos kada araw at anli na yon sa terminal din din na dagdag singil na 1,000 singil buwan-buwan para sa akreditasyon. Pakiusap ni Yambao na sana raw ay wag na i-implement itong binabalak na mataas na singil para raw umano makabalik na sila sa pamamasada. Pakinggan pa natin ang hinaing ni Mr. Benaventura Yambao, presidente ng Centenario Transport Services sa panayam ng Bombo Radio. Kami po nagpunta rito, hindi kami nakikipaglaban. Kami po ay nakikiusap sa PSI. Ang PSI po
Sinimbulan kami sa pagbabayad ng 50 pesos per 1 day only. Next, ginawa naman kami ng 1,000 ng accreditation every month. Halos every quarter tumataas. Tapos meron pa silang ginawa sa amin, kada pasok namin ng terminal, magbabayad kami ng halaga ng pinaka-pasero, pinakamalayo. Kada pasok yun, ha? Bilong, magkano yun? Yun ang huling pinigyan nila sa amin. Ngayon, ang hindi namin matanggap, kaya kami nakikiusap, di naman kami nakikipaglaban, nakikiusap kami na meron silang bagong memong inilabas na 4,000 every month, every unit. So, you see how, kung gaano kalaki yun, di ba? So, nakikiusap kami na sana wag namang i-implement. Para naman kami makapagbiyahe kasi galing kami sa pandemic. Ngayon pa lang kami bumabawi. Tapos, sisingilin naman kami ganyan. Yan ang pakay namin dito, makikiusap. Yan ang bahagi ng pahayag ni Mr. Benaventura Yambao, Presidente ng Centenario Transport Services. Bombo Dennis, Bombo Jane, ang monthly membership fee ay nakadepende umano yan sa uri ng sasakyan. Kung bus ay 6,000 a month na yan, kung modernized jeep o yung minibus na tinatawag ay 5,000 a month, at kung yung AUV o UV, 4,000 a month, at kung traditional jeep naman yan ay 3,000 a month, o kung tricycle o yung tinatawag na e-trike, 1,000 a month na yan. Kung ang isang transport group ay hindi umano makapagbabayad ng buwan ng membership fee, hindi na ito papayagang makapasok pa sa transport terminal. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa mga karagdagan pang balita, ito muna mga kabombo, no? Pagbibenta ho ng imported na mga isda ay papayagan pa rin. Alamin ho natin ang mga update mula kay Bombo Everly Rico. Inanunsyo ngayong araw ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ang moratorium o pagsuspinde ng implementasyon ng Administrative Order No. 195 na nagbabawal sa pagbebenta ng hindi otorisadong imported na mga isda gaya ng pampano at salmon sa palengke at groceries. Kinumpirma ni Department of Agriculture BFAR Officer in Charge Atty. Demosthenes Escoto ang naturang pahayag. Kaugnay nito, muling pag-aaralan ng BFAR ang regulasyon na nakapaloob sa Fisheries Administrative Order 195 upang epektibong maipatupad ang mga probisyon na nasa ilalim ng Republic Act 8550 o ang Fisheries Code. Aminado naman ang opisyal na marami ng pagbabago sa market structure mula nang i-issue ang naturang Administrative Order noong 1999, kung kaya't kailangan na anyang ma-update ang mga regulasyon. Pangako naman ng opisyal na babalangkas sila ng bagong regulasyon na ipapatupad matapos ang pakikipagdialogo sa mga stakeholders, fish vendors, gayon din sa mga mambabatas at consuming public. Bukas din ang BFAR sa naging rekomendasyon ni Senator Grace Poe sa pag-revisit ng administrative order na ayusin ang proseso ng certification sa halip na iban o ipagbawal ang pagbebenta ng imported fish sa mga palengke na mas accessible ng masa. Liban pa dito ay iimbitahan din ng BFAR ang iba pang mga sektor gaya ng mga may-ari ng supermarkets para makapagbigay din ng kanilang suhestyon sa babalang kasing bagong regulasyon. Nang matanong naman ang opisyal kung maaari pa ring magbenta ng mga imported na isda gaya ng salmon at pampano sa mga lokal na merkado, ito ang naging paglilinaw ni Atty. Scotto. I just would like to, clarify this. Yung presence ho ng imported fish sa wet market per se, hindi ho siya illegal. Illegal ho siya if it is diverted, meaning to say, if those fish were imported for industrial use, canning and processing, and then later on, tinitinda sa wet market, or letter B, wala ho siyang papel or it's a product of agricultural smuggling. Pero, alimbawa ho, yung mga imported na isda, may papel, and we will be able to check on that. Wala ho prohibition in selling those in the wet market. I just would like to clarify this. So we are not, prohibiting the presence of certain fish species in the wet market. What we are prohibiting and what we are targeting are the illegal diversion of these imported fish to the wet market because they are imported not for wet market. They were imported for industrial use.
Paglilinaw pa ng opisyal na sa ilalim ng Fisheries Code ang importasyon ng mga isda para sa canning at processing industry ay patuloy pa rin. Subalit, pagdating naman sa pag-aangkat ng isda para sa lokal na merkado ay pinapayagan lamang ito kapag mayroong Certificate of Necessity to Import o CNI sa isang partikular na period sa loob yan ng isang taon. Halimbawa nito ay kapag off-season o panahon na mahina ang nahuhuling isda. Bunsod na rin ng mga kalamidad at ang umiiral na close of fishing season bilang conservation measure na rin sa mga palaisdaan. Ito ang mga factors kung kaya't humihina ang produksyon ng isda sa mga commercial site. Ayon pa kay Attorney Scotto, nakikitang problema ay kapag ang mga inangkat na isdang ito para sa industrial use ay nadadivert o dinadala sa lokal na merkado dahil sa ngayon ay wala pang regulasyon na nakakasakop dito kaya ito pinagbabawal ng BIFAR. Nilinaw din ng BIFAR official na walang CNI o certification ang pampano at salmon dahil binibigyan lamang ng certification o pinapayagang iangkat ay ang mga species ng mga isda na apektado ng off at closing season. Sinagot din ni Scotto ang request ng Ombudsman na imbestigahan ang implementasyon ng Fisheries Administrative Order. Actually, we would rather find our compliance to the request of the Ombudsman. But practically, yung whole the main question there is bakit ngayon lang in-implement yung FAO? And I just would like to clarify this also to the public. Hindi well, it is a misnomer that BIFAR is only implementing the FAO now. Because we've been implementing that since its effectivity. Okay. Kaya lang ho, ang ating hong the direction of our implementation, and this is traditional, is doon mo sa pier, sa ports, we do inspections there. Pagbabao ng load doon sa mga cold storages, we do inspections there. Then we require the importers to submit some documentation for us to be able to come up with a thorough inventory of their importations. Binabantayan namin sila doon, nagkakandak din kami ng law enforcement, pero hanggang doon lang. So, kailangan siguro for us to revisit also this strategy. That is why this will also form part of our review of the regulation. Along that line, we will also try to review the processes that we have, specifically on law enforcement, para po mas mapaiting natin yung pagpapatupad itong regulation once it becomes final after the conduct of review. Sinabi din ni Attorney Scotto na posibleng makakabuo na ng bagong regulasyon sa unang quarter ng susunod na taon. Samantala, papaigtingin naman ang surveillance sa mga pumapasok na imported na isda sa bansa upang sa gayon ay maiwasan ang smuggling o pagpupuslit ng mga walang maayos na dokumento o sertipikasyon. Samantala, inahayag din ni Attorney Scotto na may mga kaukulang penalty o condemnation at kaukulang pagkakakulong alinsunod na rin sa Fisheries Code para sa diversion ng mga imported na isda. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Sa dagdag pang mga balita, ang pagkalat ng mga pekeng pera o usap-usapan sa publiko ngayong nalalapit ng Kapaskuhan. May pag-ulat si Bombo Eliza Eclarina. Umani ng iba't ibang reaksyon ang publiko hinggil sa mga kumakalat na pekeng mga pera sa ating bansa, lalo na ngayong ilang linggo na lang bago ang araw ng Kapaskuhan.
Ngayong buwan kasi ng Disyembre ay talaga namang talamak ang pagliparan ng mga pera, partikular na sa mga malalaking mga kumpanya, establishmento, pati na sa mga maliliit na tindahan. Kung maaalala, mahigpit na nagbabala si Philippine National Police Spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na dapat mag-ingat at maging mapagmatsyag sa mga natatanggap na pera, lalo na sa panahon ngayon ng holiday season. Dagdag dito, ang mga tunay na banknote ay may mga embossed na feature ng seguridad at kadalasan ay may magaspang at mas makapal kumpara sa mga peking pera na kumakalat sa ating bansa. Kaya naman sa pag-ikot ng Bombo Radyo, kumuha tayo ng ilang mga kababayan natin na nagbahagi ng kanilang pahayag. Ayon kay Tito Domingo at Jen, dapat na maging observant at huwag magpakampante pagdating sa mga pera. Pakinggan natin ang magkasunuran nilang pahayag. Dapat mapanuri at alamin kung ano ang kailangang malaman para hindi tayo mapeke. Alam mo na yung maging observant, tapos yung huwag masyado magtiwala sa tao, no? Kagaya kami, bumibili kami ng sasakyan, di mahirap. Binalik namin sa bangko, tapos inano na lang nila. Kinuha nila yung pera, tapos papalitan daw nila. Hindi naman nila maano yan makontrol. Kasi iba maglalabas, iba naman natatanggap. Kaya kailangan lang, mag-iingat na lang tayo. Mabuting gawin lalo na mga nagbi-business ngayon is yung meron naman ng mga checker, yung parang double check kung totoo yung pera. Oo, kasi hindi na minsan enough yung ganun Ganun na din yung mga ginagawa ng mga nagbibigay ng peking pera. Which is, bumili sila siguro ng yung mga device na nag-check talaga ng totoong pera o di kaya ibang pamamaraan basta lang mapatunayan. Or di kaya mas manood sila ng mga galing sa government kung ano yung mga dapat gawin sa mga peking pera para iwas na din sila. Siguro mag-provide na lang din sila ng device para at least sa mga small or big enterprise, sa mga store is, meron silang device na mapagbabasehan kung totoo yung pera. Yun na talaga yung pinaka-the best. Ayon naman kay Ruel Dolores na isang Pinoy overseas Filipino worker, bihira daw siyang makaranas na makatanggap ng peking pera dahil ay madalas lamang daw siyang nagpapadala online, ngunit ibinahagi niya pa din ang kanyang opinyon ukol sa laganap na peking pera sa ating lipunan. Narito at pakinggan natin ang bahagi ng kanyang pahayag. Sa isang OFW, hindi pa naman ko na-encounter. Kadalasan kasi ako nag-buy ng by card na lang ako nagpe-payment. Kaya medyo malayo ko sa mga peking cash. So ang payment ko puro online payment or card payments na lang. Oo nga, laganap ng mga peking pera ngayon. Yung i-check lang natin. May mga sa pera kasi may mga na-check naman kung may mga may mga tulad ng mga may mga line yan O di kaya titingnan mo na lang. Sana nga matulungan kami tayo ng mga gobyerno na maiwasan mga ganyang mga peking pera. Una na rito, mahigpit na nagpapaalala ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP na maging mapanuri sa lahat ng mga nahahawakang pera, anuman ang halaga nito. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Pagputok ng pinakamataas na active volcano sa buong mundo sa Hawaii, sinabayan ng isa pang bulkan at dinagsapa ng mga turista. May detalye ang Star FM Bacolod. Dinagsa ng maraming turista ang pagputok ng pinakamataas na active volcano sa buong mundo. Ang Mauna Loa na nasa 100 feet ang taas at bumubuga ngayon ng lava sa main highway ng Big Islands, Hawaii. Maliban dito ay sinasabayan din ng nagpapatuloy na pagputok ng isa pang bulkan, ang Kilauea, simula pa na nakaraang taon. Sinugod ng mga Pinoy at ibang mga turista na nag-travel papunta sa Hawaii Volcano National Park kung saan makikita ang mala fireworks na eruption ng dalawang bulkan. Sa ulat naman ni Star FM Bacolod International Correspondent sa Hawaii, Adolfo Folio, OFW doon sa Hawaii, marami anyang mga tao pa ang excited na pumunta sa viewing park. So sa gabi sila pumupunta dahil makikita mo talaga yung
yung itsura ng lava dahil bikintab siya parang shooting star. Dagdag pa nito na meron pa ring mga restriction na kailangang sundin. Delikado yung asupre tsaka yung mga particles na yon pag nasingkot mo. Kaya yung iba gustong manood talaga, nakasloob may mask naman. Samantala, nagsasagawa naman ng action plan ang Hawaii habang papalapit ang lava sa Island Highway. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo, ang 55 pesos and 74 centavos. Mas malakas po ito kumpara kahapon at yan ay katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman ay 75 pesos 23 centavos. Ang Singaporean dollar 41 pesos 61 centavos. Ang Saudi Arabian rial ay 14 pesos 98 centavos at ang euro 59 pesos 28 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Kabombo at Ka-Star Nation sa ating Christmas countdown, 2 to 3 days to go bago ang Pasko. At yan na po ang kalipunan ng ating mga balita para sa panggabing edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio.
Sa ato sa ring Christmas countdown, may dabilin niya makabanan nga 23 dias na lang Pasko na. Marabo gid nga salamat sa Bombo News Center oras sa Bombo Radio Bacolod. Philippine Standard Time, 3 minutos ang nakaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Maayong gabi surad sang Bacolod, Negros Occidental, kag bilog gawas sa Visayas sa kaplag na ang palatuntunan zona libre. Sa karon nga daw sang Biyernes, petsa 2 kita sa mahin sa bulan sang Desyembre, tuig 2022. May kopod yung lakad Bombo Ponce Espino. Ano ato labing talopang doon pinakamadagkuhan nga mabalita. Sa ato sa ring mga top stories of the day, mga balita lokal. Unong barangay No Liberalosa, Villarosa, no? Sa Braga Tangum, diri sa bahin sang syudad sa Bacolod. Ang gipapanaugan sang dismissal, no? Halin iya makabaran sa bahin sang Office of the Ombudsman. Ini kasunod man iya makabaran sa bahin sang siring ginaligar gati pagbakbak niya sang pader. Sa isa ka residente nga nagreklamo iya makabanan no dra sa Barangay Tangub ini may kagtanan sa bahin sang road clearing operations. Sa bahin sang Barangay Tangub diri sa bahin syudad sang Bacolod. No mo na giniya kasikat iya si Kapitan Noli Villarosa, no? Sa Barangay Tangub ati may latest man gani iya makabanan nga suspension, no? Diri sa bahin sang kuan no sa City Council. Di ambot kon kuan pa ni makabanan, no? Nang ano ang madatnan sa isa nga suspension na daw 5 na da ka makapitan na may suspension mo. Kadogin gamos siya makabanan sang kwan sang City Council sa syudad ya sang Bacolod, no? So ang isa dira, no, ang ining pagpangawat sang kurente sa Central Negros Electric Cooperative, isa man ka kapitan sa Barangay Singkang. Pero si Pirado pag niya nga kaso iya makabanan, no, ang gipapanaog sa kay No Liberalosa nga desisyon sang iyang dismissal. Lain na kay ti may ara sang ginatawag iya makabanan forfeiture to hold a public office. No, may ara man iya makabanan sang pagband, no, sa iya sa pagkwa sa bar exams kag civil service exams. Grabe, no? Isa-isahon tani karon no? Sa dili makabagan kadigod ng ugat ang ining reklamo kay ti sa inisyal nga pagkwa naton sa pila ka impormasyon ang nagreklamo nga ti sa road clearing operations nga kabahin ini sang duta nga pribado nga duta nga may titulo. Kag hindi iya makabaran, no? Hindi iya sa bahin sang siring nasambit iya nga tawag sa ini, no? Nasambit nga illegal structures nga nagatungtong sa bahin niya makabaran sang mga dalan diri sa aton sa bahay syudad ya sa Bacolod. Sa balota na karon sa report di Bomboan si Doseria diri sa aton sari nga pagpalagad. Di man sa aton sari nga palatuntunan. Samtang duga pa sa diri nga babalita anano ang reaksyon, no, sa aton nga matapo sa militar, no, diri sa may bahin niya sang probinsya sang Negros Occidental. Ini may kang tanan niya makabanan sa siring payag sa Commission on Human Rights, no, kon sa HR. Sa Region 6, no, nga ti may ara sang nabaton nga sulat halin sa Bata ni Costa ang forward sa CSR Central Office sa Desyembre 1. Ini may kang tanan niya makabanan sa bahin sang siring pahayag nga kuno gin pick up kag sa mga soldado, no, ini nga napatay isa sa mga napatay nga membro sa New People's Army, no, sa dili makabanan nga si Acosta dito sa bahin sang syudad ya sang Cabancalan, no. So ti kuno sa alegasyon nga pick up ini siya kag gin execute kag hindi kuno enkwentro ang natabo. Batok sa 94th Infantry Battalion kag 47th IB. Ano pahayag dugang diri makabanan sa ato sa nga mga militar, to be fair, no, sa aton sa mga kabanan nga mga taga paramedic at the same time sa ato sa nga mga kabombo. So para mangin patas na kita, no, kung anong reaksyon ang aton sa lima kabanan nga tagpamuno, no, sa Commission on Human Rights o kung sa CHR CHR sa 303rd, 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army. Samtang duga pa sa nga babalita kita gibantayan taman niya makabanan, no, ang ining congressional inquiry
sa bahin sang sininga presyo sang Seneco per kilowatt nga nagindulog na dito imakabaran sa bahin sang House of Representatives, no? So below the record reaction sang chairman sang Committee on Energy, Councilor Calao Pentibella. Kag siyempre aton man ang ginasundan niya makabaran, no? So labutan ta man ni Japon ang Seneco management kay di para mangin kuan kita sa presentasyon sa publiko, especially sa bahin sang members, consumers and owners, no? Sang Central Negros Electric Cooperative atong 200 million pesos nga loan, no? Ay nano ining way nagabalayan ang aton nga mga konsumidores, no? Sa bahin sang na consume nila iyang kuan, no? Na consume nila ang kuryente. Way sa kabayad ti nang utang ang Seneco para itabon, pero pamangkot, no? May inugbayan man bala ang Seneco pila ang balayaran aton diri kada kuan, no? Kada bulan, no? So hibalaon ta ni karon di makabanan sa ato sa pagpalagad o nano inito nang tawag lang video ko to. Basi ko kinang lano na siya nga i-kill kay bag-uhon liwat. So hibalaon ta ni karon iya makabanan di man sa ato sa pagpalagad, no? Diri sa aton sa iya nga palatundunan. Samtang gado nga pa sa diri nga mga balita kag mga impormasyon. So ang DTI ba ti ang DTI do astam lang kamo bantay sa presyo sa manutsibina, no? So ti may pahayag naman ko diri ang kuano no? Ang Department of Trade and Industry kon DTI may kang tanan sa presyo sa mga panakot sa nutsibina. Di ano matabo sini. Basta lang mo sa bantay, hindi ta gini mapanubo, no? So rasunan lang kita sini ati anhon mo na, no? Nang di naman ta subong silinggid yang makakontrol sini kay tanan nagataas naman. Versus ako yung nahikay ko sa Department of Trade and Industry. Wala man Japon may mo. No? So ti matabo sini duwa mo lang ni kabagay, no? Either nga ti magkala-expire ang inyong mga sige tuduhin nyo da pamahal sa mga negosyante, tuduhin nyo da pamahal sa inugla lakot sa salad, nung lakot sa mga kwanda, no? Mga tawag sa gani, mga Big Mac, tanan, no? Nga kalanon gid bla, no? Lulutuon ka kalanon sa kwan sa pagsugalaw ta sang Pasko kag bagong tuig o kay ti may mga alternative maning aton nga makauturan no? Kako sa inyo bangod sa saning kamahal, no? Sang presyo sa manutsibina products. Ti ngaw ko ita salad hindi ta ka Christmas, ko ita spaghetti hindi ta ka Christmas, ko ita Big Mac hindi ta ka Christmas, ko ita sa kunano da, no? Nga mga iprepara sa baba sa lamisa hindi ka Christmas. Kung wala kita sang hamon hindi kita ka Christmas. Namo na pamangkot sina dati balaan ta nagid subong nga perti ka mahal na sang tanan, no? Sige hon ta mabisa hindi na swak sa ato sa nga budget. Ti pahimuyong kita, no? So may salasuluhan ka lang nga gamay no? Okay na ina. No, kati nagligad to DTI doble sa to. Ang DTI to nagligad nagakwan, no? Nagapahayag niya early pa mo pamakal. Sa mga na products na, no? Para nga may survey ka mo. No, kung may ara kamo iya makabaran sang panigana sa pagtaas sa presyo, kay mamahal gyud kuno presyo paabot sa Disyembre. Sa akon aber pag ni man kami magkita na isang salad, aber pag ni man magkita na isang spaghetti, aber pag ni kami magkita na sa kunano da, no? Di ba? Ti tanan subong gasolinaka, mura gani silingko kun halos pa lang, no? Magluto ko utan, hindi ka na lang magpanindahan, no? Sang mga utanon sa mautan, di ka na lang manindahan, no? So ang himuon mo, kuan ka na lang, no? Nang bakal ka na lang sang luto. Di pilang service subong sang luto to sang kuan sang utan. Munggo, alugbati, kalabasa, may subak na nga baboy, pila 25 pesos. Magbakal ka sang baboy, 1/4 mo pila. Magbakal ka sang kalabasa, no? Ang kilo 140. Magbakal ka sang alugbati, ang bugko 50. Magbakal ka sang munggo, no? Ang kilo ang 1/4 daw 50 man. Ti pila na nagasto mo? Ang himuon nyo, kadto na lang kamo sa kwan, na lang nami magluto, no? Nang limpyo ang pagluto, no? Nga nagabaligya gid blasang kwan sa mautan, no? Bakal na lang kamo da. Bakal ka 50 pesos, no? Puwerte na kadamo.
Muna lang nang himuon ta, mga tips ina. Sagsaga kung ikaw gid maluto, sus manindahan ka, no, ang 200 pesos mo kulang. Sa pagpanindahan para magluto kay sa isa ka menu o sangutan. Namo man na, no, ti gaa kon Christmas kinanglan gid nga may hamon ang babaw sang lamisa. Gaa kung Christmas kinanglan gid nga may ara sang kwan, ara sang kiso di bulang babaw sang lamisa. Hindi, no? Soldo tuod simbolo ina sa aton nga sa Roman Catholic Church. No, dapat man sabihin na kita masug-alaw kita sa maselebrar kita sa pagkatawo sa aton nga manuluwas. Ti dapat may preparasyon. Ti ano mo kay kamahal subong, no, sang tanan. Ang kinala ko ito, no, bakal gina 2 litro nga mantika. Abay pala bilya 336. 2 litro na, no, nga mantika. 336. Nagbakal pa kilala ko 1 kilo nga kalamay mga pila to 100. Nang rose sugar, no, or brown sugar 100, no. Kalamay nga 1 kilo kag mantika nga 2 litro 436. Pag-atag ako sa isa niya kalibo na yun niya yambi niya 436 ang kambyo ko 564 ang isa ko kalibo 500 duwala ka item kin bakal ko mantika kag kalamay lapit kininto ay pwerte no hindi ka magdayaw subong mo muyayaw ka sang sitwasyon mo. Ang perte ka mahal sa mabalaklon, tanan nga klase sa mabalaklon. Ti, subong ang DTI, marambal pa nga kuno monitor, asta man ka mo sa monitor. Why man ka mo sang, why man ka mo na sa minat matudan, napapriso, no? Nga mga negosyante nga ti nagapatnaka sang pagbutang sa presyo, pagpatong sang presyo sa mga produkto. Ako nagti ko sa mga class CDE, no? Nga makauturan naton. Hindi na niya magdamgo sang salad. Hindi na niya magdamgo sang spaghetti. No? Class A, kag bilang niya makasarang sini. Ibakal ko na lang ni isda. Bakal na kamo isda ang bangro sa magsugba-sugba daw. Okay man na, Japon. Ti ano gidabi atong ginalagas kay ti ang sitwasyon subong mayon praktikal kita ang kapigaduhon. Hindi naton iya magwanta ginasulay ta man ni ginasugata ta man daw mga pana kag baslay pero anhon mo. Singgitan ka subong wage increase. Under sa mandato makamna sa labor code, no? Labor law naton sa isa ka tuig kay isa ka lang kapasaka. Ay nga amo na no. Ti ano ini agwantahan ay na ni subong. Ti kanya-kanyang diskarte guatas na no? Only the strongest and the fittest will survive. Samtang pila pa ikababalita, makabalan sa atong sari nga palatuntunan. Sa atong sari nga may informasyon, no? So ibalaw ta ko ang FIFA update man naton. Ang mga nakasulod sa round of 16 na ang mga hinampang, no? Nga nakascheduled iya makabaran, no? Sa bahin sa atong sari nga makauturan subong nga gabi. Alas 11 sang gabi oras diri sa Pilipinas ang South Korea against sa bahin sang Portugal. Group H, no? Samtang ang Ghana kag Uruguay, no? Amuman, no? Subong man ang Serbia kag Switzerland las 3 ang kagahon karon kag Cameroon batok sa Brazil. Alas 3 ang kagahon sa siyam ka mga venue, no? Sa diri makabaran dito sa may bahin niya sang sa bahin sang Pungsod, Qatar. Sa FIFA World Cup naton sa din makabaran, no? Diri sa aton man sa nga pagalaga. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. No? So sa aton sa Makabombo, kag Makasar Nation, parayon lang kamo sa pagpadala sa inyo sa mga entries. Nagalawag na kita, no? Sa mga tagdaog. Amo ning managpaladala sa week number 1, no? Last November 29, no? To December November 21, no? To November 26. Nagpadala sa ila sa nga mga entries, no? So ari na kita sa week number 2 sa pagpamaton sa mga entries, no? Sa aton nga 1 to panalo part 21 promo. Baldi pa premyo na may kasyahan pa. Overall kabugusan na nga 6 million pesos na ang premyo ay kaparagtag nationwide. Kaya ara po kita sang kinalahon na nga 1 million peso winner sa Grand Draw.
So inyo na Simon magbutang lang sa mga naglain nga ma-proof of purchase sa isa ka puti nga sobre, no? Kasubong sa masunod butang ka mo dra, no? Sang isa ka empty stand-up pouch o kon sa sa o kon label, no? Sang mayonnaise o kon sandwich spread sang Ladies Choice mayonnaise. Isa na naka-entry, no? Mac reunion na with my one and only love, no? So Ladies Choice mayonnaise, isa ka empty stand-up pouch, isa ka sachet o kon label, sa mayonnaise or sandwich spread, isa na naka-entry. Sa mga produkto sang Nescafe ang makabanan, no, sa aton nga mga kabombo, pwede ka mo na makabutang sang any 2 of empty sachets, no? Duha ka mga empty sachets sang naglain nga baga variant sang Nescafe. Nescafe Creamy White, no? O kung duha man ka Nescafe Creamy White 29 grams o kung Nescafe Original 26 grams. O kung Nescafe Creamy Latte 27.5 grams, isa na naka-entry. No? O kung isa ka empty sachet sa Nescafe Creamy White Twin Pack, no? O kung ang Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack, isa na naka-entry. Subong man, pwede makamada, no? Makabutang da aning sticks bala, no? Black coffee ini sticks ang Nescafe, isa ka o kung tatlo, no, tatlo ka empty stick o kung pack sang Nescafe Classic 2 grams, isa na naka-entry. Apos pangitao, no, ang Nescafe stick ni bla, no? So damo ni sa matsanggi kun ano da, no? So kapisan na gid, no, ang aton sining mapanugyan sa mga tapon masakop naton para kamo ang makadaog, no? Or ti kun aga di ba do mo nang ginapangapit tanan ang Nescafe. Meron pa ba nga black coffee pero lain gid ang sabor sang Nescafe, no? Sa Nescafe bango na with Nescafe. Kaya siyempre, no, pwede man kamo makabutang sang isa ka product sticker o coupon sang Orocan, no? So tag sa kapag bakal mo sa Orocan products, meron na sang sticker, so kwaon ang sticker, no? So imoon as proof of purchase, no? Or ang coupon. So automatic may coupon ang hatag sa inyo ang cashier, no? Or pamangkot nga sa mga dicers dira, no? Sa mga supermarket sa baklan nyo sa Orocan products, kaya may hatag na sila nga coupon. Ang coupon, no, nga nakapagkit na bisano nga promo sang Bombo Radio, may 1 to panalo, may sorte sa palengke, may binamano salbo, pwede gid na ipasakop. Sticker o kon coupon. Isa ka sticker, isa ka coupon, isa na naka-entry. Pero tag isa-isa lang na Hindi do pagdoblihon nga coupon kay sticker. Isa ka coupon, isa na naka-entry. Isa ka product sticker, isa naman ka-entry. Ano pa gid, no? Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Pwede ka man, no, makapadala o kon makabutang dira sa isa ka empty stand-up pouch, o kon sa 6 o kon label, no, sang Silver Swan Vinegar, isa na naka-entry, no? Silver Swan sukang puti na, sarap asim, no? Isa ka empty stand-up pouch o kung sa 6 o kung label, sa Silver Swan Vinegar, isa na naka-entry. Kag syempre, pwede man, no? Ang isa ka coupon sa Alfredo Phone sa pwede isa ka entry. Isa ka coupon nagatag sa imo sa tagsaka, pagbakal mo kung pagprenda sa Balasca Grino, sa mga branches sa Alfredo Phone Shop and Jewelry. Sa Dalang Guangco, J. Dillon, Aldegar, Iloilo Terminal Market, SM City, Robinson's Place, kag Plazuela de Iloilo. So bisitahan gid, no? Sa din mga branches ni sa sudad sang Iloilo. Sa Art Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Pwede man nga makabutang dira sa isa ka empty blister pad o kon banig, sang Panyawan Luyang Dilaw plus mangosteen plus Makabuhay Food Supplement Capsule, isa na naka-entry. O kon ang Panyawan Baraba plus garlic plus Makabuhay Food Supplement Capsule, isa na naka-entry. Basta said marketing, tatak magaling. Isulod din na sa puti nga sobre, siluyan sa Mayo, sa likod sang sobre, sulatan sa imo kompleto nga pangalan, address, edad, signature, ang contact number, ang pangalan sa proof of purchase. Week number 2 tasbong, ang pangalan sa promo, ang 1 to Panalo Part 21, sang Bombo Radio kag sa FM kay ikar-off nyo sa Bombo Radio Bacolod. Dalagko mapapremyo aton sa ring ginapanagtag. So adlaw-adlaw may ginalawag kita, 3 ka winners ginagabot kay ginalawag aton 3 ka winners, automatic na makabaton sa 500 pesos na cash kag 500 pesos worth ng gift packs o kon goods, no? Kana sulod sa balde sang Orocan. So may deadline paglawag sang imo sa nga pangalan, automatic kadto ka sa estasyon sa Bombo Radio kay may deadline kamo nga anom ka oras. Kung hindi ka makaabot sa sulod sa anom ka oras, no? Ma-forfeit ang imo nga premyo. Dapat sa mga nagpaladala pamati gid, no? Hindi gid magbulag sa pagpamati, no? Sa bahin sa Bombo Radio Bacolod, base ikaw isa sa masarte
nga tagdaog. So ma-premyo na ton, weekly prices na ton or daily prices ta, no, from Monday to Saturday. All in all, in a week, no, sa isa ka semana, may 15 kita ka winners nga makabaton sa mapapremyo. Di grando na to, naghilapit naman yung makabanan sa maabot ng bulan sa Enero, pero mag-Christmas kita na kag New Year. Lagko man ang mapapremyo, no? Ang ginabantayan, ang 1 million pesos nga grand draw winner. Subong sa mga kabanan nga promo naton. So batayan diri sabay sa ato sa ring kapagpalagada sa Enero 21 tuig 2023. Sige, no? So good luck sa inyo tanan-tanan, ha? Kaya the more entries you send, the bigger chances of winning. Amo na sa ato sa ring promo ang 1 to panalo part 21. Araw-araw balde-balde pa-premyo na may kasiyahan pa. A total of 6 million pesos, no, nga premyo may kaparagtag nationwide. Sige, 25 minutos sa kaligad sa taknang reseta sa gabi sa aton sa ring pagpalagad. Inabata nato sa ring madas pabaliktad uga nga mabalita ka mga impormasyon or detalye na, no, sa aton sa ring paratuntunan. Pagbalik kita pagkatapos kidamang standby. 1, 2, Ito ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Unang hatag 100, ikaduha 200, ikatatlo 300, isa pagin 400, last na lang 500, yes. 500 pesos, sir. Are na sa kamot mo and Ari pa. Groceries 500 worth 500 pesos. Oh, Salamat, yes. Sir Andrew. Ako si Joseph Manuel Espinosa, taga Talisay City, nagdaog sang 500 na cash kag 500 worth of groceries sa 1-2 Panalo Part 21 ng Bombo Radio and Star FM. Ang 500 pesos para sa akon nga pangkilanlan. Kamo man mag-join mo sa 1-2 Panalo Part 21 para kamo magdaog man sang 500 na cash kag groceries. Basta Radio Bombo number 1 Star FM. It's all for you. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
lawas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe. Walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876
2016 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sa January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Balik ka naman kabaran sa ato sa ring pagpalagad. Muna sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 45 minutos sa kaligan sa takna alas 7 sa gabi. Sector Time si Bombo Ansidor Surinia. Balita nagkikan sa bahin sang Bacolod City Government Center. Bauti na no nga kalbaryo ng naagyan ni Barangay Tagob, punong Barangay Nole Villarosa. May dismissal siya ho from the Office of the Ombudsman. Pero to, if ining desisyon i-final and executory. No, ang desisyon ti basi appealable pa man no, kag ti do may tsansa pa nga magapabilin sa bilang purong barangay sa Barangay Tangob diri sa syudad ya sang Bacolod. Sa bulontan niya hining kaso mo nga pagbakbak sang pader sang isa ka residente sa Barangay Tangob binimay kang tanan sa bahin sang road clearing operations nga subong ya gani ti dam if you do, dam if you don't man. Kung talokpan ita magiho, sige-sige man yung programa, pero daw ay maginapatuman sa mga kapitan. Diri sa Barangay Mandalagan, may ihutik lang tato kay Kuan, abi kay Purong Barangay Pabi, Kuan, ng Purong Barangay Pabi. Ihutik ta lang to sa iya, no? Kuan to, no? May isa ka purok diri, nga di nagid basta-basta iya makabaran nga sitwasyon. No, ang dalan ti ara nagid ya nagatungtong nagid ang mga balay. One way pa sulod, one way man pagwa. Ti ambot ko mareglar ini. So ibalaw ang tanay di nagugat ini nga kaso, no? Nga nahulog sa dismissal iya makabaran sa kapitan sang Barangay Tangob de sa syudad sa Bacolod. Sakta si Bombo Ansidor Surinia
sa piyak linya. Bomboan, may gabi please come in. Bumupon, teacher of 19 structures. Hindi lang sa Atolri sa may syudad sa Bacolod, pang sa bugos nga pungsod Pilipinas. During President Rodrigo Duterte, dumduman mo diri sa Bacolod. Ang tanan, no? Magkakaya nga mga illegal structure sa merkado, sa higadalan, sa pons, Buwan, paki-adjust sa anay kaya daw mabalod. Aha. Sige, no? Dali lang gid ya makabanan, no? So i-check ta. Karon dugay-dugay, no? Ang linya ni Bomboan si Rosalia gid pa kuan na ta tonto, no? Gid pa redial ta lang, no? Ang iyang linya. Standby no? So ini may kang tanan sa bahin sang sining dismissal order, no? Ni Barangay Tangub Purong Barangay Noli Villarosa. Anyway, kay na nagtawag kita kay Kapitan Noli but he refused, no? Nga magsabat sa mga kabanan sa aton man sining nga mga kauturan pero ti okay naman lang ina. Kung hindi sa magsabat way man niya sang problema, no? So although ining nakita naton, no, nga kag nakuha naton nga dokumento, ini makagtanan kuan blind na kuha sa complainant. Di siyempre padala ang gid complainant mo, no? Pero i-check tani sa DLG kung may record na, no? Para nga ti ma-execute na naton or mapatuman tani makabanan ang ining pagserbe, no, sa dismissal order. Kumbaga daw diri gid matapos ni siguro ang kuan, no, ang karir ni Purong Barangay Noli Villarosa sa bahin niya sa siniyang punto, no, nga naghulog niya sa dismissal iya makabanan ang ining reklamo pagbakbak man ni sang padera, no, nga ti private property kag wala man niya sa minakitaan nga violation diri iya makabanan, no, nga nagatungtong sa iya sa dalan, no, or naging illegal structure sa kumbaga sa mga major roads naton and thoroughfares. 50 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi Kanta. Bomboan, please come back. Din palaugan sa dismissal order sa the ombudsman si Tangog Punong Barangay Noli Villarosa. Kamusta ang sulod ko dira Bombopons? Sila maintain lang na Bomboan. Okay. So, ini nga dismissal order, Bombopons, apisar nga may kopya ng complainant kag gindala sa Department of the Interior and Local Government sa siyudad sa Bacolod sa natatapan ni Mama Maria Joy Marideth Madayag, ang DIG head. Sunod sa konfirmasyon niya sa aton sa Bombo Radio Bombopons nga sila wa kabaton sang sinaiya nga order. Kagaduhan ni siya kabagay explanation sa aton. Pwede kung ina nga order nga ina, pwede man ina sila mapatuman kung sila ang pagtawag kung sila pa-implement sa ombudsman. Or pwede sa Bacolod. Ma'am Joy Mandayag, not necessarily Bombopons nga sila gid sa Department of Interior and Local Government Bacolod ang ma-serve sina nga dismissal order halin sa Office of the Ombudsman. Ang baligali sa aton Bombopons, hindi man siya maka-confirm or maka-deny kay ginbit-bit man sa iya mo, sa iya office ang complainant sa tinilikdan nga adlaw. Pero Bombopons man siya kopya, so hindi siya pwede kapataman kay although man na siya nagaduda ko nanod na. Pero dapat ang order malin gid na sa direct in the DILG to implement. Kay man sunog gani sa explanation sa aton sa Bombo Radio ni Mama Madayag, kung dismissal niya Bombopons, dismissal gid siya Although magabaka dismissal, ombudsman pa lang ni, no? Ombudsman for the Visayas, Bombopons. So, Bombopons, ang hambal niya sa aton ni Ma'am Joy Madayag, dismissal, pero hambal ko niti ma'am, may motion for reconsideration, pwede pa or final na ina. Naman niya hindi siya na makahambal Bombopons, no? Kay syempre may mga remedy man ina, no? Nga himuon iya ang sabahin sang respondent like sa kaso abi iya ni
punong barangay Noli Villarosa sang barangay Tangob. Kay man Bombo Pons, hambal ko na gani earlier, 2019 dumduman mo sang sus grabe ang kampanya sang presidente naton sa illegal structures. Dumduman mo tong una, nagsulod to siya dres barangay 16. Pagkasunod nga daw, nagmando siya nga hawanan. So, nagasukwat sa dalan, hindi na pwede. Dumduman mong damo gahilibion man bumbupons. Kaya nagasquat sila mo, mga illegal structures. Sa barangay Tangob, buhay gid nakaluwas si punong barangay Noli Villarosa, napasakaan gid siya bumbupons sang kaso. Kay man atoya, ginreklamo sang complainant nga iya na ya pader. Bumbupons ti na no mo imo ya kay ginbakbak. Oo, ginpabakbak. So nag-file siya karon sang kaso sa Office of the Ombudsman. So after 2 years, Bumbupons, sa ato niya nga mga kauturan kay sa ato niya nga mga kabombo, mayara sang ginapagwa nga resolution ang Ombudsman Visayas, no? So amo ina ang natabo diri Bumbupons kun sa diin, no, si punong barangay Noli Villarosa sang barangay Tangob 90 days rather ang ginpapanaugan sang dismissal samtang 90 days suspension naman para kay Kagawad Raimundo Pindon, no? So sanday Kapitan Villarosa Kagawad Pindon amo ni siya Bumbupons bilang background ginpasakaan sang kaso nga simple misconduct sang retired teacher nga si John Medalla, makaligad again nga ginguba sang barangay ang porsyon sang ila pader sang ginpatuman ang clearing operation sa tung Agosto 2019. Ini apisar pa nga ginsiling ni Medalla nga parte pa sang iya nga private property ang gubon nila, no? So Bumbupons sa duga nga background, makaduha na ka beses nga napamatbatan nga guilty sa kaso nga simple misconduct si Kapitan Villarosa. Resulta, ginpapanaugan siya sang dismissal from service dismissal from service kag perpetual disqualification to hold public office. Kay hindi na gali na siya Bumbupons, no, sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo nang simple misconduct ni siya kuntani o galing dumduman mo may mga previous cases ni si punong barangay Noli Villarosa. So kaduha na to siya sang tinalikdan Bumbupons na na-filean kaso simple misconduct. Iniya, ikatatlo na. Kung ikatatlo, nagali Bumbupons, kadelikado, kay dismissal na dayon. Amo ini siya ang natabo sa iya. No? Medalla, no? Anong ganing itong full name sang complainant to? June Medalla, retired teacher, Bumbupons. Retired teacher ni siya. Bumbuan, no? Nga ti antes pa man, may istoryanay ni sila, no? Nga kung pwede, kuan sang kuandre sang statement, no, i-survey ina, no, sang aton nga city engineer bumbuan kamo nang mga plano no, antes ang bakbakanay pero do nakibot ni kuno si Mr. Medalla nga binakbak yan na way gani sang pagpahigsapol sa city engineer. Oo. Dumduman mo amo na siya Bumbupons. Amo ginayang natabo sinadira, no? Ti karon ho amo ini ang resulta. Basahon ko ang dispositive portion bala, no, sang order nga ginpermahan sang Graft Investigation and Prosecution Officer 2 Ryan M. Panasales, Bombo Pons, no? And sa ato niya nga mga kauturan kay sa ato niya nga mga kabombo. So wherefore the office hereby grants complainant's motion, naga-MR nisa, motion for reconsideration on the administrative aspect of the 26 October 2020 assailed joint resolution dismissing the administrative case for lack of substantial evidence. Consequently, this office sets aside such finding and enters a new decision, finding respondents
Noli Villarosa and Raimundo Pindon guilty of simple misconduct. As to respondent Noli Villarosa, the office previously found him guilty of simple misconduct in Ombudsman V-A-1903301 entitled Dindo S. Amadillo versus Noli Villarosa, and was imposed with a penalty of suspension from service for a period of 3 months without pay. Dumduman mo bumupons, diba na-suspend siya? With the second commission of the offense of simple misconduct, respondents Noli Villarosa is hereby meted the penalty of dismissal from service pursuant to Section 46 of Rule 10 of the Revised Rules on Administrative Cases in the Civil Service. The penalty of dismissal shall carry with it accessory penalties of cancellation of eligibility, forfeiture, ari bumbupon sakit man, forfeiture of retirement benefits, Agoy. perpetual disqualification from holding public office, and bar from taking civil service examination. On the other hand, respondent Raimundo Pindon, having committed and found guilty of simple misconduct for the first time, is hereby meted a penalty of suspension from service for 3 months without pay, with a stern warning that a repetition of the same shall be dealt more severely. Di dapat hindi na siya mag-commit liwat. Kay ka-delikado, gali na bumbupons, no? So, amo ni siya. Bilang background sini, mga kauturan kay sa ato ng mga kabombo, ang pamangkot, final na, or may remedy pa si Kapitan Noli Villarosa. Way pa siya gasabat bumbupons, or ang yaman nga legal counsel. Doon nakasabat ni sa akon kay na? Oo. Galing So, amo na kay daw nagpamalibad sa ko okay lang. Okay lang. Gani. Oo. Kaya hindi pa siya Kasi may legal counsel siya. Basing legal counsel niya lang ang mga kwan. Sabat. Pero why pa? Kay actually, pakigangutan naton. Pero why pa? Ikaw ang legal counsel sa Attorney Distrito At si Attorney Cesar Distrito ng legal counsel. Okay. Oo. So, ti why pa bumbupons, no? And inang ti amugin niya, pero ang ALG way pa ka-serve. So, final na blay na yan. Kaya masakit man bumbupons mo. Kay kopya lang na, complainant lang na, way ang DLG, ang DLG, nung hambal nila nga, way pa sa iya kopya, ni sila ka-implement. Kung ma-implement man gid, may mando man halin sa babaw or central office. May mando gidya. May mando gidya halin sa babaw. Hindi man pwede bumbupon sa DLG ang makamatumato, no? Correct. So, tarawon nato ni kay ti masakit ni siya kung matabo, dismissal, meaning mapahalin ka, may forfeiture sa benepisyo mo, madugay naman yung tinuig nga si Kapitan Noli Villarosa po ng barangay, and perpetual disqualification. Meaning, hindi na siya kapapili liwat bumbupons. Dumduman mo si former Mayor Romelio Gore, di ba? Amo nang na siya natabo sa iya bumbupons. Oo, perpetual disqualification to mo. No? So, amo ni siyang masakit, no? Kung ano siya gani bumbupons, kung madutlan bala, nga hindi na iya masalba. Well, siya, kung anong remedy diri sang kampo. Sila mo nga katatlo na to gross violation na kay katatlo na. Oo. So, kung we'll see bumbupons kung ano ang matabo, no? Kung may remedy pa or final and executory na gid ini. Kay ti Ombudsman for the Visayas, no? So, bumbupons sa morning update report nato ni Madulong para sa pagpangalaga. Yes. Mati ang tabi si Mama Daya. Yes. Nawili. Ang pamatian naton, no? Bumbupons. Confirmation ni siya kay DILG Head Maria Joy Marideth Madayag. Actually, ang complainant nagkadto sa opisina. Okay. So medyo ang advance copy, nakita ko, pero hindi ko man na makonsider as official. Oo. Kay nakabato na kuno sila yung decision ang complainant. Oo.
So ginpakita sa imo ma'am sang complainant ang desisyon. Oo. Oo. Actually, as a staff, oo. Oo, pero ma'am, ikaw hindi ka mo na iya makaserve Hindi, ya. unofficial na iya ho. Kaya may order to implement, gina kami nga mabaton from the office. Dapat kung kami ma-implement, kaya it's not automatic na the ILG ang ma-implement in all decisions. Diba, pwede man nga mayor. Okay. Oo. Pero so, basi nga man kay mayor, Albiway Takabalo. Okay. So, pwede nga si kay mayor or sa DILG. Oo. Pero as of this time, ma'am, wala mo niya may nabaton. Oo, wala. Ma'am, for the sake of... Ma'am, for the sake of discussion, if ever, like for example lang may dismissal ang punong barangay, na siya, hindi na gid na siya ma'am makabalik, no? Ito actually depende sa wala sang decision kay kundi may ara na nga dismissal tapos pagid ang penalty niya kumbaga may ara na siya nga for example forfeiture of benefit, cancellation of civil service eligibility, may ara man na nga perpetual disqualification to run in any public office na may mga abublasyon so depende kung ano pagid ang iya nga penalty nga nakaupod sa dismissal. Okay. So ini ma'am tapos like for instance may dismissal man ma'am nga pwede pa maka-MR, maka-motion for reconsideration. Iya na sa mga abogado nila yung remedy. Tapos ma'am, if in case kung may dismissal ang barangay captain, ang automatic na mabulo siya first kagawad ma'am, no? Sa room. Kay permanent vacancy na ina. Okay. And then, ang vacant sa kagawad, ang sa dalom, si Mayor, may recommendation. May recommendation na sangko di ang barangay, then Mayor ang ma-appoint. Basta ang klaro, subong ma'am, ang kay Cap Noli, why pa yan? Why kung may nabaton sa nga order to implement to. Pero last time, ma'am, di ba kaduha na niya na suspend? Oo, kaduha, oo. Ano ganito muna yung case, ma'am? Hindi ko din may simple misconduct ang kaya Madeo ang isa na lipatan ko. Oo, pero kaduha. Tapos subong, if in case, subong ikatatlo. Oo, ikatatlo, oo. Okay. Sa kay kagawad, sunota to ligad, no, mo to? Pero, why pa man to, dibla? Why pa to siya resulta? Another kaso man to? Oo. Kay damo maning, siyempre, bumupons, no, punong barangay si Cap, no, may aragid may files ang kaso sa iya, mo na. Although hindi man naabot ang balon, bumupons kung ginafailan kay gidya kaso, inablang guilty kay gidya, no? Tike wayon mo man na iya. Pero amo na notice na ton, madamo-damo ning case kay ginapangatubang ni punong barangay Noli Villarosa sang barangay Tangob. Na? Okay. So, bumupon sa mo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre, ini si Bombo and Sindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo and Sindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 6 minutos sa nakaligad sa takna, alas 8 sa gabi. Tiyan mo na ang reklamo, no? Ugat sa rin bakabanan nga kung sa din reklamo, no? Sang isa ka retired teacher. So ang report yung makabaran nga wala pa nakabaton ang talatapan sa Department of Interior Local Government, no? So sa kay mamalayag. Sa kopya sa dismissal order sa ombudsman batok sa kanday barangay Tangob punong barangay Noli Villarosa kag may 90 days suspension pagigali para sa kay kagawad Raimundo Pendon, no? So ti kaso mali niya simple no? Simple misconduct sa retired teacher nga si John Medalla. Makaligad yagin guba sang barangay ang porson sang ilang nga pader. Sangin patumanan o kung sagin patuman ang clearing operation sa Agosto tuig 2019, no? So diri gina-insisted din ni Mr. Medalla nga parte pa sang iya nga private property ang gubuon nila nga pader. Duha ka beses nga na pamatbatan nga guilty sa kaso nga simple misconduct sa Villarosa ay way nakasabat ang legal ni Kapitan Noli nga daw guilty ni tanan.
Oh, that's why nga paparogan sa sang dismissal from service, perpetual disqualification from holding a public office, no? So masakit-sakit ini iya makabanan nga kwan, no? Nga tawag sa gini, no? Nga penalidad, no? Para sa kay Kapitan Noli Villarosa. No, sa dili sa aton man sila mga kautoran, di man sa aton sila pagpalagati kay muna, no? Kung matabo ini di para sa medalya kay ti isang complainant, matik na ning padalaan sa. I think ang ining kopya sang desisyon kwan ni siguro, no? Ari na sa bahin sang kwan, no? Sang regional office, no? So i-check na to neto abi sa bahin sa regional office ko na to ang ining nasambit iya makabanan nga kopya, no? Sa dismissal order kay ti habali madayag siya ti hindi makapatuman sina ka ipakming kopya kag kun ipatuman magid na may mando pero sa babaw. I don't think so kun maagi pa ni sa mayor's office, no? Sang sudad iya sa Bacolod, no? So ti basi kung kamuso naman ini, no? Basi kung tago-tagoon naman ini para sa mga kaso sa ombudsman asang mga kapitan kay sa man may kaso si Kap Villarosa. I think ang kaso niya ni nga daw nagpending sa City Council, no? Under sa Committee on Laws and Ordinances, nabanaba naman yung kaso na day sunota nga gin-file sa iya, no? Suspenso naman eh. Nga muna, no? So, ti ano ayhan, may ang pamangkot gani, no? May problema ayhan, no? Sa pamalakat ni Kapitan Noli Villarosa, no? Sa bilang kapitan sa Barangay Tangob sa pag-implementar sa kasuga. Kaya nibot silingon niya nga daw hari ka na abi, no? It seems nga daw i-portray mong hari, kaya bla, no? Tanan sang una ya nga tsempo to okay la na, no? Nga daw tami-tamihon ka to, makita ka sang pulis ang una, daw kwan ka nga manago ka kay ti pulis mo, no? Anay sang ulihi sang naga dugay ang panahon, no? Ti makita ta pulis okay na kay ti friendly ng mga pulis, no? So kag ka-insindi na ang halos tanan, halos kadamaan sa kasuguan kay siyempre ang aton man sa nga kanya-kanya nga rights, no? O kung kinamatarong ta, no? Kay everyone sa aton, pwede gid iya makapasaka sang kaso bisan utod ta pa ka. Bisan ginikanan ta pa ka, pwede gid kay pasakaan sang kaso. Once nga ba-violate mong ako sa nga rights, no? Da kumbaga da muna, no? So in fairness sa kay punong Barangay Villarosa nakasabat siya, okay na pero nag-ayo gid siya hindi lang kuan ati okay ba na, no? At least naglabot ta sa iya, no? Ay basi kung magkuha naman sa blanga, siya, why di mo, bias di mo, why di mo ka labot sa akon, pa-interview, ti, ara, no? Nalabot ta, pero hindi sa magsabat. Ti, yaman na iya diretso. Aba, no? Ang iya legal counsel sa ato ni Cesar Distrito, ti daw sila naman lang, no? Ti, ulop danay, mo na sa bagay, bag-o mo na sa ulop danay, sang una, kontrada, mo na sila. Ti, mo na yung mga politiko, iya nga, way mga personal nga mga way sang kwan bla permente nga partido, way sa permente nga kwan ano nga inkwento kaaway, no? Kontras politika kundi gulingon permente interes nang ila ti sa una do ano man sila kay ti sa una do mapatay-pata do mo ulolbo man ang buwa sa mga distrito sa una depensa sa kay Mayor Bing Leonardia mo na yung mga politiko hindi ka mo na yung mabag-o kay nga no? Ti once ka when sa kinanglan sa imo, biyaan kanila. Once ka sa kinanglan sa imo, talikdan kanila. Wow, no? Wakalon mo si Councilor Simplicia Distrito sa entablado sa eleksyon. Daw si sino maghambag daw ay kuno binuligan si Mayor Bing. Sang pandemic. Tingin nyo, may binuligan ka mo? San om lang ka mo nagpanagtag sang arroz caldo? San om lang ka mo nagtag sa mga hotdog kag mga kuan sa mga kabataan, no? Tiksintas ni personal nga kwarta. Daw pinangayuan mo gani isang bata mo kun inyang ginsulisit na. Di bla? So mo na politiko baloy magkuan mo magdiskarte. Ti niya okay na, wala questions na. No? Kay ti pahamot niya sa ngalan niyo mo. Ti subong, no? Ati sila na nagabinuligay do kalaway, no? Bagay ti makabala naman yung mga politiko ni, no? Why naman niya pakialam kung kontranay o kung mag-off the night? Off the night tapos mag-kontranay? Ti sinong perte diri tabo. Kaya ti do mga into ba ng mga butante
no, nga sa gabulutag sa ila kado sila naman lang gabi nilalik sa pwesto da. Kuan naman lang kamo paminsan man kamo bla kung sino naman ang gusto ibutang sa pwesto para lain naman. Kada eleksyon mayo na gani nga lain-lain mo. Oh, di bla, mana mga sets of councilors now kada eleksyon. Ito ko sila lang nati amo na daw ka laway man. No, dagalas ay magdugang. Mayo ni bla kada eleksyon islan ta mabag-o. Oh, para to ang subong nga set naman, no, pagka next election ti islan ta naman sang bag-o naman nga set. Oh, kaya gapati ko mayong serbisyo mi kam na butuin. No, ay may Japon. No, kati too much familiarization is dangerous man. Samtang nagadugay kada. No, sa mo na nga posisyon. Ako gusto kay one term lang eh. No? One term ang councilor, one term ang mayor, one term vice mayor, gobyerno, tanang mga posisyon lang, one term lang. O, parang, at least maka-enjoy lang ang tanan. Hindi man na silingan daw sila, malang na makapungko da, di ba? O, pero sa mga kabaranggayan, amol man lang na, kabalalik-balik, no? Halin sa tatay, sa asawa, sa bata, amo man sa mabanwa ka masyudad. O, bulos-bulos lang, no? Ano ang sabi sang iban nga makakuan sa nada? No? Makabulos man. Oh, kay bagong ti ara na sa poder budlay na taltalo nakapanggamot na. Ang political dynasty ara naman nada masulod. Oh, although may mga banwa, may mga LGU, no? Man nga ti daw gusto ginilang sila na lang ni ibutang da kay do maayo man ang pamalakat. Oh, siyempre subong madiskartidor na. Ang mga politiko kay was magsala-sala sa Islam sa Japon pag eleksyon mo. Oh, kung siya ni ang legal counsel ni punong barangay Belirosa, anong rason nga ang guilty ini? Why ka mo ka depensa mayo? Oh, kung madayon, dako nga balita na, no? Sa didi makabaran, mapungko, mabulos da. May suspension sa una si Belirosa 6 months, no? Mapungko da, ilaman na Japong grupo Pero ang importante dira, at least may hustisya. No? Kaya hindi niya basta-basta nga kung kapitan ka, muna eleksyon na sa tanan, di lang nga sila nga ginakuanan ko diya, no? Ginasermonan ko si Kap Noli diya. No? Sa tanan in general, no? Leksyon ina, kay ti ko kapitan ka dapat pamasa-basa man kamo panit ibus Hindi na siya pinagusto kita kay ti subong nga panyempo, kutob sa ginaagrabyon nyo, hindi man na magpaimuyong. So gamay-gamay lang likday mo subong pailan kaya kaso. Di bla? Why kagid, no? Hindi kay klusot kag kun puro pabayaan mo na, huyaan ka pa. Oh, niya dako nga foul na. Private property, hindi man niya consider sa legal structures. Magsiling ka nga legal structures, no? Sa DILG Memorandum Circular number 21. Sa kutob sa mga nagatungtong, no, concrete man na o kon kahoy, no? Structure nga nagatungtong yung makabaran sa sidewalk, sa dalan, is illegal. Madala ina, no, sa bahin niya makabaran sang road clearing operation. No? Pero kung private property na kayong paderya na da, no, para sa purpose sa iya nga security, tiway ka na da right ya, nga magbakbak sina. No? Batik-tikal kas na da. Oh, karon kay ti daw ginaway tudo-tudo ni Mr. Medalya, retired chairman, may know-how man sa ato kasuguan kag nag-exercise man sa iyang right. Di man ay nangkon yung justisya. Muna paglao subong dapat maserbi gid na, no? So batayan naton labuton to ang region sang DILG kung balati ano ang bagin kwan sini, no? Mangin marangatan, no? Sang sining nasambit iya makabaran nga kaso ni Kapitan Noli Belirosa. Oras sa Bomboradyo Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos na. Ang nakaligan sa takna ng alas 8 sa gabi sa ato sa ring pangpanagad. Hata kita na idugang nga mapanumdom, no? Balikay kita pagkatapos kinamang sini. Stand by! 1, 2, panalo! Heto ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Tatay, ari na imo nga premyo. Una nga hatag 100 pesos. Ikaduha 200 pesos. Ikatatlo 300 pesos. Ikaapat 400 pesos. Ikalima nga hatag 500 pesos. Madamo gid salamat sa Bombo Radio kag Star FM. Ari na ang imo nga balde sa Orocan nga may Wari gid ang balde. worth 500 pesos. Madamo na sang unod, makabulig na ni samon.
Ako si Antonio de la Piedra nga taga Barangay Handumanan, nakadaog sa papromo sa Bombo Radio kag Star FM. Dako na ni nga bulig sa amon panimalay ang ako nadagan nga 500 pesos kag 500 man nga gift pack. Madamo gid nga salamat sa mga sponsor kag sa Bombo Radio kag Star FM. Basta Radio Bombo number 1 Star FM, it's all for you. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magag
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats.
Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto. Sige, pabalik na naman kabanan sa aton nga pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 32 minutos na ang nakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad. Pero ka managapamati diri sa Zona Libre sa Bombo Radio Bacolod. Sige, this time i-check na ito na biyanay, no? Sa rin makabaran ang aton sa ring 3rd Brigade Commander sang Philippine Army diri sa may bahin sang Barangay Minuyan sa Banwa sang Morsya. Kaya ti manunduman, no? May konfirmasyon diri makabaran ang aton sa ring Commission on Human Rights Region 6. No, nga ang pahayag kay ina makabanan, no, sang CHR according sa kay Commission on Human Rights Regional Director Attorney Johnny Dabuco. Nagabaton sila sang sulat, no, sa bata ni Acosta, no, nga konsarin again forward sang CHR Central Office sang Disyembre 1. So ang bata nagahingyo makabang i-locate kay retrieve ang bangkay sang iamay. Kay suno kay Dabuco na kigangot ini sa Philippine National Police kag Philippine Army agod may buraan ko sa diin gindala ang bangkay ni Acosta. Pero daw na-claim na ini, no? Ang iya sa iya nga bangkay. Pero bilang moto proprio magakandak sila iya makabaran sa investigation ang aton sa ring CHR. Sa piya kalinyang aton nga commander sa 303 Infantry Brigade si Brigadier General Inocencio Pasaporte. General, sir, mayong gabi sa liwat sa imo, sir. Gabi. Sa Ponce ni live, ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod. Oo. Yes, sir. Okay, sir? Oo, sige. Yes, sir. Magahod lang nagpundo kami para maro ko signal mo. Yes, sir. Salamat gid, sir, no? So, ako lang kabitugang ninyo ng pahayag sa sir kay ang CHR daw magakandak kuno sang moto proprio investigation angot sa sinatabo, sir, no? Ngay kabatay sa isang mataas na opisyal sang NDF, no? Kay sa interview namon sa kay Attorney Johnny Dabuco nagpadala ko ang sulat ng Central Office ini regarding sa pag-locate, no, sang bangkay ni ni Acosta, no? Pero tidog na pahayag nga gin kuan sa kuno, sir, gin abduct, no? Or I mean gin kuha kag gin patigunan ang ining pagpatay sa iya kag wala kuno sa encounter. So duman ko, sir, to sa interview natuligad nga sa pag-ako sa NDF daw amo ning statement mo, sir, mo, no, nga daw may ipagwa sila nga kuan, no, nga istorya, general. Tama, no? Ginpa-save ko itong mga nila, mga declaration, ara to may kopya naman. Nga una nila ginsilingin abdak, pero siling ko gani, may nagtawag man sa amon kung may incident regarding amuna. So siling ko wala man kami nabaton na may ginabdak. That is on, kung ang ginadiscuss nila dito is November 29. Kung matandaan ko lang, no, I will be reviewing that. Na sa 29 ko na may ginabdak, November 29. So far sila ko, wala man kami report na amo na, no, accordingly may ginabdak on tropa on the 29. And on the 30 amo na aming encounter the following day sa siling ko. Daw gin nila ang script to project nga mo na, no, nga gindukot para masulod sa script nila. So bala naman naton nga daw mayad man sila magbuhat ka istorya nga mo na. So but again, nag-report sa aton tropa on the ground, pinagluntad nga inquest. No? So sila man nagsiling, una pa no, aga pa, nga ang napatay ko no accordingly is Erickson Acosta.
So kami man nakibot nga kadasig sa ilang mag-identify tungod nga bago pa lang gani ito na kuan ano. Natabo, no? Natabo. Oo. So gitanaw na mo no siyempre nag-volunteer sila ka information nga lead. So sila nga kung tanaw nato basi kung naga-fishing lang ning NDF ni. Tungod nga ang tropa nato wala man to kakilala nga kung sino ila to na enkwentro, kung sino to nabatay. And that is why we contacted ang ato ng mga informants and mga FR to positive to help us in identifying kung sino gina, and later that night amo na nasiling ko nga na-identify siya. So balik kita to sa kung request ang pamilya sa CHR. So be it no kung gusto nila ang CHR ang kung gusto nila mag-imbestiga. Ang kung sa amon nga side NDF part man ni ka si PPNP NDF no isa man lang ni ka organization, terrorist organization, hindi lang magpagamit ang CHR sa gusto sang CPP NP NDF. May mga incident kani kita dire. Yes, sir. Naging patay nga kapitan nga wala man ginaimbestigahan sa CHR. Kapitan, so siling ko, no? Siling ko part namon kung gusto nga amo na no, dira lang man na magbe-base lang kami later on, maghusga man na later on ang mga pumuluyo kung how fair ang isa ka independent commission sa pagpatupad sa iya mandato. Oo, mo gani, no? Sir, I'm sorry. Ang correct term gali sir gin pick up, no? Pero do maamo man sa gin abduct, no? Gin pick up sa masudado kag gin execute, no? Mo na gali ang correct term dira sir, no? But anyway, oo. So, daw ga santo gid sir, no? Kay right after sa encounter to, sa gabi sa interview ko sa imo, nga ti bantayan ta ang ipagwa nila nga istorya. So daw amo gini, daw scripted gid, General? Kami expect namon anything pag may mga ranking officials nila, heaven and earth buhaton gid na ka NDF nga i-twist ang istorya araan ang mga deception nila para maano no somehow no gamiton pa gani nila ng oportunidad kapag kapatay ni Acosta nagamit na gani nila ini sa partido nila bisan pagpatay niya gamiton pa man nila na to gain sympathy, generate sympathy. So continuous nila gamit sa individual to further ang ila objective. Okay. Now, so anyway, muna sa encounter kay because may mga ebidensya, so isa gid na siguro sir, no, sa mga i-present ninyo kay may mga subversive documents, armas, no, nga nakuha sa ilang grupo. Tama may nakuha ang armas and I think other paraphernalias na makita naton nga na recover na makonect naton na to reveal no what is the true nga ginabuhat ni Erickson Acosta diri sa Negros Island bilang isa ka mataas ng official ka CPP NDF. Ginasiling nila konsultan ka NDF. Wala naman pistok no nga magkonsultan pa. Dugay na wala na pistok nga konsultan. So siling ko, this is again ang pagbuhat nila no kaila deception, ila ploy ni ka NDF. So bala na naman isang majority isang pumuluyo, especially ang mga Negrense, ining style ka NDF. So, bala naton grabe gini sila maglubid ka istorya. To mga deceptive nga istorya para i-deceive ang pumuluyo. Amo magani So, wati mo naman daw gatuod ang istorya nga ti kun PNP gani kuno kag militar mapatay, no? All rights, no? Pero kung mga NPA kag NDF ni singgitan sang human rights. Daw gani kung crying wolf, no? Pag naipit sila, kung ano-ano na lang, no? Heaven and earth, kung magkasama ni para buligan, pero in the first place, ginamanipulate na lang nila ni. We suspect, no? Some of the, persons, including sa NCR, balan man nato, no? Certain groups are infiltrated ng amuning group, no? Okay. Now, so, because sinisar sa itabo, so, I don't think so, kung makapabugtaw ini Japon sa mga rebelde man, no? Mag
sungka balik sa sabak sa gobyerno, ano? And because ang kadula ni pagadula ni Acosta, the things are nga bati doon medyo na neutralize na nagawa, no? Ang ilang persa as of this time. Somehow maapektuhan tungkol amo ni kung ang term ko amo si Erickson Acosta amo ni ang nagakumpas sang terrorist NPA, CPP NPA diri sa Negros. We have sent out ang sa press release stating nga amo ni siya ginpadala sang NPA higher organ o nga ipadala diri sa Negros para kayuhon ang mga organizational problem born out doon sa mga problema, no, sa mga current leaders nila diri. So, and at the same time help, no, reorient or correct, no, ang mga sala nga ginbuhat and to oversee, no, nga ang partido mas mangibabaw gid nga mahugot, no, sa ila. So diri natin makita nga pag nadula ini si sa pagkapatay ni Erickson Acosta, ang ila programs ay maapektuhan diri sa Negros, bilog nga Negros Island. Okay, sige. Anyway, salamat kay General, no, sa saring time ginhatag mo diri sa Bombo Radio. Kag may gabi sa imo, sir. Sige, mayong gabi kag salamat. Okay, si Brigadier General Inocencio Pasaporte, ato sa Brigade Commander sa Philippine Army, no? So ini reaksyon sa saring sulat kag ginpadala sa bahin sa CSR Central Office sang pamilya ni Acosta nga magapregayon gid sa investigasyon. Ti kung may amo ni no may request mo to proprio lang na sa CSR. No, kapag pregayon sang saring investigation. But klaro man to, no, based sa mga reports ato no baton may mga armas na recover, may mga subversive documents, no, nga indeed ti mga rebelde ato. Ang nakaenkwentro sang 94th IB kag 47th IB. So team ay naman lang na, no? At least may investigation to be fair man, no? Sa tanan iya makabaka sa part na sa CHR. No, kay ti sakto man sa general pasaporte ni sila nga ti magsunod-sunod sa hutek nila kun ano da kay ti kabalo naman sila ding scripted ang ining mga galaw nila, no? Kita mo abot dayon. Feeling ko after interview kay general pasaporte ligad after sa encounter sang 30 sang no? So ti diyon nga kwanto, no, nang sa batayan ta na pagsunod adlaw may ara na ti arigid gumawa gid sa diri makabanan. So gin pick up ko no siya kag gin execute ba na no. So amo na to nga linok panay to iya makabanan kag mga bayluhan na isang lupok to gin execute di karo ko pabayan patiro la to abing mamilitar to ti mamilitar ang damo patay. Hindi na pwede nga wala sa enkwentro nga matabo, no? Kay ti amo na ni gainit ang sitwasyon especially sa sur ti kasunod sa sinin natabo to duha ka mga soldado man intel operative sa 47 IB nga ti ginlutang man sang wala kaluoy ga rebelde nga grupo. Hindi mayo kung tani ni mga binaslanay, no? So mag-isa na lang bla kita. Ano pa yung aton diri sa ibabaw sa kalibutan man, no? So enjoy ta, no? Nga maglawig-lawig kabuhi ta. Nabla nga mapatay man ta pero may rason. Hindi nga mapatay ka sa kalang-alang mga untimely death na kunano ti paano ka pa na maka-enjoy. Kay ti ang bala was maigo ka to whom it may concern. Bala mo maigo ang bala simuli ikaw kaning makbalo. Ito ko din ang direksyon niya sa bala dito ginayama diretso. 45 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa gabi. Check ta sa report sa patrol. Bombo Cherry Grace sa Santillan yung makaparin sa aton nga pagpalagaran o pahayag sang kuan diri, no, sang Department of Trade and Industry, no. Ining DTI isa man ni sa pinakauyaya ang klase sa insya sang aton sa iya nga gobyerno. Kay nga no, so ini ngati daw hasta man lang sila iya sa monitoring. After that wala na. Goodbye Philippines sa mga guanyas na, no. So ti ini, no, sa makabanan may mga kuan naman sila kuno may monitoring naman kini sila sa kuan sabay sa Noche Buena products, no, nga siling ko gani, no, maka celebrate man tayo Christmas nga wala kita medianoche
Or I mean, hindi man sa necessarily nga wala gibla, no? Pero ang mga kinanglanon, like iya makabanan sang kwan, no? Like sang salad nga ti sa kamahal-mahal sang kwan, sa mga panakot, no? Ang mga cream na, ang mga condensed milk, no? Tanan, kwan gini siya nang nagapalang lapaw ang presyo. Di nga sagad ta kutos ni ka magpinadayaw sa mga tupad balay tada nga ti may salad gimi kun ano pero ang presyo gali taga lumapaw man pagka sunod nga adlaw way ka na sudan period ng sudan mo kag kama ginamos kag asin na lang pero di salad no so ti may mga other means pa man no kung sa gani pwede lang tagali ka bakalang mayonnaise tapos may litos ka na. May pipino kada, may carrots kada, no? May Ladies Choice mayonnaise, bla mo na bakla nyo Maka-intra pak mos promo sang bumbo. No, tamo lang na ka vegetable sa bla salad man na Japon, bauti ano ginang na martas na, no? Nga perte sa kabahal-mahal sa muni iya makabaran, no? Nga sitwasyon. So daw hindi naton iya makabaran ma-imagine, no? Kung nga naglabo sa muni ka dalag ko o kung muni labo nagtalaas, no? Presyo sa mga tanan, no? Nalabutan niya makabaran, nagtalaas. No? Nga kung sa din niya makabaran, sakit-sakit ining epekto, no? Para sa aton sini nga mga Pilipino. Sige, check naton si Bombo Cherry Grace Santillan sa patrol. Bombo Cherry, sa report please come in. Yes, Bombo po. So, nakuhaan natin sa pahayag ang Department of Trade Industry. So, suno sa ila, Bombo po, ang supply sa Noche Buena. Oo, may Yes. may and pa na siya. Yes, DTI Bombo po. So, in short, no? So, Bombo po, ang supply sa Noche Buena diri sa probinsya is sufficient. Man ko na Bombo po, kung sufficient man diri. So, pero Bombo po, ang pagsaka sa presyo sa mga Noche Buena compare sa last year tuig 2021 kag subo nga 2022 ba nagsaka gid Bombo po sa 1% tub 44% per tigid ini kadako kag kadako man ini sa epekto sa aton nga manog bakal o kon konsumidor man Bombo po. So especially subong ang ini nga mga Noche Buena nang ara na sa sulod sang bag-ong SRP o kon suggested retail price. So amo na Bombo po no ang price range subong ka Noche Buena such as ham, fruit cocktail, cheese, pasta, so bali nagsalaka gid ni Bombo po kung kulangon man ining imo nga mga salad dira bisang cheese okay na lang Bombo po at least sa mga paborito bala ang mga salad maka yambi gid ni sa mga presyo sa mga Noche Buena naton sa mga tagsa-tagsa ka mga supermarket o kuno sa mga market man dira o kuno sa mga public market bala Bombo po. So amo na nga pero may araman ko no Bombo po sa mga goods nga nagbarato pero depende ini sa mga brand bala Bombo po. Pareho sang ham. Syempre ang ham damo na siya daan nga mga brand ang iban sina barato depende sa mga raw materials sang ini nga goods o kuno pagkaon Bombo po. So especially subong daan nga ga-innovate ang taga-tuig ang mga balaklon syempre may ara man sa mga bag-o nga brand nga nagatuhaw diri sa pungsod sa Pilipinas. So amo na Bombo po no nga nag-request man nga ang iban nga mga brand nga magsaka ini sila sa mga presyo base sa inputs sang ila mga raw materials. Amo na gani Bombo po nakadepende gid sa brand ka goods sang Noche Buena ang pagsaka sang presyo. Pero so nakadepende why daw piling ka daw why magani sang kwan Bombo Che, no? Wala iya sang nagdubo tanan subong nagsalaka bisan gamay may dako nga pagsaka, may gamay nga pagsaka. Yes, tsakto gid Bombo po ang makit-an nato nya mga konsumidor gasaka na lang gid ang balaklon diri sa Pilipinas. Pero suno man sa kaya Ma'am Rachel Nofable ang isa ka provincial director sa DTI diri sa probinsya nga nakadepende man sa gihapon sa konsumidor kung ano nga brand ang baklo nila kag nakadepende syempre sa budget Bombo po. Kay syempre nakaset kung may ara man kuno nga mga balaklon bala sa supermarket Bombo po nga nakaset na bala nga daan kag nakasale nga products pareho sina sang spaghetti hon may ara na dira daan subong nga mga nakapak na baladaan nga ara na ang
sauce kag ang pasta ti amo na lang nagaling Bombo Pons wala na lang karne nga ibutang, puro na lang sauce kag pasta ang imo nga spaghetti. So amo na subong Bombo Pons hindi naman sila kuno kapamahal gid kag makapasaka sa presyo subong nga bulan kay guided man ang mga tagsa-tagsa ka mga balaklon sang SRP Bombo Pons. So nagmonitor man ini sila aside sa Noche Buena, nagmonitor man ini sila Bombo Pons sa mga Christmas lights. So gina-check yar man ini nila o kung gina-monitor kung ang tagsa-tagsa bala ka Christmas light mayara sang ICC kag PS Marks Bombo Pons. So Bombo Pons, yari bala pamatian naton ang pahayagikan kay Rachel Nofable, Provincial Director sang DTI ka probinsya sang Negros Occidental. Yes, Bombo Pons. Okay, sige dali lagi da, no? Kay gina-adjust nato na. Wait, monitoring lang gid na sila, no? Yes, monitoring lang gid Bombo Pons. Ay namin, ako may ginakuha kita da, may gina-prosecute kita da, may pinahan kita da, may negosyante, oh, kay di basta-basta ang ilang pagpumintahan. Yes, gani man Bombo Pons, pero amo na subo ang duty sa DTR o kanang DTI nga magmonitor asang pagsaka o kung pagnubo asang presyo sa supermarket Bombo Pons. Subong bla, bakal ka na sang isa ka galon ng kwan bla, mixed fruits na bla, no? So, kwan ka gid, no? Nang daw mapiang ka sa mga presyo, may mga cream pa na, may mga kondensada, tanan, no? Makatilaw man tuod, namit nga salad, pero daw ka pala muipoy ang tuhod. Yes, at sakto gid Bombo Pons, diba ang salad na lang ni naton nga matubang sa lamisa naton magpaskwa is insalada na lang gid guro Bombo Pons, namit pa healthy pa gid. Pamatian nato, no, si DTI head Rachel Nofable. Ang aton nga supply of Noche Buena products is sufficient based sa monitoring. And sufficient they are within the new SRP, meaning ang price range niya is within the new SRP. Kaysang 2021, may ara kita nga SRP, no? Kasi may nga 2022, may bag-o nga ginpagwa na suggested retail price for Noche Buena product. Ang SRP nga ini is a guide lang sa aton consumers sang presyo, no, price range sang aton nga mga Noche Buena products, no, which includes mga ham, fruit cocktail, cheese, and all, no, tomato sauce, cream, amo nang mga Noche Buena products natin. For 2021 versus 2022, syempre may nagsaka gid nga ang presyo nila, no. So 2021 na SRP, ang 2022 nga SRP is higher sa last year, syempre nga 2021 nga SRP. So may mga increases nga mga, although may ara man iban nga nag-decrease gani, may nag-decrease pero may ara man nga nag-increase, no? Ano yung product na nag-decrease man? So may ham nga nag-decrease. Balaan kadamo na isang SKUs or stock keeping unit, meaning kadamo pala sang brand sa particular product. So may ara iban nga brand nga nagnubo, may ara iban nga brand nga nagsaka ang iyang nga presyo. Isa lang man ni ka item, isa lang man ka Noche Buena product ang may ara nga pagnubo sa presyo. All the others nag-increase gid siya from 1% up to may ara gani nga 44% ang range sa pagsaka, no. Pero nag-request din sila sang saka sang ilang SRP based sa mga inputs nila sang raw materials, meaning nagsaka man mo ang input sang raw materials. That's why nga nagsaka man sila sang suggested sang SRP nila, sang prices ng ilang product. So ang mga gid di mga product ma'am ang perte gid pagsaka subong ma'am. Perte gid ang pagsaka. So range depende sa brand, no? Depende sa brand. May ara nga, like for example, ang pasta,
may 9% lang ang pagsaka iya, pero may ara nga brand nga 48% ang iya saka. May ara man spaghetti sausage sample, may ara nga 5% lang saka iya, pag isa ka brand, may iban nga 21%. So ini nagapabalo lang ang aton nga SRP sa mga konsumidor nga you have choices, no? May pilian kamo sang brands o kung sang products nga inyo baklon. May mga preferences kung daling ang iban, depende sa inyo. Yan depende sa inyo budget if you want to buy those medyo mahal sa ila na no? But they are guided by this SRP. Like for example, ang cream, may ara nga 5% lang saka, kung may ara man iban nga 27% ang pagsaka. So may mga ang range na kung sa pesos is mga 3 to 16 pesos ang saka sa cream. Price range ni kay damo ni Shabalan brands kung makita nimo, like for example ang cream damo brands. So pili ka dira kung diin ang imuya nga within your budget, but basta ang pagsaka sa presyo is from 3 pesos to. So sini mga bulan syempre magapangalapit na ang Pasko kag bagong tug-ig, may ara mang possibility nga magsaka pagid ang presyo sa mga balaklon, especially sa Noche Buena package or items. Actually kadamo gani sa mga stores nga naga-sale, di ba? Naga-bundling, meaning isa ka set, example, maluto ka spaghetti, daw naka-set na siya at a discounted price, no? Kung hindi, kita ya kahambal nga magsaka, gid, no? Kaya guided man kita sa SRP, mapili sila ikundiin ang within their budget. So ma'am, aside sa mga Noche Buena items, ma'am, ano pa gid ang ginamonitor nyo subo nga bulan sang Disyembre, ma'am? So, subong ginamonitor nato ng Christmas lights, no? Kaya, isa man inaka-importante nga product na ginamonitor nato in terms of product standards. No? So, tanawon naton sa mga konsumidor kung gabakal sila sa Christmas lights, check nila nga may ICC mark or may PS mark ang mga produkto. And so far, based sa amon monitoring, ang ara subong sa shelves are may ICC and PS mark. Kaya gina-apprehend na namon ang wala sa mga marks, no? Sa mga consumers, no, be vigilant, tanawon ta ang presyo, no, kapili sang produkto, sang brands nga baklon ta, which is within our budget, no? And pwede man nga mag-buy early sila kung may ara naman lang budget, no? Kaya kung kaysa kung rush hour na, may ara iban nga pamulot lang, no? And then, hindi na sila conscious in terms of price, no? So, mayugid nga matawhayt ang chingko, kung gusto nila, kung may budget naman lang sila, they can buy already ang gusto nila nga baklon nga Noche Buena products. Sa mga konsumidor man namon, naton diri, so, kalabanan ini especially mga dagko nga groceries and supermarkets, regular man namon sila ginamonitor, so nagaanawid kami ni sila, naga-conduct sang training, seminars or orientations, no, about fair trade laws. So fair trade laws include na sang price tag and labeling nila dira, no, kag ang pagsunod sa SRP, no, may iban gani nga mga groceries and supermarket stores kung may mga consumer welfare desk, kundi pwede ikaw maka-lodge sang imo trade laws and ara kami permiya naga-monitor sa ila regularly and naga-guide or naga-apprehend kung kinanglanon gid. Sige, salamat gid ay sa pagmonitor. So, Bambopons natin, speaking of Christmas, malapit-lapit na aside sa monitoring nila, Bambopons, mabatsagan, gidiya diri naton ang presensya sa Pasko sa puro Gawad, Kalinga, Christmas Village sa Barangay Sumag, Bambopons. Makit Andrea naton yang 11 blocks ini ka mga panimalay, Bambopons, nga ginaanhan sa mga sobra 300 ka mga panimalay mayara diriya taga balay Bambopons mayara singa Christmas lights mabatsagan mo diriya ang presensya sa Christmas Bambopons makita man diri naton nga mga tagsa-tagsa ka mga pumuloy gabuligan na gidiriya Bambopons sa pagpanami sang ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay Bambopons.
So, Bombo Pons, sa report gikan diri live sa Gawad Kalinga, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan. Sa diba ka ba rin sa aton nga pagpanagat? Subong palang dam na waga na tapag-boycott, ipagbakal sa mga panakot kag Noche Buena products, kahit hindi magwanta ang kamahal ng tawon ta para magkalapirdi ng mga swapa nga mga negosyante niyo. Nga waay ginagalantaw, kag waay ginagahatag sa konsiderasyon sa mapigado, naton sila nga makuturan. Boycott ang mga Noche Buena products. 3 minutos na nakalagad sa taknang alas 9 sa gabi. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 23 días nang nabilin, Pasko na. Standby na sa Santos Rosario. Ilagad Bombo Ponce Espino. Pero antes na makabanan, no? Ato na yung winner, no? Dali lagid, no? Ihingagaw ta. Dutaya na lang nalipatan ba? Isa sa mga maserte kita ni Joe, winner naton sa parenta kapag panagtaga. Sama pa premyo sa 1-2 Panalo Part 21 promo. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Sige, no? Sorry na, gi-verify, gingabot, gi-verify sa aton FDR representative si Ma'am Maricon Di Matula. Maswerte nga dali Joe winner na to, nagamit sa proof of purchase nga Nescafe. Attention dira sa taga Sunrise Village sa Morsa Negros Occidental. Sunrise Village, Morsa Negros Occidental, bauti balaan niya na guro ni. Sigurado nagapamati gid. Congratulations sa kay Ma'am Gloria Casipe. Gloria Casipe sang Sunrise Village, Morsa Negros Occidental. Ikaw ato sa maswerte nga diri Joe winner sa subong sa nga daw buwas, no? Akanto ka diri ma'am on or before 8 o'clock sa aga, no? Para nga makuha mong imo sa nga premyo nga nagahulat na diri sa estasyon sang Bombo Radio. Duha ka ma-valid ID, si paputo copy mo na nga daan, duha man ka kopya. ID with picture, no? So ma'am Gloria Casipe, no, niya magkalipat ha, kanto na buwas sa estasyon sa Bombo Radio, aga pa, no? Lapit man lang ang mursya, no? Sa pag-claim sa imo sa nga premyo. Salamat, congratulations! Sige, no? Why not tempo, no? Saan ba na sa Santos Rosario? Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan, makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw, yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahisang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary.
We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagimbalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kung buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa amon puno kasing Ginoo yara, ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tao, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasaan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo, o maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts.
DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician, with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,